simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salug separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta?
Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amount sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio Di Molinas nga taga Pungsod, Espanya.
ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic Church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D mayira sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D among pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main function sini among pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape? Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa syudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Philippine Standard Time, 30 minutos na kiligid sa Tagna alas 11. Welcome sa Platuntunan Bumbuanay sa Autopit sa Jess sa bulan sa Enero 2023. Martes karon nga adlaw, Martes edisyon sa ato na pangalagad, magadulong na makita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Upod sa gyapon sa inyo anchorman, idi si Bumbo Daniel Lecciones. Stop dubida sa Tagna nga alauna, imidya sa hapon. Sa atong pangalagad, subong nga udto pag-updan kita sa atong mga Bumbo reporters kag subong man sa atong mga Bumbo correspondents nga na-assign sila tag sa mga areas of responsibility. Ina-welcome nato matag palamati sa bilog nga Western Visayas. Subuman sa atong mga tagpalamati sa bilog nga kalibutan, pinagi sa atong website sa www.bomboradio.com kag pinagi man sa atong Bumbo mobile app. Sa karong banwa mabatian kita pagi sa Facebook Live kag subuman YouTube channel sa Bumbo Radio Bacolod. Sa aton karon mga balita sa aton nga mga top stories of the day. City legal ginapanindugan nga illegal ang mga nagabaligya sa guwasang Libertad Public Market. Kag padayon ini sila nga pagadakpon ini mga ladlad himos sa may higad sang dalan inablang may mga payhad nga ginaladlad ra ginatungtong ilang mga baligya. No padayon ini nga pagadakpon. Samtang Governor Eugenio Bong Lacson suportado ang local peace talks nga ginaduso ni Colonel Michael Samson sang 3rd Infantry Brigade. Sunog nga nagaluntad sang nagligad nga tuig nagsaka sa 8% ikumparar sang tuig 2022 o kon 2021. May isa naman ka engkwentro nga nagaluntad sa may area sang Gihulngan, Negros Oriental. Sa initial report nga ito na baton diri, may isa naman katapos sa New People's Army ang patay. Kag may mga armas nga nagkala-recover. Samtang 900 ka mga job order casual sang nagligad nga administrasyon ginakabig karon nga ghost. Kay hindi may balaan. Kung sa ini sila na-assign, why isang assignment mo? Pero may ara persona, no? Why lang galing sa assignment kag why mamibalan kung nag-duty kung wala kuha naton karon sang pahayag i-try naton nga malabot ang aton nga city administrator or ang aton nga city legal officer kag hibalo naton kung bala pwede nila mapagwa ang mga ngalan sa sining 900 ka mga ginakabig nga ghost employees sa nga syudad sa nga Bacolod. Sus 900 imagine nyo abanwa kung matuo din ang 900 ginasweldohan naton sa kada bulan. Pila ka milyon ang ginagastos ang syudad, taxpayers money sa paggastos sa sini mga ghost employees sa syudad sa Bacolod. Samtang sa piyakabahin sa ato naman nagapanguna nga mga balita nasyonal ang may ara na sang 600 ka mga high-ranking officials sa Philippine National Police nagsumiter na sang courtesy resignation.
Kag sa balita international, Biden personal nga ginaimbitaran si Brazilian President Lula sa White House. Amo na ito ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kag international. Ato ni pangalagad karon sa pang-Martes edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. 35 minutos ang nakaligad sa tagnang alas sa 11. Karon man i-try naton nga magka-contact man sa Provincial Disaster Management Program Division. Kag ibaloon naton kung ano ang sitwasyon sa lakat sang panahon kag ano ang mga panugyan karon sang PDMPD sa mga pumuluyo sang probinsya sa Negros Occidental. Ilabi na gid ang pag-abiso abi nga maghalong kay nagaapektar sa gyapon ang low pressure area, ang shear line. Amo ni ang rason ko nga ang nagaulan-ulan sa pungsod Pilipinas. Lagip naman ang pagdapya sa mabugnaw nga hangin amihan nga nagikan sa Siberia. So ina ang aton nga pagtutukan man karon diri sa aton na pagpangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time ko na nato nang report ni Bumbo Cherry Gray Santillan. Ining may kantaran mga kabyanan sa ining ginpayag sang Bureau of Fire Protection nga sa sining tuig 2022 nagsaka sa 8% ang sunog ikumparar sa nagligad nga tuig 2021. Kag titanaw naton ano ang mga factor sini kag nga ang ano ang gintunaan sa nga pagkasunog. Tiway man nagkulang kita diri sa pag-abiso sa aton nga mga kulturan kag subuman ang Bureau of Fire Protection kung paano maghalong. Pero ara gid nagakatabo gid ang kaangay sini nga mga insidente. Sa piya kalinya ko na to report Bumbo Cherry Gray Santillan. Please come in. Yes, Bumbo, dante nagsaka sang 8% ang na-record sa Bureau of Fire Protection diri sa syudad sang Bacolod. So bali sang tuig 2021 may ara sila nga record nga 333 samtang sang tinalikdan lamang nga tuig sang 2022 naka-record ini sila sang 336. Sa nagasari-sari nga rason sa pagsunog, Bambodan, ti ang 3 kabilog nga nanguna sang rason kung sang gintunuan na sang sunog is ang residential fire, electrical post fire, kag ang grass fire o kung ang sunog gikan sa tubo, Bambodan. So bali sang Enero may ara sila na record nga 53 kabilog. Samtang sang February may ara sang 47, sang Marso may ara sang 25, sang Abril may ara sang 39, sang Mayo may ara sang 42, kag sang Hunyo may ara sang 23, kag sang Hulyo may 12. Tapos sang Agosto may 12 man sa gihapon pamudan, kag sang Setyembre may ara sang 20, kag may sang Oktubre may ara sang 24, kag sang Nobyembre may ara ka sang 30, kag sang Disyembre may ara sang 9 o kana 9 kabilog. So bali Bambodan nagtasaka ang record sang BFP sang 3 kabilog sang tuig 2022. Ti amo na bala Bambodan nga sulit gina-remind sang aton nga Bureau of Fire Protection nga ihalungan gid kag i-secure gid ang mga panimalay naton, especially i-secure gid nga nagabot ang mga appliances bag-o maghalin sa balay o kon magtulog. Kapos magamit sang kandila, dapat layo sa mga dasig makwa o kung makaon sang kalayo. Kag amo man Bambodan no, ang mga ginatutdan sa kusina bi o kung mga ginadabukan siguraduhon gid nga napatay ini tapos ang paggamit sang ini nga mga appliances o kunang pagtutod o kunang pag padadira nga ginagawi naton sa aton nga mga tagsa-tagsa kapanimalay ti amo man Bambodan sa mga short circuit bala siguraduhon gid nga naka-secure o kunang bakod bala ang ginagamit sang mga electrical wiring sa tagsa-tagsa nga mga panimalay establishmento kag kung sa diin pati amo man
sa mga mayara sang katubuhan o kung ano pa dira nga mga tanom sa ila nga mga talamnan, ti siguraduhon nila nga kung magtutod sila layo o kung na may ara sila tupad nga tubig kag balas nga kung maglapta ang kalayo ti mapalong ininila dayon nga hindi na maglapta o kung dako pa ang mga kahalitan sini Bombodan ti amo na nga siguraduhon ginaton ang mga palibot naton aton mga panimalay aton mga ginapanag-iyahan nga mga mga kadutaan o kung ano pa dira Bombodan aton nga propiedad. nga sigurado gid. Ang So- ining mga reminders ang aton nga Bureau of Fire Protection, sige-sige ni kay kita diri naga-remind man pero may nagakatabo gyud gyapon nga sunog. Yes, gani Bambo Dante amo na bala nga siguraduhon gid naton bala kag dapat aware man kita kag ibutang gid naton ang mga possibilities nga pwede tunaan na sang sunog kag para man nga malikawan naton kag ma-secure man naton ang mga property naton Bambo Dan. Kay kabudlay kon masunugan ka kapin pag imo nga puloy-an o buson gid sang kalayo ba oo. Ang imo nga napundar magkaladula blado kasakit man na batyagon. Yes, sakto gid Bambo Dan na mayo pa na iya ang baha kay may ano ka pa may ma-save ka pa nga mga gamit mo pero arang sunog Bambo Dan pagkagwa mo sa balay mo nga wala ka sa nga bitbit di for sure magtapos ang sunog o kung mapalong na ining sunog paglantaw mo kung pagsulod mo sa imo balay di maurot gidya sang kung abo na lang gidya ang imo madangtan sa sulod Bombodan ti amo na nga ang subo nga realidad kung ang isa ka balay o kung ang isa ka propiedad o kung ang property masunog Bombodan o kung mayara sang insidente nga mahalitan sang sunog Bombodan. Aha. So, Bombodan, yari bala pamatian naton ang Fire Officer 1 nga si FO1 Paul Servino, Bombodan. Okay, daligid lang. Sige Abi. Basically, for the entire years ng 2022 pag sa 2021, ang total number of fire incidents naton for the year 2022, 336. Whereas, sa 2021, 333. No? So, tatlo lang gid kabilog ang diferensya diri. Okay. Mga Bombo Grays. And when it comes naman sa damages nga gin-incur sini, according sa aton nga Bureau of Fire Protection Operational Procedures Manual, ang aton nga 2021 na-garner siya sa 9,089,150 or 9 million nga total estimated damages, no? Whereas siya, para sa 2022, nagdangat siya sa 9,783,750. So approximately, more or less, mga 8% lang siya, more or less nga increase. Usually, ang pinakataas, gindi naton, ang electrical post fire, no? Amo gina siya nga ton, yung number 1, nga pinakataas nga fire incident. Kay ang sang tuig na 2022, nagdangat sa 102, whereas siya sang last 2021, 143 ang atong electrical post fire. So subong ginanot, gina-record naton maski electrical post fire lang, no? So ara na siya subong sa aton. The same time, ara da ang aton nga mga grass fire or sugarcane fire naton. So 100 sang 2021 kag 88 sang 2022. So amo siya load medyo taas naton. And then ang masunod amo ni ang aton nga potential fire for our structural fires bala naton nga involved, no? 45 kabilog nga residential fires ang 2021 kag 76 naman sang 2022. So sa injuries naman nga naton Bombo Grays, para sa tuig 2021, we have a total of 7. No? At sa 2022 naman niya, may 17 kita ng mga injuries. And it is very important to note na wala isang fatalities. No? So usually, ang mga injuries na ang mga paso sa kamot, mga napilasan sa ulo, pero mga makonsider man natin sa mga minor, hindi sila ng mga injuries. No? Usually, mga civilian natin.
nga mga na-injured during sa mga fire incidents ngini. Kung ginahimo kay part gid gapon sa aton nga fire prevention nga mga activities nato. Amo ni no, ma-note gid naton nga sa tuig sang 2022 nagsaka na naman ang aton residential fire, no? Kay nagdangat naman sa 76, whereas sa 2021 45 lang niya kabilog. So tingnan nato makita na sa 2021 ara pa kita sa pandemic period. And then sang last year lang sang 2022 nag-welcome na kita sa new normal in which kita nga mga katawhan nagagawa na, nagatrabaho na. So that's why medyo nagtaas siya. Pero kung lantawon mo ni nga increase lang sang kung kumpara mo ang total number of fire incidents nga tatlo lang kabilog ang siya, meaning wala kita na naging effective ang ato mga fire prevention activities for 2022 kay tungod maski gani isang pandemic. Tatlo lang yung Japon naging taas for 2022 mo, no? Kung kumpara nato ng 21 and 22. So subong ang aton mga activities, nag-focus kita more Japon fire prevention activities naton in which sang last year lang sang October, gin-launch naton kaupod, of course, ang aton regional director, nga si Chief Superintendent Jerry D. Candido, and of course, with full support gid ni sang aton City Fire Marshal, sang Bacolod City Fire Station, si Chief Inspector Rodel Telegaspi, ang AVP or audio visual presentation as this is part of the IEC material man nga ginagamit ni BFP Region 6 amo ni ang kalimutan si test isipin si Eder. No? So kay tungod nga ginalantaw naton ang residential fire isa gid sa pinaka sige-sige nga infrastructure naton or structural fire nga involved yun, no? So usually ginagakanda kita sa mga fire drill sa mga establishments, no? Pero this time, gid naton, gina-popularize gid naton, kay gina-reiterate gid naton sa tanan naton nga mga sa general public ang importance ng EDS or exit drill in the home. No? Kasi eventually, kita sa trabaho, magpuli kita Japon sa mga panimalay naton, kag diri gid naton diyan mismo dapat i-practice ang naton fire safety, no? Kay ginambal gid naton ang fire prevention hindi lang may march, no, kundi every day should be a fire prevention. Sa ngalan sang amon nga City Fire Marshal, Chief Inspector Rodel Telegaspi nga nagapamunod gid, no, sa aton nga mga fire prevention activities, sa aton nga mga fire suppression, ang aton nga ginapanugyan sa tanan-tanan naton nga mga tagpalamati nga i-practice gid naton ang fire safety, no, every day. Again, fire prevention should be an everyday nga activity naton gani, especially kung maghalin kita sa aton mga panimalay, isiguraduhon gid nga aton nga mga LPG tank naka-turn off, ang aton nga mga saksaka naka-unplug na ina, kung pwede pa lang ang aton nga main switch i-off na nga daan, no, kay para at least mangin kampante kita kay kadamaan gid sa aton nga fire incident amo ni ang mga electrical in nature, no, involving electrical, no, so ipalantaw sa lisensyado nga electrician ang kurente sa atong mga linya sa atong balay kung yung medyo dilapidated na, no, kay parati at least maka-feel gid kita secure. At the same time, please pwede gid nila i-save gid ang aton nga contact number, no, kay kadamaan gid mahambal sila kahina isang response kadugay sa aton mga pero ang pamangkot may ara ka mo bala sa hotline number sa Bacolod City Fire Station. So ang aton nga hotline number amo ni ang 434-5022 or 434-5023 kag may ara man kita cellphone number 0921-341-7002. Kag at the same time may ara man kita sang aton nga Facebook account, no? So BFPR6 Bacolod City Fire Station. So bambada nati ang pag fire prevention is adlaw-adlaw gid dapat naton nga ipatuman kay syempre hindi naton nya mapaktan ang sunog nga ginatawag ti tandaan gid naton nga kita kon maglikaw kita sa sunog kag syempre siguraduhon gid naton ang mga tagsa-tagsa naton ka mga gamit, mga appliances sa aton mga panimalay o kunan sa mga property bambadan. So amo na bambadan nati kalimutan si Marites isipin si Edith
exit drill in the house of Bombodante. Amo na nga Healthy man ba? dapat. Ato kalimutan si Marites. Yes, Tapos, Bombodan. Kalimutan si Marites, isipin si Edith. So, exit drill in the house of Bombodante. Siyempre, si Chaktuman. dapat ang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Siyempre, dapat Kung may ara man mag-minarites bala exit. kaya laban-laban, kung di masunog mo balay, ikaw gidya masunog. Yes, sakto. Bombodan, amo na ang pinaka-importante. Bala, sa balay, dapat may backdoor. May kinapinsaraman inisang Bureau of Fire Protection nga Gane, Bombodan. kalimutan si Marites, isipin si Edith. Yes, sakto. Bombodante, do kawiti man bala nga pagpanumdum sa aton mga BFP nga para man Actually, Bumbo Cheng, damo na nagkalasunog sa tungod sa pagminarites. Yes, sakto. Nasunog ang Bombodan. informasyon kay minarites, gilito yung informasyon. Yes, sakto. Bombodante, amo na gani nga kalimutan. Anong ta na nakalimutan ta na si Marites, Bombodan, dapat i-priority naman naton. O kung i-prioritize na naman naton si Edith. Aha. Yes, Bombodante. Amo na Bombodan, no? Kabay pa nga mag-lesson, malikawan ang sunog nga ginatawag Bombodan. Sige. Bombodan, na report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Atilian para sa Pambasang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bumbo Cherry Grace Santillan, report gikan sa patrol, nagdulong siya sa oras 10 minutos ang nabilin ka magdangan kita stag ng alas 12 magabalik ang ini nga palatuntunan pagkaligad lamang sa pila ka mga importante nga mga panumdom. Stand by. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugas sang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napabatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbag-o sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, Pabalik mga kabyanan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan na bumbuanay sa 4 minutos ang nabiling kamagidangan kita sa tagnay alas 12. Padayon karon ang nga nadugangan ang kadamuon sa mga police officials nga nag-file na sa ila sini nga courtesy resignation. Suno kay PNP Chief Police General Rodolfo Azurin Jr., naglabot na sa 600 ang kadamuon sa mga opisyal sa pambansang pulisya o kung pambansang pulisya na nagsumiter sa ila sini nga courtesy resignation. Ini bilang pagbaton kag pagsabat kag sumunod pagsuporta sa ila nga hanay sa nangin pag-apilar ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos o kun Binor Abalos Jr. nga suno siya ang nasambit nga high-ranking officials nga nag-file sa ila sini nga resignation ang nagagikan sa nakilaing nga reyon sa nga pungsod. Ang iban, samtang iban nga mga dokumento naman, ang gin-address mga kabiyan sa National Headquarters sa Philippine National Police, ang sa subong, ilan na ginatipon para maisubiter naman sa 5-man committee nga natalana nga pagbuguson ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Samtang, sa piyakabahin, may kaangtanan sa Sinigyapon, liwat naman nga payag ni Azurin nga ang katuyuan sang siningatikang agud nga
siguruhon nga matinluan gikan sa mga unscrupulous, mga tiwali nga mga miyembro sa nga PNP. O kung matinluan ng among organisasyon gikan sa mga may mga katuntuhan nga ginahimo nga mga kapulisan nga na-involba lang iban sina diri sa illegal nga droga. Kag ti amo ni, no? Parang kakadugay na ni ang cleansing ini, pero do hindi gyapon mga cleansingan. Kung madumduman may ara sa kabugusan nga 956 ka mga police officials ang nga ini ginalakipan sa mga general kag full-fledged colonel sa Philippine National Police ang ginalauman nga magasubiter sa ila sini courtesy resignation tubtob sa Enero 31. May nagakangawa sa gyapon nga ti ano matabo na nag-resign na ang aton nga PNP chief, ti uay na ta PNP chief, hindi. Ang pag-file sang resignation tubtob nga wala paginbaton ang imo nga gin-file nga resignation, hindi pa niya consider nga resign ka. Ang aton nga PNP chief, si Police General Azurin, siya gyapon nagapabilin nga PNP chief. Nagsumiter lang sila sa nga courtesy resignation Pero samtang wala paginbaton, maga-function sila suno sa ilang assignment. Ang mga police generals, ang mga full-fledged colonels nga na-assign sa pila ka sa mga kaprobinsyanan, kabanwahanan, o kung kasyudaran, kag subong man sa riyon, mga regional directors, provincial directors, mga city directors, magkapabilin sila sa ilang function. Samtang wala paginbaton ang ila sini resignation. Kung ikaw, isa sa mga ginatanaw nga may katiwalian, pag sumiter si resignation, pagtanaw sa nga committee nga pagatukuron, kag pagpangusisa, nakakita nga daw aragid, daw may aragid involvement, kaya mo na batunon yung resignation, sumahan ka na yon sa imo nga serbisyo. Halimbawa, 30 anyos ka nagserbisyo sa Philippine National Police, sumahan ka. Kaya imo nga resignation daw kaangay na din si imo nga retirement. Sige, yari na nga ito nga Bombo News Center para sa ito nga Bombo Network News. Stand by. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Magandang tanghali Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition at 10 ng Enero 2023 araw ng Martes. Sa ulo ng ating mga balita, si Attorney Cheloy Garapil itinalaga ng kalihim, full-pledged na nakalihim ng Office of the Press Secretary. Si dating Defense Officer in Charge, Jose Faustino naman, nagsalita na kaugnay sa kanyang pagbibitiw sa pwesto. Hangad ang ikabubuti para sa bansa at inamin naman na hindi alam ang panunumpa sa Malacanang ni General Andres Santino. Mahigit 4 na rang tauhan ang Bureau of Jail Management and Penology isinailalim sa surprise na drug test habang 72 na high-ranking officials naman ng pulisya sa Metro Manila negatibo sa illegal na droga. Ang supply ng manok naman sa ilang mga pamilihan sa Metro Manila sapat at hindi nagkukulang sa kabila ng ipinagbawal ng Department of Agriculture na mag-angkat ang Pilipinas sa 8 bansa dahil sa avian flu outbreak. Sa ating international news, ang Japan at France nangako ng karagdagang security cooperation sa Asia Pacific. At sa ating sports balita, ang National Basketball Association superstar Stephen Curry malapit nang makapaglaro muli para sa Golden State Warriors. At ngayon sa ating mga detalye.
Ganap na hong kalihim mula sa pagiging officer in charge lamang itong si Attorney Cheloy Garapil. Yan ay para sa Presidential Communications Office. Nanumpa si Garapil sa harap mismo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at saksi ang ilang opisyal mismo ng Palasyo Malacanang. Matatandang unang itinalaga itong si Garapil bilang officer in charge makalipas na kunin mula sa tanggapan ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Samantala, pinulong naman ni Pangulong Marcos ang mga miyembro ng kanyang gabinete ngayong araw kung saan ipinakilala din ni Pangulong Marcos si Secretary Garapil bilang ganap na ngang bahagi ng naturang gabinete. At kinumpirma ni Secretary Garapil sa cabinet meeting na ginanap nga ito kanina dyan sa Palasyo Malacanang. May mga update pa ho tayo mamaya lamang. Sa dagdag pang balita, si dating Defense Officer in Charge Jose Faustino nagsalita na kaugnay sa kanyang pagbibitiw sa pwesto. Hangad ang ikabubuti para sa bansa at inamin na hindi alam ang panunumpa sa Malacanang ni General Andres Santino. Alamin yan ang detalye sa report ni Bombo Annalise Soberano. Nagsalita na si dating Department of National Defense Officer in Charge Senior Undersecretary Jose Faustino Jr. kaugnay sa kanyang resignation. Sa opisyal na pahayag na inilabas ni Faustino, kinumpirma nito na naghain siya ng kanyang irrevocable letter of resignation sa Pangulong Bongbong Marcos noong January 6, 2023. Matapos mabatid sa mga balita at social media reports ang isinagawang oath of office ng bagong Chief of Staff sa Malacanang. Hindi alam ni Faustino na nanumpa na pala itong si General Andres Santino sa Malacanang kapalit ni Lieutenant General Bartolome Bacaro. Binigyang diin ni Faustino na ang Armed Forces of the Philippines ay isang institusyon na minamahal, pinagkakatiwalaan, nirerespeto ng sambayanang Pilipino. Punto pa ng dating kalihim at Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines ay isang highly capable at committed sa mandato nito na protektahan ang bansa laban sa lahat ng mga domestic at foreign threats. Sinabi pa ng dating kalihim, sa paglipas ng mga taon, ang Armed Forces of the Philippines ay nagbago sa isang institusyon na tunay na maipagmamalaki ng sambayanang Pilipino. Sa kabila ng mga ups and downs, patuloy na nagsusumikap ang Armed Forces of the Philippines makamit ang tiwala, respeto at kumpiyansa ng sambayanang Pilipino. Sabi pa ni Faustino na ang lahat ng kanilang pagsisikap sa kagawaran ay taus-puso nilang inialay sa sambayanang Pilipino at ang tanging hiling nito ay ikabubuti ng ating bansa. Sa kabilang dako, lubos naman na nagpapasalamat itong si retired Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Lieutenant General Bacaro. Tumanggi namang magsasalita pa si Faustino kaugnay sa mga lumalabas na mga ulat kaugnay sa mga destabilization plot. Pakinggan natin ang pahayag ni retired AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Bacaro. Sa mga patuloy na nagtitiwala at sumuporta sa akin, maraming salamat. Gaya ng sabi ko kanina, it is my fervent wish that I can repay in whatever way I can dun sa suportang ibinigay niyo sa akin. Ang pahayag ni retired AFP Chief of Staff Lieutenant General Bartolome Bacaro. Samantala, sa ibang balita, nilinaw ngayon ng pamunuan ng Civil Service Commission na hindi sakop ng ahensya ang panawagang resignation ni Department of Interior and Local Government Secretary Ben-Hur Abalos sa mga police full colonels and generals. Paliwanag ng Civil Service Commission Chairman Carlo Alexi Nograles, ang mga full colonels and generals ay mga presidential appointees, kaya hindi sila saklaw ng Civil Service Commission at sa disciplinary jurisdiction nito. Upang mapanatili ang anumang panghuling pagpasya sa issue sa tamang forum, ang karagdagang komento sa usapin ay maaaring hindi angkop sa ngayon, ayon kay Chairman Nograles. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Samantala, 6 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Hindi inaasahan ng simbahan ng Quiapo na maaabot ang target crowd na 2 milyon para sa pista ng Nazareno de Quiapo. Inihayag po ni Father Earl Valdez, ang tagapagsalita ng Quiapo Church, na bagamat malayo sa inaasahang 5 milyon kagaya nung panahon bago pa man tumamang pandemya, ay doble naman ang bilang kumpara noong 2021. Pinasalamatan din ng simbahan ang mga mamamahayag na nakakatuwang daw nila sa pagpapakalat ng tama at maayos na impormasyon para sa publiko. Paliwanag pa ni Valdez na dahil sa pakikiisa ng lahat ay naging maayos at madali at napagaan pa ang isang mahirap daw na gawain. Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating sports news, yung National Basketball Association superstar na si Stephen Curry, malapit na raw makapaglaro muli para sa Golden State Warriors. Yan at iba pang mga balita susunod na. Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin. Boss step naman. Duh! Dunkin' BTN! It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Dale, tayo na? Sa Dunkin'! Sa dagdag pang mga balita, mahigit 400 tauhan ng Bureau of Jail Management and Penology isinailalim sa surprise drug test. 72 high-ranking officials naman ng pulisya sa Metro Manila negatibo sa iligal na droga. May pagulat si Bombo Marlene Padiernos. Nasa mahigit 400 officers ng Bureau of Jail Management and Penology ang isinalang sa surprise drug testing ng pamunuan nito. Ayon kay Bureau of Jail Management and Penology Chief Jail Director Alan Iral, isinailalim sa drug test ang nasa 467 personnel ng nasabing bilangguan na pinangasiwaan naman ng Directorate for Health Service ng National Headquarters ng nasabing Bureau. Aniya, ito ay bahagi ng kanilang pagsuporta sa naging panawagan ni Interior Secretary Benjamin Abalos Jr. na linisin ang buong hanay ng pambansang pulisya mula sa anumang pagkakasangkot sa iligal na droga at upang maging halimbawa na rin ng professionalism at disiplina sa iba. Kaugnay nito ay binigyang diin naman ni Iral na hinding-hindi sila mag-aatubili na maghain ng criminal at administrative charges laban sa mga individual na mapapatunayang dawit sa iligal na droga. Samantala, sa bukod na pahayag ay ibinida naman ng National Capital Region Police Office na negatibo mula sa illegal na droga ang 72 high-ranking officials ito. Kasunod ito ng kanila na rin ginawang surprise drug test noong nakaraang linggo kasabay ng kanilang sabay-sabay na pag-usumite ng courtesy resignation sa pangunguna ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Jonel Estomo. Sa isang statement, sinabi ni Estomo na ang magandang balita na ito ay isang positibong indikasyon anya para sa layunin ni Secretary Abalos at Philippine National Police Chief Azurin na linisin ang buong organisasyon ng pambansang pulisya. Kung maalala, una nang sinabi ni Estomo na agad nilang sisibakin sa serbisyo ang mga police official na magpupositibo sa paggamit ng ipinagbabawal na gamot at kung sakali naman anya na siya mismo raw ang magpupositibo sa resulta sa kanilang ginawang random drug test, ay agad daw siyang baba sa kanyang posisyon bilang hepe ng National Capital Region Police Office. Narito pa ang bahagi ng pahayag ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Jonel Estomo. Dito sa drug test ito, kung ako ay mag-positive, I will resign my position as Regional Director of NCRPO. Yung mga iba din, yung mga station commander, mga hepe, pag sila positive, admin relief agad yan and we conduct appropriate investigation. Ang tinig ni National Capital Region Police Office Chief Police Major General Jonel Estomo. Bombo Marlene? Yes, Bombo Dennis. Yes, may mga impormasyon kasing lumabas na itong nakalipas na araw. May pahayag na ba ang National Capital Region Police Office ukol dun sa unofficial account na nagsasabi na may ilang pulis na nag-positive sa illegal drugs? Although ito'y hindi nanggaling sa kanila, pero may statement na ba ang National Capital Region Police Office?
Actually, Bombo Dennis, hanggang sa ngayon na hinihingi pa rin natin yung panig nitong National Capital Region Police Office. Pahinggil nga dyan sa ilang mga reports na napapabalita na may ilang mga police officials doon sa mailalim sa nasabing drug testing na nagpositibo laban sa ipinagbabawal na gamot. Sa ngayon, Bombo Dennis, ay patuloy pa rin natin hinihingi yung kanilang opinyon o kanilang tugon patungkol sa nasabing issue, Bombo Dennis. Pero ang kanilang ibinibigyang diin ay ito daw 72 high-ranking officials na ito na binubuo ng colonels at na full-fledged colonels at ng mga general ng NCRPO ay negatibo sa illegal na droga, Bombo Dennis. Sige, magkikibalita tayo kung may mga development pa dyan sa National Capital Region Police Office. Thank you so much, Bombo Marlene. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Iniulat ng Bureau of Treasury na nakalikom ito ng kabuuan na $3 billion mula ho sa blockbuster nito na US dollar denominated bond sale. Ang Pilipinas ay naglunsad ng isang US dollar denominated bond offer na may tatlong tenor. Ito ho yung 5.5 years, 10.5 years at 25 years na may layunin na makalikom ho ng hindi bababa sa $500 million. Sinabi ng Treasury na ang malakas na demand ay nakatulong sa kanilang panig na mapababa ang rate ng interest sa bayaran sa lahat ng mga bonds. Ang mga pangangailangan para sa mga bonds ay nagtulak din ng mga alok na umabot sa $28.2 billion. Kung maalala mga kabombo, noong Oktubre ng nakalipas na taon, inilunsad ng Pilipinas ang first US dollar bond offer sa ilalim huya ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa iba pang balita, ang supply ng manok sa ilang mga pamilyan sa Metro Manila sapat at hindi nagkukulang sa kabila ng ipinagbawal ng Department of Agriculture na mag-angkat ang Pilipinas sa 8 bansa. May nakuhang impormasyon si Bombo JC Galvez. Sapat at hindi nagkukulang ang supply ng manok sa ilang pamilihan sa Metro Manila sa kabila ng ipinagbawal ng Department of Agriculture na mag-angkat ang Pilipinas sa 8 bansa dahil sa avian flu outbreak. Ayon kay Nanay Rosita Triviana, matagal nang nagtitinda ng mga manok sa Pasay City Public Market. Sapat ang supply ng kanilang mga manok sa kanilang store simula ng Pasko hanggang pumasok itong taong 2023. Ang presyo ng manok ang talagang iniiyak ni Nanay Rosita dahil sa mataas sa mga ito. Sa ngayon, mahina ang benta ni Nanay Rosita sa kanilang pwesto, dulot na rin ang pagtitipid ng publiko dahil sa mataas na bilihin ngayon. Sa payag naman ni Albert Valenzuela, sapat din anya ang supply ng kanilang mga manok, ngunit may pagkakataon lang daw na nalilate ng bahagya ang pagbagsak nito sa market kung saan sila nakapwesto. Dagdag pa niya, hindi pa raw bumaba ang presyo ng mga manok kaya naman matumal din ang kanilang benta. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Nanay Rosita at Albert sa panayam ng Bombo Radio. Sa Pasay po, since 1980. Dito na ako tumanda. Okay lang. Tama lang. Yung supply ng New Year at Pasko at New Year, ganun din. Ayos lang, nakasurvive din kami. Yung presyo lang talaga, yun lang masakit. Tumaas talaga. Nung bagong taon, tumaas. Nung Pasko, tumaas. Hanggang ngayon, aywan ko kung tumaas, hindi pa kami nasisigil ngayon eh. Bukas pa kami sisigilin ka. Siyempre, mahina, nabawasan kasi tumaas yung manok. Imbes na kumita kami ng 100, naging 90 na lang kasi tumaas yung manok talaga. Wala naman po kasi naunawaan naman nila na talagang tumataas naman talaga. Katulad nga lang ng sibuyas, tingnan mo, di ba? Sobrang taas ng sibuyas. Ganon din yung pare-parehas lang na lahat naman tumataas talaga. Kaya naunawaan naman nila, sabihin naman namin, siyempre tumaas naman talaga kami. Siyempre taas din ang benta namin. Ganon. Pag hindi naman kami tumataas, hindi naman kami tumataas ng benta. Okay naman po. Pero minsan po nalilate po ng deliver, ganon. Marami naman pong supply na ngayon. Deliver, maraming deliver. Mataas po, di pa rin nababa eh.
Oo. Mataas po ang ano ngayon, price. 220 po pag whole chicken. Matumal po. Hindi masyadong maan po. Hindi tulad ng mga nakaraan. Matumal. Mayroon po. Minsan pinapaliwanag po namin na ganun, mataas. Minsan naiintindihan naman po nila na mataas ng presyo, ganun. Minsan hindi nagugulat sila sasabi namin, mataas yung manok, ganun. Naiintindihan naman na nila yung price, yung Kasi lahat naman kami ganun, lahat dito. Una rito ay pinag-utos ng Department of Agriculture ang pagbabawal sa pag-aangkat ng manok at iba pang poultry products mula sa 8 bansa. Sa magkaiwalay na memorandum order, sinabi ni Agriculture Senior Undersecretary Domingo Panganiban na sakop ng pansamantalang pagbabawal ng mga domestic at wild birds at ang kanilang mga produkto, kabilang ang poultry meat, day-old chicks at semen mula sa Poland, Ireland, Denmark, Czech Republic, Chinese Taipei, Ecuador, Moldova at Peru sa gitna ng pagsiklab ng avian influenza. Ipinag-utos si Panganiban ng agarang pagsuspinde sa pagproseso, pagsusuri ng aplikasyon at pag-i-issue ng sanitary and phytosanitary import clearance sa mga apektadong bilihin. Inatasan din niya mga kinaukulang otoridad na tiyaking makumpiska ang lahat ng kargamento mula sa mga bansang nabanggit. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Oras natin sa buong kapuluan, 17 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. The time check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagan nating balita, pinalawig ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang deadline ng accreditation ng mga health facility para sa taong 2023. Dahil dito, maaari pang magsumite ng aplikasyon ang mga health facility ng PhilHealth para sa renewal ng kanilang accreditation. Layunin nito ay upang matiyak na tuloy-tuloy ang akses sa kalidad na serbisyo medikal para sa mga Pilipino. Sa bisyo, sa mismong mensahe ng naturang tanggapan, palalawigin pa ang deadline ng mga aplikasyon para sa renewal ng accreditation ng mga health facilities para sa taong 2023 hanggang Enero 31 huyan ng taong kasalukuyan. Binigyang diin din ito na tanging ang mga aplikasyon na may kumpletong dokumento ang isusumite dapat doon sa tanggapan ng Philippine Health Insurance Corporation sa regional office at maging sa tanggapan ng nasabing opisina dito sa Metro Manila. At gayon din sa nasabing deadline o bago pa man ang deadline ay dapat na maihabol na ito. Maaari naman na makipag-ugnayan ng mga health facilities sa mga tanggapan nila sa regional offices kung saan may mga katanungan daw ay pwede rin linawin o hinga ng paliwanag hinggil pa rin sa naturang mga aplikasyon. Ang Philippine Consulate General sa New York naman, suportado ang panawagan ng Filipino-American nurses na magkaroon ng mataas na sahod sa gitna ng strike ng nasa 7,000 nurses. May pag-ulat ang Bombo Radio, Ligaspi. Nagpahayag ng suporta ang Philippine Consulate General ng New York sa Filipino-American nurses na kabilang sa 7,000 workers na nagkasa ng strike laban sa dalawang malalaking ospital sa lugar upang ipanawagan ang mas mataas na sahod at mas faborableng working conditions. Nagsagawa ng strike ang mga miyembro ng New York State Nurses Association sa harap ng Mount Sinai Hospital at Montefiore Medical Center kasunod ng issue sa umano'y hindi patas na pasahod. Ayon kay Bombo International Correspondent Marlon Pexon, nais ng konsulado na kilalanin ang sakripisyo at serbisyo ng mga healthcare workers para sa ikabubuti ng kanilang mga pasyente. Kung matatandaan, ang New York ang isa sa mga naging epicenter ng COVID-19 pandemic noong 2020. Anya, maraming mga Filipino-American nurses ang nagtaya ng buhay upang gampanan ang kanilang tungkulin sa kasagsagan ng pandemya. Dahil dito ay marapat lamang umanong maipaglaban ang kanilang karapatan lalo na sa gitna ng high cost of living sa New York. Dagdag pa ni Pexon, ang naturang aktibidad ay itinuturing na isa sa pinakamalaking strike na nangyari sa New York sa loob ng ilang dekada. So marami tayong mga kababayan, mga nurses at mga nagtatrabaho sa mga ospital na talagang inukol ang kanilang oras at buhay upang makatulong sa ating mga nasalanta ng epidemya. Si Bombo International Correspondent Marlon Pexon para sa Bombo Network News mula rito sa Bombo Radyo Ligaspi, Bombo Romela Sakaya nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, the #1 radio network in the country, Basta Radio, Bombo.
At kaugnay pa rin yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, kinumpirma nitong si Bombo International Correspondent Ludovico Baqueriza III mula ho dyan sa New York na nagpapatuloy itong mga protesta na isinasagawa ng mga health personnel. Ito'y kasunod nga ng isinasagawang negosasyon hinggil pa rin sa naturang usapin. Kaugnay niyan, narito ang bahagi pa ng pahayag ni Ludovico Baqueriza, Bombo International Correspondent sa New York City. Ngayon kasi we're having negotiations with hospitals New York City, especially the Mount Sinai, which is Manhattan, and also the Montefiore sa Bronx. We are part of the New York State Nurses Association. So every 3 years we try to renew the contract para i-adjust depending on the needs of salary, staffing, whatever we need. So we've been doing negotiation for the past 4 months for the renewal of the contract, which is actually the contract ended last January, December 31. So it's due for renewal. So 4 months ago, we started negotiating with management of the hospital. It's going back and forth. And the last day of negotiation was actually yesterday, January 8th. We never came into agreement. I'm speaking on behalf of my hospital, which is Montefiore Medical Center. We never came to an agreement. So last December 31, if we never came to agreement, we already told the management that we're going on strike, which happened actually today, the first day of the strike. So we never came to agreement. Both hospitals, Mount Sinai, the main Mount Sinai in Manhattan, which is in the Upper East Side, and then the Montefiore Hospital System in the Bronx. So this is the first day that we did have a strike. So nurses didn't come to work today. They ended up picketing around the hospital. Bahagi po yan ang pahayag ni Ludovico Baqueriza III, Bombo International Correspondent dun sa New York City, USA o Estados Unidos. At sa latest information na ipinarating ho niya dito sa Bombo Radio Philippines, wala raw na buo dun sa panibagong pag-uusap. Kaya ho, ngayong araw, tuloy ang kilos protesta ng mga nasa medical sector sa naturang lugar. Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Paz! Paradio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Sa dagdag pang mga balita, ang Iloilo Dinagyang Festival 2023 may special guest. Ating kilalanin sa report ng Bombo Radio Iloilo. Inaasahan ang pagdalo ng maraming mga celebrities sa Iloilo Dinagyang Festival 2023. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Ms. Joyce Clavecillas, Executive Director ng Iloilo Festivals Foundation Incorporated, sinabi nito na kabilang sa nagkumpirma na dadalo sa world-class festival ang socialite vlogger na si Marisa Small Laude. Si Small Laude ay may bahay ng business tycoon na si Philip Laude, ang sayo ng sikat na confectionery makers sa buong Pilipinas. Ayon kay Clavecillas, itatampok ni Small Laude sa kanyang vlog ang mga kaganapan sa Iloilo Dinagyang Festival at ang mga historical places sa lungsod. Ang internet sensation ay dadalo mismo sa cultural presentation sa Iloilo Freedom Grandstand kung saan makakasama nito bilang panauhing pandangal si First Lady Attorney Liza Araneta Marcos. And some senators who will be joining, and some stars, personalities. I think it was announced already by the mayor in social media, si Ms. Small Laude, isa sa mga sikat ng mga YouTube ng mga personalities. Si Ms. Joyce Clavecillas,
Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ria Momblan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio. Bombo! Pasintabi ho muna sa mga nanananghalian sapagkat may update ho tayo hinggil dun sa biktima ng pananaksak ng kanyang sariling mister. Nasa mahigit 100 saksak yung inabot ng biktima. Alamin ho natin ang follow-up report ng Bombo Radio Dagupan. Selos ang nakikitang motibo sa pananaksak ng mahigit 100 beses ng isang mister sa kanyang sariling asawa sa isang motel sa bayan ng Mangaldan sa lalawigan ng Pangasinan. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Benjamin Zarate Jr., ang siyang officer in charge ng Mangaldan Police Station, natagpuan ang dugoang bangkay ng 39 anyos na ginang sa silong ng kama ng isang motel sa Barangay Bantayan sa naturang bayan. Sa investigasyon ng pulisya, nag-check-in ang biktima kasama ang kanyang asawa na edad 41 anyos kung saan ay nagkaroon ng mainit na pagtatalo ang dalawa na nauwi sa pag-aaway sa loob ng banyo. Pinagsasaksak ng 41 anyos na suspect ang biktima gamit ang isang kutsilyo na bahagi ng isang handy multi-tool na natagpuan naman sa pinangyarihan ng insidente. Pagsasaad pa nito na basag-basag ang mga tiles sa kwarto kung saan naganap ang krimen. Kung kaya naman malaki ang posibilidad na ginamit din ito ng suspect sa pagpatay sa biktima. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng pulisya ang suspect na haharap sa kasong parricide. More than 100 yung saksak. Initial na declaration po ng ating RHU doctor doon po sa nakita niya po doon sa body ng victim po natin. Nakita po natin pati yung mga tiles po doon sa may CR, basag-basag po, meaning po na gamit po yung mga yan. Mula dito sa Bombo Radyo Dagupan para sa Bombo Network News, Bombo Laimi Perez nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang consistent number 1 sa lalawigan ng Pangasinan. Basta Radyo, Bombo! Bombo Sports News. Ito mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa mga National Basketball Association fanatics, itong superstar na si Stephen Curry, malapit na raw makabalik sa kanyang paglalaro. Alamin natin ang mga update mula kay Bombo Victor Liantino. Nalalapit na makapaglarong muli ang national basketball player na si Stephen Curry para sa kanyang kupunan na Golden State Warriors matapos na gumaling ang kanyang injury sa kaliwang balikat. Hindi nakapaglaro si Curry sa nakalipas na 11 games nang magsapo ito ng injury sa kaliwang balikat sa nakaraang laban nito kontra sa team ng Indiana Pacers. Sinabi naman ni Warriors General Manager Rob Mears at coach na si Steve Kerr na sila ay patuloy na umaasa na makakabalik muli si Curry sa paglalaro ngayong weekend kapag nagsimula na ang Golden State Warriors sa isang 5-game road trip nito. Ayon naman kay Stephen na ang kanyang pagbabalik ay sa oras na handa na siya. Noong Lunes ay namataan si Curry na nag-iensayo suot ang isang sleeve sa kanyang kaliwang braso. Habang wala naman si Curry ay naitala ng Warriors ang kanilang 6 wins at 5 losses na record. Samantala, naitala ng Boston Celtics ang kanilang ika-29 na panalo matapos nilang pataubin ang katunggaling Chicago Bulls sa score na 107-99. Nagpaula ng star player ng Celtics na si Jason Tatum ng kabuang 32 points, 8 rebounds at 7 assists, habang si Zach LaVine naman ay pinangunahan ang Chicago Bulls matapos itong umiscore ng 27 points, 7 rebounds at 6 assists. Napanatili pa rin ng Boston Celtics ang pamamayagpag nito sa latest standings ng Eastern Conference ng National Basketball Association. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Ito naman mga kabombo, ito palang star for all season na si Vilma Santos. Labis daw ang katuwaan bilang first-time lola. Habang itong American singer-songwriter na si Za ay itinanggi ang disagreement sa pop star na si Taylor Swift. Yan at iba pang mga balita hatid ho ni Bombo Chill Emprido.
Yes, mga kabombo ka Star Nation, itinanggi ng American singer na si Sija ang issue na mayroon siyang hindi pagkakasundo sa hitmaker na si Taylor Swift sa kanilang mga ranking sa Billboard chart. Nagpahayag si Sija ng hindi pagsang-ayon sa mga tagahanga na nagkakagulo rin dahil sa kanilang mga idolo. Ayon sa artist, hindi niya gusto ang hindi pagkakaunawa ng mga fans dahil lamang sa hindi makatotohanang issue. Dagdag pa ni Sija na genuine ang paghanga niya sa pop star at pagsusulat nito ng kanta. Ang sophomore album ng SOS ng Sija ay ang nangungunang album sa Billboard mula nang ilabas ito na pumalit sa Midnight ni Taylor Swift. Matatandaan rin na may Grammy Award rin si Sija para sa Best Pop Duo Group Performance para sa Kiss Me More kasama si Doja Cat. Samantala, abot langit ang saya ni Star for All season na si Vilma Santos ngayong isa na siyang ganap na lola sa kanyang unang apo kay na Luis Manzano at Jessie Mendiola. Matagal na umano itong hiling ng aktres at mas excited pa siyang ma-spoiled ang kanyang unang apo na si Peanut. Nakahanda na rin ang mahalagang regalo ni Ate V para sa sanggol na si Isabella Rose na talaga namang super cute sa snap picture na pinost ng mag-asawa. At iyan muna ang latest update mga kabombo ka Star Nation para sa entertainment news. Ito si Bombo Chilimprido nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! At mga kabombo, mga ka-Star Nation, habol pa natin itong isa pang balita tungkol ho dito sa national costume ng dalawang candidates. Kababayan din po pala natin ang gumawa ng design na ito. May ulat naman ang Bombo Radio Bacolod. Muli na namang masusulyapan ang gawa ng Pinay International Fashion Designer sa 71st Miss Universe na gaganapin sa Ernest N. Morial Convention Center, New Orleans, Louisiana, USA sa Enero 15 ng umaga, Manila time. Sa panayam ng Bombo Radio Bacolod kay Kirsten Regalado na nakabase ngayon sa Miami, Florida, siya ang gumawa ng national costume ng pambato ng Iceland at St. Lucia sa pageant. Ayon kay Regalado, natapos noong Disyembre pa ang national costume ng Iceland at St. Lucia. Kasunod dito, kaagad naman na lumipad papuntang Florida ang mga kandidata para sa fitting ng costume bago tumuloy sa New Orleans kung saan gaganapin ang kompetisyon. Kasama ng Negrense fashion designer sa paggawa ng mga costumes, ang kanyang team na kinabibilangan ng kanyang asawa na si Larry Regalado, anak na si Michael at higit 10 iba pa. Ipinasilip rin ni Regalado sa Bombo Radio ang kanyang obra maestra para sa dalawang beauty queen. Ang national costume ni Miss Iceland Rafinildur Harasuter ay isang ball gown na pinintahan ng environment habang ang national costume ni Miss St. Lucia, Sherry Paul ay inspired ng Flower Festival sa nabanggit na bansa. Sabi ko, let's make it big. Let's go big or go home. So malaki yung gown, dinisign ko na mahaba na talagang floor sweeping. At pinalabas ko yung shoulder niya kasi maganda naman, kailang itago. So yung theme na to, nagbigay ng ideas about environment yung Miss Iceland na mga directors. Ani na Regalado, halos recycled materials ang ginamit nito at ng kanyang team para sa paggawa ng national costume ng mga candidates. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Bacolod. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Glory Fatal Shario para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! At yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang kalipunan ng mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! 36 minutos na kaligad sa tagdang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa atin ng Bombo Network News. Sa atin na pagbalik, kuha na itong report ni Bumbuan kay may ginpapanawagan ng closure order kag daw notice to vacate na gani mo ang duha ka mga stall dira sa Manukan Country nga wala magka-comply sa agreement, na wala magka-comply sa ginakasugtan mga kabyanan upod sa syudad sang Bacolod. Balikan nato nini pagkaligig lamang sang pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries, kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon, apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sa pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang Pabalik na mga kabiyanan sa ito na pagpangalagad diri sa palatuntunan bumbuhanay sa Udto, 30 o 43 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. This time ko na ito na report di Bumbuan Sindol Surilia kay ginapapanawagan na sang closure order ang duha ka stall sa nga manukan nga way naka-comply sa ginakasugtan nga mga balayran. Kag may arap pagit sang notice to vacate. Tanaw nato nabi kung paano mapatuman. Ini kido may grabe to nagawal dati gina Bumbuan na please come in. Yes, Bombodan. As usual, may ara man gid sang ginatawag bala Bombodan nga reaction. Balang hindi man nga so much gid, pero syempre gabra sa aton pa. Ang mga pipila lang man sa mga nagabaligya driya sa Manukan Country, no, driya sa aton sa may syudad sa Bacolod. Kay man ang natabo naman bago lang gid gawa Bombodan, no, mga an hour ago. Notice ni siya, ginhatagan din serbihan sila notice. Di ba sa tinalikdan nga semana nag-report kita nga maserbe sang notice ang City Legal Office. Kay once na mag-serve na sila sang notice, hatagan sila plaso nga within 15 days i-vacate nila ang ilang stalls kay waay gidya gabayad. Di ba last time sa gin-report naton Bombodan duha ang mga wala nagabayad ng mga occupants. Ang ini ang may pangalan dira nga Carmen kag Shebaros. Duha ni sila tuloy patay mga occupants sa may Manukan Country. Duha ni sila Bombodan wala din sila yagabayad. Butang balon, wala sila nagsunod sa compromise agreement. So kung wala ka nagsunod sa compromise agreement nga ginapabayad ka sa siyudad sa Bacolod sa dapat 20 to 25,000 per month on top sa imo sa ni Bombodan nga ginabayran nga 2,400 per month, syempre ginataga naman sila liwat notice, no? Kaya wala ka nagsunod. Ang iban diri Bombodan, ang iban diri sa may Manukan Country, gasunod man sila, no? Why man, kumbaga, maski, like for example, iban nila tag 10,000 ginabayad, 20,000, pero gabayad. Pero nga ba, ganin ni Attorney Ting, pwede pa nila dugangan, Bombodan, kay dapat siya sundon mo kung ano to sa compromise agreement. Like mabayad ka sang 20,000 pesos, dapat mabayad gid Bombodan sang 20,000 pesos, no? So, bayran mo gid na siya, no? Sa aton iyang mga kabombo, no? So, Bombodan, amo na, and then that is why kaigna, ining isa sa mga na-interview naton, si Ma'am Beth Haranilla, actually, utod niya diri ang occupant sa Maripor naman ni siya, diri iya sa may Manukan Country. O galing Bombodan, ang iya utod na patay. During that time, dumduman mo to sang that was September nga Bombodan, no? That was September nga nag-closure dira iya sa may Manukan Country, no? So ginbatsag ya to hamba niya kay diabetic man gid ni siya, 74 years old ang iya sini nga utod. Ginbatsag ya. So napatay sa Bombodan. So amo na nag-appeal sa dira abi kuno kay Mayor Albi Benitez nga kung pwede hatagan gid sila tsansa kay iba nagaka-stress na. No, nagaka-stress na sila dira Bombodan sa may Manukan Country. Pero tinagalon sa subong niya nagapanindugan kiniyang syudad sa Bacolod. That's why hambal ko earlier, amo ning pipila iya sa mga reaksyon, no? Bombodan, pamatian bala naton, no? Ang kabahin pa aton dire iyang interview sa Bombo Radio sa kay Ma'am Beth, no, Haranilla, isa sa mga occupant dira sa may Manukan Country, Bombodan. Bumbuan? Oo. Yes.
So, bombodan sa aton iya nga mga kabombo, no? Anyway, amo ning natabo kay inaiya sa Manukan Country. Kay earlier sa na-interview naton with Attorney Ting Bala. Ang syudad ang syudad ya bombodan sang Bacolod, ano gid siya nang inabalang firm gid siya luwas sa taga Manukan Country. Firm gid siya ya sa pagpatuman bala bombodan sa mga illegal, ang kasuguan. Kay like for example, amo man yung nagkakatabo sa Libertad Public Market. Sa Libertad Public Market sa bombodan, di ba ang mga yara nagaladad himo, so hindi na gid pagpasugtan, ginaayam gid sila sa City Legal Office. Kay na gani pagtawag naton kay Sir Dimisana, do medyo ano pa sa bombodan, kitag alauna, alas 2 sa hakaagaho, nagapulaw gid sila no? Nagapulaw sila. So, kay ginapangdakop nila, kay ginakuha nila ang mga gina-confiscate ang mga nagabaligya nga illegally dra sa Libertad Public Market. Ay mensahe sa ila ni Attorney Ting kay kahapon may meeting ni sila with Mayor Albi Benitez. So dapat sundon gid nila kung gusto nila ma-legalize sila tibutangan ordinansa samtang wala pa ordinance. Hindi ka pwede kabaligya kaladad himos dira bombodan no sa may Libertad Public Market. Pamatian tabala bombodan, no, ang kabahin sa ato niyang interview sa City Legal Officer sang syudad sa Bacolod si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Ang ano to sa ilan ni Mayor, as explained by the Mayor, na hambal Mayor, kung dapat may ordinansa. Nga, hindi lang kamo yung mag-ayo lang niya sa ako na pwede kamo da. Klanan mapabutang kita ordinansa para legal ang baligya nyo da. So meaning, meantime nga wala na yung ordinance, hindi gid sila kabaligya? Hindi gid sila. Kag ginalikawan man gid ni Mayor na iatag sa enforcement na ang discretion na matolerate nila kung da lang anay. Eh para ang na kung mag-amo na daw kasaban naman mag-amo na kay damo naman maninoy mo. Okay. So, pero subong ya attorney, ginapabantayan nyo na dira sa City Legal? Gabantay na gid sila na kay para magtaway lang ang dalan. Ano ang matabo sa ma-confiscate sang City Legal, sa enforcement? Ang ila na kay kung mag-clearing ka, dapat ikwaon mo ng anything na ga-obstacle mo. Correct. Tingilay na pangarga na sang City Legal, ting iba na amo tong iba nagareklamo na kindala ang ila, kung ga-claim na di sila, ginapablatter na sang City Legal ang ila na ma-confiscate mo. Ginapa-record na nila para bla Malaysia kung blang ila, mana-confiscate, pero why na ginabalik? Mang iba na mga na mga lagko kakagto di sa akong kay ginaanan ko na ginabalik man sa ila. Okay. Pero ang iba niya, ginadonate nyo na lang? Ang iba na wala ga reklamo na tikpa sa mga isda yan na malubok, pang-donate lang sa City Legal. So di na mga possible nga pwede nyo ginadonitan, attorney? Mga mga home for the aged or boys homes na mo Kay sa tuod lang, attorney, maski pa na iyakadako ang item kung once confiscated why gid na sila may mo, attorney, at pinalo, no? Okay, ang amo na lang kay damo ambal na dapat hindi pag-confiscate. Kung paano mo ma-clear karon ang dalan kung hindi mo confiscate ang matabo na kung hindi mo ma-confiscate, palagi lang ito ang gabligyate. Pabayaan mo na ang ilabaligya gali. So, attorney, ano ning mensahe mo sa mga vendors subong dira sa Libertad? Ate, man to ni Mayor na kung wala ordinansa, hindi ka mo pwede ka baligya na sidewalk. Ulat kung may ordinansa, kung i-regulate na kung saan ano oras ka mo. So, bombodan, amo niya, striktuhan na hindi subong 2023 ang ginahimo sa syudad sa Bacolod. Ang mga nagabaligya sa Manukan Country, ang mga nagabaligya diri nga mga vendors kay kaina bala bombodan earlier sang aga pa alas 4 sa aga ang patrol sa Libertad Public Market. Nagareklamo ni ang mga vendors diri bala bombodan nga gina-interview ta na bala ang mga nagaladlad himo sa hindi na kami ginababratuhan na lang namon nga mga baligya. Hindi na kami kaladlad himo. Hindi na alauna ginaayam pa kami sa City Legal, no? Amo nang ilang ginahambal bombodan.
So, ti ang gambal ang City Legal Office na nang kinanglan tani nga tadlungon. So amo naman na ang mensahe ni Attorney Ting Bombodan sa mga utod naton nga mga vendors diriya sa may syudad sa Bacolod, Bombodan. Pero ini mga vendors wala na nagahumlad, nagaladlad himos wala da. Hindi bala do amo manas lang recipient sa ining annex building da sa Libertad. Oo. So, pero Bombodan, dapat amo na gani kinambal nga dira sila no sa annex building no sang Libertad Public Market. Ang ila naman rason kay kundra kuno sila sa annex building wala sing may mabakal. Kay diri sa dalom ti alagyan lang aradang manugbakal. Pero hindi ko magpati wala sing may mabakal kay kun ikaw may baligya nga amo ang kinahanglan. Halimbawa ako nagakinahanglan ko nagakinahanglan ko sang gata lubi. Kaya balo ko nga ang balaklan sang gata sa ibabaw, tingang hindi ko yung masaka, mapilitan ko yung saka Halimbawa, mabakal ko takway, kaya madubo ko takway. Kaya ang mga nagabaligya sa takway nga nagaladlad sa dalan, way na da kay ato na si babaw, kaya masaka ko si babaw, kaya nanamian ko yung magluto sang adubo nga takway. O kundi gani, mangita ko yung gabi nga tapol, ng gabi blang ginagataan, wala na ginalaktan sang bagungon. Tikon ang nagabaligya, kaya mo nang kasami ginabaligya dahil, di ba? Tikon mabakal ko sinagay balo ko nga ito na sa ibabaw sa annex building, isang Libertad, Public Market. Hindi ko ayan magsaka, bumbuan. Yes. Amo na gani, kung tingob, kung may mga sectioning bala, amo nang gustong himuon man dapat no sa syudad. Galing may mga refusal, kay kanugon man ang sang building agin patindog da, nangin white elephant ina siya sa malawig na nga tinuig. Oo. So amo na Bombodan, no? So amo na ang syudad ya gambal pang dakpon gid, no? That's why ang City Legal kapulaw-pulaw ni Bombodan. Tagalauna, hindi sa tanan nga bumbuan. Hindi sa tanan nga tion yang mapasunod ang aton nga syudad, ang aton nga gobyerno mapasunod nga masunod. Kay ti gobyerno gani ang tawag kay siya naga-govern. Karon gobyerno ka na may naga-govern pa sa imong lain. Oo. So, amo na Bombodan, no? Amo na dapat kwan gid ang regulation, amo na ginapatuman subong halin sa mga vendors sa Libertad, sa Central, sa Burgos, hasta sa Manukan Country. Bombodan, no? Kung ko magpati nga kung mag-silo to sila, i-plaster sila sa ibabaw. Kaya daw, idalom na siya ang building na sa ang annex building. Yes. Kung i-plaster sila si babaw, kag dito, tanan abi may sectioning. Kag kay balo kita nga ang vegetable section na to si babaw, kag ini mga panakot section, mga kamati, sibuyas, ahos, bumbay, may pidada, may paitan. Tanan nga panakot, mga kalamansi at to si babaw, kag mga repulyo, may patatas, may carrots, kag iban pa, at to si babaw, araw-araw na nga, way si may masaka to. Imposible na bumbuan? Yes, amo man gani. Ken ara kamot pa nang ting tao masaka gid, no? So amo na. Hindi man na magsaka kung may ara man nagyapo nagabaligya sa idalom. Halimbawa karon 50% lang ato si babaw, 50% dara si dalom. At siyempre ang tong 50% kasi babaw ay kasi may masaka to. Nga masaka kato kami ara lang si dalom. Oo. Pero kung tanan ato si babaw araw-araw na hindi magsaka. Gani man. Kay kun napasundan talaga pasundan tiway natas ang gobyerno May gobyerno gani kay para amo niya ang mag-govern sa aton. Karon kita ya mag-govern sa gobyerno, bumbuan? Yes. Amo gani, no? Amo ni pareho ni bala Bombodan sa Manukan Country, pila naman ni kaplaso, no? Subong may duha naman ka stall, subject for closure. Atong September nga to Bombodan nag-close gito ya, subong wala sang closure. Notice siya pa lang ni nga within 15 days evacuate. No, kung hindi dapat i-settle nyo ang sa compromise agreement. Kung hindi nyo ma-settle ang sa compromise. Grabe na ganigali na nga palulos ang syudad sa Bacolod. Araw-araw na naya nga. May mga extension na, may subong, hindi pa ganyan ma-close kay notice pa lang, 15 days pa gyapon, abot after 15 days, basi another notice naman na. Ang hambal diri Bombodan sa interview naton with Attorney Ting, amo gid din days kay notice to vacate na ni Bombodan mo unless otherwise makadto sila sa city treasurer nga magsettle sila, no, based sa compromise agreement.
So kung ma-shortfall ka sa compromise agreement, i-close ka gid. Ining kay Carmen, kag kay Shebaros nga stalls nga ni Bombo Dan. So amo ni nga 15 días ni nga notice sa ila, no? Kay why gid sila yan nagsunod sa compromise agreement, no? So yes, Bombo Dan, no? Pibisan Amo kita ni ganiya, payon, sige ta payon, may maabot gid ng tiyempo, matakan ta ka payon ay, di ba? Oo Oo, no? Kumbaga, kakapuno man. So, mayo man kay, di ba lang, iba na mo nang ginambal kung puno na ang gantangan, ginakalis. Ba, kumbudan, insakto na. Sakto na sa rubaton. Oo. So, that is why, nga, mo maning iyas ang syudad subong, kay ti na puno ng, dugay na ni napuno ang gantangan sa syudad. Kada administrasyon, bombodan. Kung sinong Araw-araw na ginaya nga, hindi ka makabayad kay may nagakaon man dra kag kun lugi ka sa negosyo tinga nga nagsiga ka negosyo kay lugi ka manggali. Oo. So 2,400 ni ha ang bayran nila every month. Gamay na bayran mo kada bulan. Ikumparasin mo ganan sa kada gabi. Nagtingob na sa 500,000 600,000 kay way gid bayad kay tag 40 anyos na sila bombodan mo. So ever since no why abi ka bayad kundi sa 40 years mo supot man ang 2,400 mo, di masupot sa pila-pila ka tuig bombodan, no? So amo ning natabo sa ila, no, nga wala na sila kabutwa tag sa 100,000 na 500,000 na ang arrears, no, sa Manukan country, no? So, Bombo Daniel, amo ni so far ang update report nato ni Madulong para sa pagpangagad sa Bombo Hari sa Udto. Ini si Bombo and Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Salamat gid Bombo and Sindol Sorilia. 1 minuto ang nabilin ka magadangat kita sa tag ng alauna. Sa aton nga pagbalik mga kabyanan, ang mangin kaupod naton ang chairman sang Bacolod Jata Festival, si Mr. John Stephen C. Kay daw kadamo sa nagapamangkot, kumusta na ang aton nga Bacolod Jata Festival? Kay sa Mascara Festival daw grabe tong preparation. Anay sumo sa Bacolod Jat do nagtahaw-tahaw ang preparation. Kay daw wala ko no sa may makita subong Chinese lanterns sa Dalan Lacson kay naanad ang mga tawo nga sa una pagkailapit na sang Bacolod Festival nag-look forward kita nga maglantaw sang madamo nga mga nagakinabit sa bilog nga Dalan Lacson may nagakinabit dira nga mga Chinese lanterns. Ano kuno natabo nga pizza 22 na dugay-dugay nga daw ay kita sang may nakita dis Dalan Lacson Patimaan nga may ara sang palabuton kita nga Bacolod Festival. Ang Bacolod Festival mga kabyanan ginkombinar na siya sang Bacolod kag Laujat. Ang Bacolod, no, City of Bacolod kag Laujat nga sa Chinese ang butsingan sa Laujat is festival, no? Amo na nga gintingob na Bacolod Festival, Bacolod Festival ang butsinganon nga nagakoincide din na siya sa pag-celebrate sang Chinese New Year. Chinese New Year ang celebration is January 22. So, sa January 22, amo nang aton nga Bacolod, no? Bacolod Festival. Kung magsiling ka gani Bacolod Festival, nag-redundant na siya mo kay ang Laujat Festival na siya. No? Bacolod Festival. Basi may lain nga iriya nga pagabutangan sa nga Bacolod Festival. Amo na nga wide rin sa Dalan Lacson. Kag may mga report pagkikita na baton nga ang siyudad sa Bacolod may aras ang counterpart sini sa Chinese community nga mo nag-spearhead sa sini nga festival nga mga 3 million pesos pero daw gina-question ko rin 3 million pesos. Hindi sa ako niya pagkinjindi hindi ang 3 million pesos ang gina-question. Basi nag-mix up lang siguro kay ang daw gina-question man subong ya ang Yuhong Foundation nga daw ay pagyapon ka sumiter sa ilang liquidation. Sige. Balikan nato nina pagkalikay gilaman sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot.
Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sa Pabalik na mga kabyanan sa ito na pagpangalaga diri sa palatuntunan na Bumbo Hanay Saudto. 6 minutos na kaligad sa tagnang una. This time, Abi, itry na to no, sa piyakalinya si Mr. John Stephen C. No, siya ni ang chairman sang Bacolodiat Festival. Okay, daw kadamo sa nagyay pinabangkot. Ito daw ay isang tinimuk-timuk ka. Sa piyakalinya, sir, mayong hapon. Good afternoon, Bumbo Dan.
Do kadamo pala sa mga nagapinamangkot sa aton diri kay daw nasawaan sila nga daw subong nagahilapit ng Bacolodjat Festival sa Kapagkanchindi January 22 kadungan sa Chinese New Year. Sa nagligad abi makita ang mga Chinese lanterns nga nagkinabit sa malaba nga dalan sang Lacson. Kag daw makita ba lang nimo ang sa imo lang pag-agi sa sa dalan Lacson daw malipay ka na ba maglantaw sa nagkinabit nga Chinese lanterns. Subong sir daw gid sa may nakita anong preparation naton subong? Ang Chinese lantern ginbutang na namon sa sa Upper East sa Mega World. Okay. Kay ang festival site subong sa Upper East kag sa BCGC. So wala na di sa dalan Lacson nga mo ni nakaandan Nasa Lacson kay medyo traffic. Grabe naging ka-congested ang Lacson na dalan eh. Oo. Bali sir, kwanabi mo, daw naandan na ang dalan Lacson. Kay bisan pa gani isang nagligad nga Mascara Festival, may activity man sa dalan Lacson. Daw dirihiran man to sa insakto man ganang trapiko. Pero sa subong daw gin pakamayo. Sino nagpili sini nga dito na sa Upper East ang festival sir, ang Bacolodjat? Ginmitingan na namon pod ko sa mga directors ko sa Bacolodjat na dito na lang kami mahiwat sang festival kay medyo traffic na kitang Bacolod ikaw na kami sa upan. Okay. Kag diba doon may mag-unod ang akuan nga mga one way doon po tayo. Okay, oo. So sa mga pumuluyo gali diri nga daw ginapangita nila ang mga Chinese lanterns nga nagkinabit sa Lacson, dito na ni karon makita sa ining bag-o nga dalan dra sa Mega World. Sa Mega World lupsay na hasta na to sa Circumferential Road. So hindi ni magtugas sir sa Malaysia nga magsiling abi nga daw dito na subong gina-concentrate ang dito na naga-concentrate subong sa mga festival. Kaya sa Bacolodjat kay gina-promote ang mga businesses na sa Mega World. Hindi man gyud. Kag medyo tawhay dito kun dito medyo tawhay. Okay. Sige, so kumusta ang preparation ninyo subong sir? Kay pila na lang, isa na lang ka kuha na kita subong January 10, no? January 10 January 22 ang festival. Pero prior sa January 22 may mga activities na dira. So kumusta inyong preparation? So far okay naman ang preparation namon. Handa naman. So abi na set na tanan ang mga activities? Masugod ang Bacolodjat sa January 20 hasta sa 22. Okay. So ano ang mga makita sir video Totilio frankly wagi ko kaagi pa dira sa sinangadalan dira nakaagi ko nagligad once no pero sa subong way ko kaagi dira kag way naton makita kung ano ang sitwasyon dira sa inyong preparation. Ang inyong setup subong do parihuman sang una sa mga dalan Lacson sa may Laguna may mga kiosco nga makita may mga ginabaligya ng mga pagkaon kang iban pa sir. Ang Chopstick Alley dira makita sa Upper East. Kag ang Imperial Village dira man sa Upper East. Okay. Ang iban nga mga kiosks dito sa BCGC. Okay, sa akong pagkanchindi, sir, may report kami din na baton nga daw may ara sang assistance man ginatang ang city sa inyong sa inyo na abing activity sa sining activity. Hindi tayo magsilinga sa inyo kay sa aton man ita na no. Sa sining activity may ara ginatag ang syudad nga mga 3 million kag para sa inyo, sir. Ginapasalamatan yun namon si Mayor Albi nagatag sa PM para dugang sa Bacolodjat. Okay. Do may ara ko no naga-question sa sining 3 million, sir. Nabatian mo ng report, why? Wala. O basi Marites lang nagasiling nga may 3 million. Gina-question ng 3 million na. pero nahatag sir ang 3 million o kung pledge pa lang ini? Nahatag na ning 3 million or promisa pa lang ihatag? Ginapaano na namon para mapagawa. Na-proseso na. Okay. Sige. So, tiyan mo na, no? Bilang clarification malali, sir,
sa mga damo din nga nagapamangkot siya daw hindi na mabatsagan ang Bacolod daw sa January 22 na gali kay sa subong Bacolod Festival linong ang Dalan Lacson kay ato na sa dinis sa Upper East. Oo. Kag sa nakadekora naman kami sa PCGC base makalapay kamo may mga lantern sa mga pusubong. Oo. Hindi ba daw sa ining ano ni garing ada sa may fountain sa nga Fountain area center do may mga ginapang butang mga nga dekorasyon na sir may ara na subong na subong ato mga ano ganini ning mga animals so mga zodiac sign mga zodiac signs oo ati Kag sige mga so salamat Chinese din sa lanterns. imong oras basi may ara ka na sang idugang pang ipahayag sir. Ang masugod ang Bacolod sa January 20 ang Grand Parade. Sa 20 masugod ang Grand Parade. Kaupod ni mga kaupod ni mga Chinese community. Masugod na siya sa Upper East as sa BCDC. Oo. Mga 4 o'clock sa hapon ang parade. Okay. Tapos pagka 21, dira naman ang lantern dance competition. Hello? Go ahead, sir. Go ahead. Dula. Okay, go ahead, sir. Go ahead. Amo lang nga. Okay, Ang sa 22, hasta lang 9 o'clock guro. Sige. Sir, salamat gid sa imong oras kay gamay ang hapon sa liwat. Salamat, Bodan. Okay, sige. Kaya nag-utod-utod mo signal. 14 minutos banwa ang nagaligad sa tagna nga launa. Kag ato na dito sa sa Mega World, no? Ang Bacolod Festival. Amo na nga daw kalinong kayo sa Dalan Lacson. Do amo ning naandan abi sa mga pumuluyo Dalan Lacson pagka amo nga mga inadlaw na niyo. Padulong na abi sa adlaw sa Chinese New Year. Sang nagligad to pag-agi mo sa Dalan Lacson do malipay ka blang do ka festive sang mood, no? Sang Dalan Lacson sa Lacson Strip. Ining ditso gini nga dalan sang Lacson. Isubong waigid. Tani ang akong suggestion bisan way lang sang activity pamutangan lang sang Chinese lantern sa mga ang Dalan Lacson, no? Bisan wala na yung activity kay totally di man na makasablag sa mga nag-aagi na sa Dalan Lacson ang Chinese lanterns nga nagakinabit. Kaya doon ka namin bala ang feeling mo nga mag-aagi ka siya, wow, do ari man ko sa Hong Kong ba? Siya daw, wow, daw ari man tayo sa lugar nga sa diin may aragid sang yung festival ba? Subong way na gid. Kaya ang ining Mega World, ang bago na kadalan, ihulong doon na daya banway, hindi daya alagyan, lain niya sang makadto ka dira, kay gusto mo gid maglantaw, abi sa mga nagakinabit ng Chinese lanterns. O kung ano man gusto mo mga lantawon. Pero ang Dalan Lacson, hindi kaya masiling niya nga nag-agi ka na, kaya nagtangla ka na, naglantaw ka na sa mga nagakinabit ng Chinese lanterns, kay naghungod kay kadto sa Dalan Lacson, kundi nag-agi kaya sa Dalan Lacson. Every day, samtang nagakadto ka sa imo ginakalatuan o pabalik ka, puli, kadto ka naman, balik-balik. Makita mo ya ang Chinese lanterns nga nagapatimaan nga lapit na ang Bacolod Festival. Subong, hindi na hindi mo na matyagan kay kung doon mo kaya kadto dito ya bumbukim. No? Pero okay man na. Way problema. Way man na sa Malaysia dra. Nga dito gid ang Bacolod Festival. 16 minutos ang nakaligad sa tagna nga launa. Dili sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bumbo Hanay Saudto, si Bumbo Chiri Grace Santillan, no, kuha na ito nabi ko na may update na siya. Sabay mga kabiyanan sa isa ka encounter nga nagaluntad kagina sa may area sa nga Gihulngan. Dito ini sa Negros Oriental. Kaya kagaina ang raw information nga nabato naton kagina flash report man sang patrol
nga may ara isa naman nga napatay sa bahin sa New People's Army kag may mga nagkala-recover nga mga armas luthang. Ang initial tugagina nga na-recover is isa ka kalibre 45 nga pistola gikan dito mga kabilang sa encounter site. Kag daw 5 man lang to kuno ka mga miyembro sang NPA ang na-inkwentro sang aton trupa militar. Sige, tanaw nato na kung ano na ang update no sa siniyang report o sa sining encounter nga nagluntad banwa dito sa Gihulngan, Negros Oriental. Pero samtang wala pa si Bombo Ching, kuwaon ko ano ang report ni Bombo Dennis Rubica, unahon ko lang ang report ni Bombo Dennis Rubica, kaya may interview mga kabanan sa kay Governor Eugenio Bong Lacson, ini may kantanan sa ginaduso abi karon sang aton nga 303rd Infantry Brigade pagi sa kay Colonel Michael Samson ang ginaduso nga mapatigayon sang localized pistok. I-localize na lang kay kung mahimo man lang yang maka-inistoryahanay diri sa Isla San Negros nga makabalik na sa sabak sang gobyerno ini mga armado nga sa kabukiran. Kag kung basi pwede man lang i-try naton ang ginatawag nga localized pistoks sa tunga sang New People's Army, sa tunga sa sini mga rebuilding NPA kag sang aton nga gobyerno para mauntat na ang pagilinaway kay kakwa nagid ka sakit nagid kag nabalang tama na ni nga pinatyanay aton kada inkwentro may mga magkalamatay. Kung hindi sa bahin sa NPA, sa bahin sa militar, kung maambusan ang militar, tagpilaman kabilog ng kabuhi kaladula. Kung sa inkwentro, tiyam na, gakadulaan man kabuhi ang membro sa NPA, hindi kita maka-afford nga dugang pa kadula sa kabuhi. Hindi kita maka-afford nga madugangan pa ang kabuhi nga magkaladula. Si Bombo Dennis Rubica, by the way, antes ang report ni Bombo Dennis Rubica, may report kita na baton nga may isa ka Innova nga salakyan, ngalin sa La Castellana, nga madulog kung tali pa kanto sa lakaluta nga daw ginambos ko no to. O ipa-follow up nato na bini kay pero hindi niya militar. Basi nasalaan nga kolektor sang nga turko to. Kay kolektor sang nga ining mga nagapalinding lang mga turko. Basi nasalaan ko no daw man initial report nga bato nato no. Raw information idi. Pero ang nagasakay ito mag-asawa. Ang banang nagadrive ang asawa nga maestra nagasakay kay may upon nga bata. Daw pangdala to sa ospital. Ebe mga igo to sang nga bala, ang bata daw ito yung maigo pero ang mag-asawa daw na igo to. Ipa-follow up natin ni karon, no? Dugay-dugay ang ining insidente. Kung ang report ni Bombo Dennis Rubica sa piyang linya, Bombo Dennis, please come in. Kanya Chapter Kaway sing gusto taning madugangan ay mga patay no sa bahin ng SNP o sa bahin sa militar sining parayon nga problema sa insurgency, insurrection particularly sa communist insurgents na diri sa aton yang presente sa aton probinsya sa Negros Oriental tibudan na kahapon di ba encuentro naman sa Mamaylan kay inarito sa Gihulngan sa Oriental, may matay naman ng NPA. Bumudayan. So ini, isa ini sa ginatagaan karon tutok no sa aton sining Armed Forces Committee sa aton 303rd Infantry Brigade Philippine Army diri iya sa probinsya sa Negros Oriental. Kay balanta bumunta sa ligat duso sa bagong commander sa 303rd IB, si Colonel Michael Samson, nga localize ang pag-approach sa problema. No? So is localize pisto kabe. No? Bombo Daniel. So ining tikang, ining karon sa ato si 303rd Infantry Brigade, ang nakakuha sa hugot nga suporta sa kay Governor Eugenio Bong Lacson. Kaya sa ligad nga daw, si Colonel Samson ang nagbibisita sa aton sining gobernador, kay Governor Eugenio Bong Lacson.
Kaya dito mag-ipaabot ni Colonel Samson sa Cagayan Lacson ang iyang mga programa, no? Kagaya nga mga likuton karon diri sa idalom sa iya sini area of command, no? Sa mga area nga Des Negros Occidental na sakpan sa 303rd Infantry Brigade. So, Cagayan Lacson, at mas mayo man na tikang para at least matapos tabla ining problema naton sa insurrection. So kay Gulakson ngati ining apelasyon man ni Colonel Samson sa mga utod naton nga Maraming Force Army nga magbalik sa sabak sa gobyerno, nga dapat gid nga diya na sila sa paghimakas, no? Sa armado paghimakas ni kay gobyerno is open nga maghatag sa bulig sa mga anay o sa mga rebelde nga magabalik sa sabak sa gobyerno territory ang iyang track na program nga rin na nabutang diri ang mga bulig, no? Financial, livelihood program, housing, educational nga bulig para sa mga kabataan sa mga rebelde, no? Kag tanan bumudan, no? na include Bo, Dennis. Yes. Tamo na ganing nga mga assistants, may mga educational pa. Correct. Makasiling na lang gid kita sininga sana all. Sakto bumbuan, no? Diba natin nga ng mga utod dire do sa mga skila puti. May mga lagyan po iniya kung magbalik sila sa gobyerno, may pamilya sila, i-relocate sila, may kabataan sa eskwela, o pa-eskwela akon pa sa gobyerno. Yan sa livelihood program, may ara para sila da housing relocation para sa ila. So, why makati bungdan balanta ining mga nagsulod sa grupo sa NPA, amo mo lang ni ang problema na sadto mo. Sabi na gipabayaan sila sa gobyerno, di ba? So madasig sila nga na inanyo sa NPA. Abi na nakaupod sa armado. Kati subong niya lain ng senaryo, lain ng sitwasyon, arang gobyerno ng handa. Ara, ang problema lang ang ilang pagpalapit sa gobyerno. Yes, amo na ganit bumudan, no? Sa migadto sa apelasyon ni Colonel Samson nga pwede gid sila maka-approach sa ila barangay official. Bumbudinis, kung gusto nila yung bisan pagani sa ilan nga mga ugsaranda nga wala mga tanom, subong nga mga ulutanon, bisan pagani sa ila ugsaran, gusto nyo gid kung sinsiro gid kamuya ang mga taga-bukid, ang mga NPA nga kay ang ginasinggitan na inhustisya, way masuportan sa gobyerno. Di kung gusto nyo gid gani, ara mga katawan na buligin nyo bala nga magpananom da sa palibot nila, kay may already available nga mga liso nga inugtanom sa Office of the Provincial Agriculturist. Kung may sila nga, may ara ka mo da fish pan, kay kinalanon yung similya sang tilapia. May ari man ta bifar nga pwede makahatag sa inyo da sang linibo ka fingerling sang tilapia kung gusto nyo. Kung halimbawa, kung amugi man ang isilinyo nga way kamo maserbisyuhan, way masuportan sa gobyerno, ara ang gobyerno magasuporta. Pangunahin nyo dabla ang mga nag-aaral sa ibabaw da nga may mga armadong nga rebelde bla. Pangunahin nyo kag kamo magpanguna sa mga pumuluhid na sa kabukiran, pagi sa pagbulig sila sa pagtanom sa mga ulutanon, pagtanom sa sibuyas Bombay nga tuman ka mahal, pagtanom sa ripulyo, pagtanom sa carrots da, kung ano man nga pwede matanom sa kabukiran. Ang gobyerno pwede makaprovide sang seeds, ang Department of Agriculture, kagamo man ang BIFAR sa inyo da nga mga fish pond da nga kutkut ka mo da o mga suba da o mga kung ano man da nga pwede nyo butangan, ara gid ang suporta Bumudinis. Sakto na bumudan na mo na gani, no? Ang panawagan sila nga magpalapit sila, no, sa sa gobyerno. For me, bumudan ko rin na nga makatuan nila nga ahensya sa gobyerno, ang mga barangay official sa ilan dira nga lugar. Bumudinis. Kag kung sa bahin naman sa edukasyon, sa education for all, libreng edukasyon, ikinanan may access ang tanan nga mga kabataan sa libreng edukasyon. Ti ara naman libre ang edukasyon sa elementary, libre ang edukasyon sa high school, libre man ang edukasyon sa college, kaya tanan nga mga state university subong. Why naman bayad? Correct. Mudan, no? Ti amo na lang ano pag ginabi ang pagitao nila nga parang itagay sa gobyerno para nga makaangko na kita sa kalinungan? Magpanaog na. Magbalik sa mainstream society. Magbalik sa sabak sa gobyerno. Amo nang panawagan sa
aton nga militar ka, of course aton nga civil government pambudan. Amo na gani nga tie up ang hugot nga kooperasyon sa tunga sa aton militar kag sa tagsa ka mga local government units ara dira bumbudan, ha. Amo na nga sunod kay Governor Lacson nga any efforts nga ginahimo karon sa aton sining armed forces diri sa probinsya para lang mapauntatan ni ang problema sa insurrection ara gid ga suporta ang provincial government, Bombo Daniel, no? Amo ning pahayag ni Governor Lacson nga niya kung ano man nga mga tikang karon ginhimuon ni Colonel Samson pasimenti ining yayang pagdoso sang localized peace effort kung localized abing piso kay suportado na no sa provincial government kay punto tanan naton nga mangin maninong kita kag matawhay, no? Wala sing kabuhi nga madula sa militar, sa sibilyan or sa sining mga membro sa NPT para mas spare man sila bumudan sa kamatayon o sa peligro na mabalik na sila sa sabak sa gobyerno kay gobyerno subong ara na gadya nga magabulig para sa ila. Pamatihan ta si Governor Eugenio Bong Lacson. We are assured there will be a continuing effort to bring peace, especially in our area. They will also make sure that the NPAs will not be able to regroup, especially in the North Negros front, which has already been dismantled. So they make sure that they will not be able to regroup, and again come up with their strength in that area. And in areas where they are still existing, the army is committed to secure the area. They also are calling for the members to come down and join their colleagues who have already surrendered. Pamudan mo to ang pahayag na kag musmuti panawagan man sa atong gobernador nga magpanaog na, ha? Magbalik na sa sabak sing gobyerno para at least masulbar ta ni once for all ang malawig na problema sa communist insurgent dilan diri sa Negros o sa Bugos nga pungsod Pilipinas. Bombo Daniel. Okay. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial ni Bombo Dennis Rubica para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo. Salamat kid Bombo Dennis Rubica. 29 minutos ang nakaligad sa tagdekalauna. Kung sa bagay, ano pa gid yang iatag sang gobyerno man, ano pa gid nga pangayoon abi sa mga rebuilding NPA. Nga way pag ginatag sa gobyerno kaya halos tanan nahatag naman sa nga gobyerno. Although nga kulang-kulang pa pero at least ara nahatag naman ang rural electrification, ang water system, irrigation, tiara man na ginaobra man na. Ang problema pag gani kung gisaan nagaka-atrasar pa pag-ubra sa mga infrastructure project kay kamo man mismo nagaguba, nagahalit. Ang mga kontraktor nga hindi magatag sang tax sa inyo, ginapang sunog yung mga equipment nila. Ti pilitay lang gali nati, amo na gusto ta sa gobyerno pilitay. Kamo yaga pamilit, samtang ang gobyerno hindi pwede magpamilit sa inyo mo na. Namangin practical blang aton nga paminsaron. Kita diri ginambal naton hindi man nga sila nga ginapakamalawot kamo, ginapakamalawot ang inyong kausa. Kung sa bagay may nabulig man lang ganing inyong kausa kay halin sa pagsugod yun na, at least nakamuklat man ang gobyerno nga may mga obligasyon man sa mga katawan sa kabukiran. Pero okay na na-deliver nyo ang inyong mensahe sa gobyerno, na-deliver nyo ang mensahe sa mga katawan, kag sako niya pagkaintindi, may ara yang nagsunod dira sa sinang grupo, kay may ara gidya ginapanindugan nga ideolohiya, may iba niya nga lain na yang katuyuan. May lain na yung katuyuan, daw ginimo na yung palangabuyan, daw ginimo na yung nga muna ng ila yung pangitanaan.
So, mangin kuan kita, mangin ginatawag ba lang mangin practical, no? Di ano pagid ang sagad daton niya pakig-away kay ang tanan-tanan nga ginatag naman gintanyag naman sa gobyerno. No, gintanyag naman sa gobyerno. Kung magsiling kita nga nagpamigado da mga katawan sa kaumahan, ti tanawon tanay o sisaon tanay anong ginimo sa mga katawan sa kaumahan o sa mga remote area nga ang nagutman. Kung may aragin man nagutman, tani dugay na kita nakabati nga may nagkalamatay ito sa kabukiran kay nagkalamatay sa gutom. Ha? Dito ay makita sa may nabatian nga napatay sa kay nagutman. Kay kung able person kay mo ya may ara ka sang kamot. I have two hands, the left and the right. No? Nga pwede lang makaubra kag mag-ubra ka malang. Hindi kay magutman di ba? Tanan-tanan tanyag na sa gobyerno, edukasyon, elementary hasta high school hasta college mong libre na. Totoo na, hindi na yung istorya lang. Sa mga state university subong libre na ang tuition mga kabyanan, ang inyo na lang nga problema honda, ang plitin lang pagkanto pakari is-eskwelahan Pero hindi man na siguro justifiable or hindi man siguro fair enough nga pati ang tanan-tanan na lang, pati pliti, pati inugbabakal na sang kung ano mga kinanglanon, mga personal na mga bagay, isalin na natin sa gobyerno. Kapila man lang mapurdoy ang gobyerno kung tanan kita ng mga katawhan masalig sa gobyerno. Dapat may ara makita sa katon man nga kaugalingon nga contribution, may bulig ang gobyerno sa aton pero may counterpart man kita sa ginabulig sa gobyerno sa aton. Kaya ang sa pagkamatod sila banwa sa aton yung makuturan nga sa kabukiran subong, ang ginabulig sa gobyerno hindi na kwarta ni Presidente Marcos o Presidente Digong, ni Presidente Aquino, ni sino ba nga nagliligan nga presidente, hindi man na ila kwarta. Kung magsiling ka nga iya sang gobyerno, iyan asang pumuluyo, iyan sa mga taxpayers mo. Ako, ikaw, kamo dira nga may regular nga trabaho nga ginabuhinan ang inyong sildo may buhin na nga tax kada bulan. Ato na kwarta ang tanan-tanan ng aras sa gobyerno. Kag ang iban nga mga tax na sa mga negosyo na, sa mga kung ano-ano padra nga makapagkitaan sa gobyerno. Di ang ina nga kwarta, hindi man nga intended para lang gidya sa tanan nga mga katawhan nga mga pigado da. Kay ang pigado nga tawo o kung mga pigado dahil nga mga katawan, hindi man ginasiling nga pigado sila kay tungod hindi na sila kaubra, kay tungod nga isa na lang kamot nila or way na sila kamot or hindi na sila katindog kay way na sila tiil. Mga mabakod pa maganing lawas, nawan nyo bala banwa ang mga nagarali sa dalan? Nakita nyo na yung mga nagarali sa dalan banwa, mga kabumbo? Nga nagasinggitan, permi nga pagkaon, kay wala pagkaon, nga trabaho sa wala trabaho, kung ano-ano pa nang ginasinggitan nga ginadiman sa gobyerno. Tanawan nyo bala? Ka mga baskog sang lawas, pero tanawa ang ilang nga puluyan, ang ilang nga palibot, may tanom bala kay way? Way sa mga tanom. Tika magsiling sila nga, siya trabaho sa wala trabaho. Ti paano makatrabaho kay way ka man sang skills? Way ka man nagdia-training sa TISDA? May ara makita TISDA nga pwede ka mo maka-training, nga maka-training ka mo na pang welding, pamanday, mason, dressmaking, kukiri, iban pa, nga mga pwede ara sa TISDA. Kaya pagkatapos kung matagaan ka mo sang certificate, ano ganing tawag sila, in situ, nga certification, pwede ka mo maka-apply sa abroad, makatrabaho ka mo, dakong inyong income. Tiwan nyo man na ginapaminsar, kaya magsige man lang kami karali sa dalan, kaya magsinggitan niya ginagutom. Task force, makadamo sa mga task force, nga task force pagkaon, kaya ginagutom daw, nablang angay nga ang gobyerno na lang mabakal sang bugas, may mo palang ganing pa, pati gobyerno, guro matigang para sa inyo. Pag sila nga padalaan ko na bugas niya, wala kami kaldero. Di sala naman liwat sang gobyerno, bakla naman kamo kaldero, kayo ay kamo kaldero da. Kung may ara na kaldero, kung may ara na bugas, masilingan man kamo siya, way kami sang gon, way kami sang inugatong magtigang. Di gobyerno naman mabisak kahoy, mga taxpayer naman ang mabisak sang kahoy para nga may ara kamo da idigamo sa inyo dalapugan. Ha?
Kapag katapos nga may aran naman sang nabisak nga kahoy, nga pwede na kamo makaluto, masiling naman kamo nga tiway si may magkilis sang bugas. Gobyerno naman makilis ang bugas, muna. Tidong di maguro na insakto. Ha? O, kinalan mangin kuan kita bla, mga realistic kita. Kaya kung magsagad na kita ka reklamo, magabot ng tion, matigulang na kita. Matigulang na kita, kag dugay-dugay matunod na kita sa kalibutan, na-realize naton nga sa mga younger years naton, hasta na lang nga nagtigulang kita, wala kita nakabatsyag sang kalipay sa aton nga tagipusoon. Wala kita naka-experience sa kung ano ang ginatawag nga kalipay, kay puro lang ta reklamo. Puro lang ta gut-gut sa aton kaugalingon. Puro lang ta singgitan. Puro lang ta ka reklamo sa gobyerno. Kay why kita gitsapak sa gobyerno, amo na lang na. Tin ma-realize naton sa ulihi. Banwa ini applicable ni sa tanan, hindi lang sa mga rebuildi, hindi lang sa kun ano nga nagakontra sa gobyerno, sa mga tao nga puro lang may gutgot. Magabot ang tion nga manugtunod na kamo sa kalibutan, ra nyo ma-realize nga ginusikan yung inyong tinuig, ginusikan yung inyong nga mga tinuig nga pagsik kamo, able kamo, nga may kapabul, tani kamo makabatsyag sang kalipay, gindingutan nyo iya galingon nyo. Ang nagatag sa inyo sang inostisya, hindi ang gobyerno, hindi ang ibang nga tao, kundi ang inyo kaugalingon. No, muna. Inyo kaugalingon ang naghatag sa inyo ya sang silot. Hindi ya kay ang gobyerno hindi ya kay ibang nga tao. Ikaw mismo ang nagsilot sa imo kaugalingon. Di tanawabla na kadamo sa mga nagkalamatay sa kabukiran. Nagkalamatay nga mga rebuilding NPA. Ano na to karon? Ano na ang natabo sa pamilya nila kay nagkalamatay na sila? May mga soldado man nagkalamatay mas ambos. Ti way sing may nagdaog tanan napirdi sa siniya nga kausa. 39 minutos banwa ang nakaligid sa tang ng alauna. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhan ay sa udto. This time nga gawon ka na report ni Bombo Cherry Grace Santillan, pero antisina banwa aring importante sa tanan ang aton nga lucky winner para sa aton nga 1-2 panalo part 21 promo. Standby. Narito na ang isa sa mga daily winners. Yari na mga kabyanan ang aton second winner para sa aton nga 1-2 panalo part 21 promo. Taga Purok 6B taga Phase 6B, Barangay Handumanan, Bacolod City. Ang aton lucky winner para sa aton nga 1-2 panalo part 21 na promo January 10, 2023. Ang sinipro for purchase this cafe. Congratulations sa kay Salvacion Gargaliano. Salvacion Gargaliano sa Phase 6B, Barangay Dumanan, Bacolod City. Minutos ang nakaligad sa tagnang alauna diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na Bombo Hanay sa udto. This time mga kabanan, kuha na ito ng report ni Bombo Cherry Grace Santillan. Ang update ni sa taxi driver blato nga nabungguan, nga napatay. At ang pamilya daw may settlement na lang matabo, pero daw wala pa kuno matigayon ang financial assistance no sa sining nalisdan nga pamilya. Kuha na ito nabi ang report tungkol sa kay Bombo Cherry Grace Santillan. Sa piyak nga linya, no, may kang tanan sa siniyang aksidente, no, nga nag-involbar sa isa ka 22 anyos kag taxi driver. Bombo Ching, please come in. Yes, Bombo Dan, tigil na klaro sa pamilya sang taxi driver Bombo Dan nga wala sila yan nagpasettle Bombo Dan sa tunga sang suspect
kag sa pamilya sa biktima matapos ini mabungguan ato balabamadan ang si driver nga nabungguan sa may Golden Field kung sa diin nasungkit ini siya sang salakyan kag dito na siya nasapuan ako na dagdag sa may BS Aquino Drive dalan Lacson. Tingin klaro sa pamilya bunggudan nga wala sila ya nagpasettle sa pamilya kay hulton pa ang kabataan sini sang biktima para mag-abot diri kaya gikan ini sila akon gaubra ini sila ya bunggudan sa Manila. Ti hulton pa ang desisyon sa nga bata sa biktima kag ang asawa sini kung ano gid ang desisyon. Nagbaton lang ya bambodan ang pamilya sang biktima sa 50,000 pesos gikan sa pamilya sang suspect pero burial assistance lang. Wala sila ya may ginpermahan nga affidavit of no interest sa kaso. Ang ginpermahan lang yan nila bambodan ang resibo na bala nga nakabaton sila sang 50,000 pesos gikan sa pamilya sang suspetsado. So hindi na iya matuod bambadan nga nagpasettle ini nga pamilya sang biktima kag sa tunga sa pamilya sang suspetsado kanatong 22 years old nga suspect bambadan kung diin ginbungguan ini o nabungguan niya ang taxi driver bambadan. So amo na iya ang ginklaro gid sang pamilya bambadan nga wala sila ya nagpasettle. Wala pa sila nagpasettle kag wala pa sila desisyon kung magapasaka bala sila sang kaso o kung mapasettle sila kay ara ang desisyon sa kabataan sang biktima bambadan. Kay base ati kun sa bagay respetuhon naton kung ano ang desisyon sang kabataan no manang guro ang matabo dira. That's why nga way pagid matigayon ang kung ano man nga settlement. Yes, bambadan wala pagijaya kung ano magid ang mga desisyon sa pamilya kay base ang kabataan gusto bala magpasaka sang kaso bambadan kaya suno sa utod hindi siya makadesisyon para sa amo na nga desisyon kung mapasettle o kung ano lang bambadan kung pagasakaan gid ang sang kaso ini nga suspetsado kanang 22 years old nga lalaki nga nakabunggo bambadan sila usually sa mga kaso nga kaangay sini mga aksidente ang kalabanan nga katabo amicable settlement na magidlang kay tikon ipaagi pa sa kaso amo man nagyapon ang desisyon sa korte nga ang nakahimo sining sala magbayad ba lang mo amo to lang in-explicar ko sa nagligad magbayad santo sa kung ano ang standing sa sining tao sa sosyedad kung ano siya ano ba lang yang trabaho. No, kay ginabase man na ang computation sa nga korte mo kung halimbawa karon na you are earning 100,000 a month. Di medyo dako-dako man ang pagabayaran sa tao nga naka mo, naka-rimalaso. Kung ang imong ginasweldo is butan tabi 2,000 a month lang, di ibase man na ang computation. So malipot nga pulong, the long and the short of the story is ang pagpasaka sang kaso o kung ang amicable settlement, isa na mangyapon ang katuyuan. Amo ang pagbayad sang kompensasyon sa pamilya nga nawadaan sang miyembro sang iyang pamilya. Yes, babadan. Pero syempre sa amo na kaso balababadan ang reckless imprudence resulting to homicide. Syempre mayara man sing anom ka tuig o more or less 6 years preso ining suspetsado kung magpatigayon gid nga magpasaka sang kaso ang pamilya sa biktima bambadan. Amo na nagaling ang imprisonment nga ginatawag. Yes, mo naman ang ginalikawan man sang kung isa nakasala kay ti may corresponding imprisonment. May lang tani kun ang iyang imprisonment is not more than 6 years kay maka-apply kaya sang probation. Yes, so check dagad mo dante wala pa to nakadesisyon gid ang pamilya kay yara pa man sila sa emotional stage nila bambadan kung sa diin hindi pa gid nila mapatihan ang natabo sa ilang himata o kun ang ilang utod man bambadan. So bambadan hinali lang gid sinimo. Gani bambadan kag daw ka unusual bala ang natabo sa ilang utod kay syempre imagine nabungguan tapos dito saya na kitaan o kung nahulog sa may BS Aquino Drive Lacson Street kung sa diin 5 gid kilometro ang kalayoon
sang inatabo ang insidente kag kusa diin ini siya nakit-an bombadan. Okay, So sige. bombadan yari ba na pamatian naton ang utod sa nga biktima nga taxi driver nga siya Regina Borbon Alcosaba. Sige, 46 minutos banwa ang nakaligad sa tagna nga una sa hapon. Sige na lang, kidaw alang-alang kita sa oras sa Bumbuching. Yes, bombadan natin amo nang nabombadan na klaro lang sa pamilya nga wala siyang settlement nga natabo sa tunga sang pamilya sang biktima kag sang suspect. Samtang gali bombadan mayara na sa identity ang mga nagkalamatay nga NPA sa duwa ka naglain-lain nga mga enkwentro nga nagluntad sa gihulngan Negros Oriental kag sa may Himamaylan City, Negros Occidental. So sa gihulngan City, Negros Oriental, Bambadan sa tunga sa Central Negros 1 kag 62nd Infantry Battalion na kilalaan ini nga ang NPA nga si Orlando Fat alias Patpat kag ini katapo sang Central Negros 1 kag ini isa ka political instructor kag isa ka grupo sang Sandataang Guerrilla Unit Bambadan. Samtang Bambadan ang sa may 94th Infantry Battalion naman niya Bambadan kag sa tunga man sang Central Negros 2 kag sa 94th Infantry Battalion nakilalaan NPA nga si Jose Gonzales alias Warley. So grupo ini siya sa sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan nga SYP Central Negros 2 Bambadan. Okay. So Bambadante amo na may identity na ang duwa ka NPA nga nagkalamatay sa naglain-laing nga engkwentro sa tunga sa mga militar kag NPA. Bambadante pamatian naton si Colonel Michael Samson. Pagkakilanlan o identity na sir ang mga NPA nga nagkalamatay sa duwa ka engkwentro nga nagluntad sir? Ang sa Himamaylan, I think may nag-claim doon but hindi ko lang na-ask but may ito damo naman nagampal ng ngalan. So na-inseminate naman sa ang sa 62nd lang na enkwentro na-identify siya as Yaspip. Oo. At ining yung kanina, Wadma ng Finance and Logistic Officer siya ng dira sa CN1. Central Negros 1. GU, Naratang Guerrilla Unit. Oo. Ay, skip. Sang CN1. Oo. Central Negros 1. Political instructor ni siya, Reggie Rimasug, alias Pit. Political instructor sa Central Negros 1. At sa 94th, yes sir? Ang sa may Himamaylan? Wala. Ang nag-identify ito may sa punerarya pero wala mang official report pa but may ginambal man. May nag-identify daw na si certain Jose Gonzales. Oo. Na taga sitio Maliko-Liko. Ano niyang background niya sir? Siya ang member ng SYP ng CN2. Oo. Alias Warley. Bambadanote may ara na sing identity ang duwa ka mga nagkalamatay nga NPA o New People's Army sa bahin sang Central Negros 1 sa may gihulngan na City Negros Oriental kag sa Central Negros 2 nga NPA sa may sitio Maliko-Liko, Himamaylan City, Negros Occidental. Okay. Mawadahan na report gikan sa patrol, ini si Bombo Cherry Grace Santillan para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent, overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Salamat gid Bombo Cherry Grace Santillan. Report mga kabyanan sa bahin sa sining natabong engkwentro dito sa may Himamaylan
nga sa na identify na no ang ining member sa NPA nga napatay sa enkwentro kagahapon. 10 minutos na nabilin ka magadangan kita sa tagnang alas 2. Ginakulabo sa kita banwasang oras diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto mag-updan na magita buwas. Upod sa inyo anchorman, idi si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kun Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin I'm on minuto na lamang alabilin kag maglabot na kita sa tak na alas 2 mga kabombo. Welcome diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon, ini ang inyo alagad sa kahanginan. Si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo sa siniadlaw sang Martes, no? Pet sa 10 na kita karon sa bulan sa Enero 2023. Kamusta aton si mga pinalangga nga matag palamati ang aton si Masuki sa mga nakatuni na sa aton sininaгаsigabong nga frequency ang 630 kHz 630 sa lilusoan sa inyo sintag sa kamaradyo, no? Sa malabutan sa aton si Pagwaragwag, hello, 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 and good afternoon again, 630 kHz. Sa hindi malabutan sa aton sininga 630 kHz sa gihapon, welcome, gina-enjoy kita. Pinaagi sa aton sininga live audio streaming
pinaagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com, www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Yara man ang aton sini siyempre nga na Facebook, ang aton sini iya nga Facebook Live and YouTube channels ang DYWB Bombo Radio Bacolod. Sa aton sini nga Bombo mobile app, sa aton si tagsa ka cellphone, mga kabombo, no, pwede gid kamo iya nga makalanta or makapamati sa aton sini iya nga crystal clear nga live audio streaming pinaagi sa aton sini iya nga cellphone, no, i-download din na ninyo ang inyo siniiya nga cellphone sang Bombo mobile app naton sang aton siniiya nga app agon nga makapamati kamo sang crystal clear nga live audio streaming sa DYWB Bombo Radio Bacolod specifically. No, kay kung mag-download kamo sang Bombo mobile app sa inyo sa cellphone, tanan nga AM and FM stations sang Bombo Radio Philippines ara na da. So kay since nga Bacoleño ikaw o kung nagrense ikaw, kag taga-diri ka, pangitaon mo lang ang DYWB Bombo Radio Bacolod and click it and voila! Ara na dahil ng aton siniiya nga crystal clear nga live audio streaming. Pwede na ninyo ako subong mapamatian pinaagi sa inyo siniiya nga cellphone, pinaagi sa pag-download sa aton sini nga Bombo mobile app. Kamusta mga kabombo, no? Sa aton siniiya nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton sini nga mga suki. Ang akon sini nga pagpangagda sa gihapon, kon kamo dira ang may mga kasaysayan nga hindi nyo gid malipatan, especially ang pinaka-latest ko subo nga pagpangagda sa inyo, ang inyo siniiya nga mga kasaysayan nga natabo sang nakaligad lamang na tuig 2022, no? From January to February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December, bisan diin lang da nga binulan, ang importante na tabo ini, no, sang nakaliga na tuig 2022, no? I'm sure fresh na fresh pa sa inyo, no, kung kamo mayara dira sang hindi malipatan nga kasaysayan, hindi malipatan nga inagyan, eksperyensya, mga kabombo, no? Pwede gid ipaambit diri. I-email lamang sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, i-email sa aton sin nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info in small letters. Pwede man mga kabombo, no, pinaagi sa pagsulat, no? Pinaagi sa pagsulat, handwriting or typewritten mga kabombo, handwritten or typewritten, pwede gid, no? Kag ipadala, no, pinaagi sa koreo o kung pinaagi sa aton sa post office or pwede man nga makakadto kamo diri sa aton sa nga estasyon. No, pangitaon nyo lang si Miss Jess, idaho nyo lang sa akon kay everyday ari kita diri mga kabombo, no? Except Sunday, no, day off na naton mga kabombo, no? Despite of that, no, sa gihapon ari diri no, ang aton si mga kabombo, no, aton sini nga mga kaupdanan diri sa station na kag i-ano nyo lang, idaho nyo lang sa ila, no, kung wala gid man diri si Miss Jazz. Sagun mabasahan naton mga kabombo, kag makuha naton sang leksyon, kag inspirasyon. Okay na kita dira? Ati, sige Sa mga, sa mga may experience nga wala sa aton sinigin specify abi nga ginhambal nga 2022 life experiences, pwede gid any topic under the sun, no, life stories about love stories, no, ang istorya diun amor nyo, no, ang parte sa pagigugma, no, parte sa mga kapaslawan, kadalagan, kag nakaligan na abi mga kapon lamang, no, ti okay ginaya, no, kag ipadala lamang diri
sa aton siniiyang station. By the way, ari anay ho nga aton sini pambukas nga bahanon na para gid sa aton si mapinalangga nga matag panawati sa aton si Masuki. Si Chay Aida, no, dira sa may Barangay Singkang Airport, nag-request gid sila nga Miss Just favorite ko na, no, Chay Aida. Ang imo siniiya nga paborito nga bahanon kay soundtrack ni sa aton siniiya nga drama, mga kabombo, no? Mga previous beautiful dramas naton, no, ang bahanon nga kabuhi isang kabuhi ko. Kay sila nga Miss Just madumduman ko dayon ang akon man siniiya nga banda nga nagtaliwan na, no? Masakit man kuno sinikuti. Why not Chay Aida ipadalang inyo imo siniiya nga inagyan, no? O nga inyo sini inagyan sang banda mo. Sila Miss Just sige lang bala kay hindi pa ko ready kay naghilibion. Ga lumaw-lumaw dayon matay sa akon. Yeah, pero Miss Just pwede lang ko ka-request, no? Para sa akon sinagtaliwan nga banda, no, ang ambahanon kabuhi isang kabuhi ko. Chay Aida sang Barangay Singkang Airport, Bacolod City, iyari ang imo siniiya nga favorite song. Produkto sa Bombo Music Festival 2016, gin-compose kag gin-interpret ni Mr. Dante Bariong sang probinsya sa Antique. Here it is, mga kabombo. Kabuhi sang kabuhi ko. Tabuan, I have friends in Antique. Ang makasawa nga dyan, si Kapitan Edwin Takugdoy, isang Master Mariner, at si Ann Takugdoy. And from ginatawag lang the essence of love. Regardless of the circumstances of life, dapat padayon ang ating pagugmaan na isa kasara. And I'm dedicating this song to the two of you and to all people like you. Nga kabay pa nga ang kabuhi sa kabuhi ko magkapadayon sa karay-sarakan natin. Sa kada adlaw nga ikaw ako nga madumduman, nagakabalaka ako sa imo kahimtangan. Kung sa diin ka man subong akong gid nga mabatiyagan, ikaw sa gihapon ng ginahuptan sang akong nga dugha. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Kung sa diin kita talon sang aton kapalaran, kung ano man ang aton nga madangatan, himpit nga pangako nga hindi gid pagtalikdan, nga mangin kaupot ka sa mga pagtilaw sang kalibutan. Kayang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo ka man no diri sa akon luyo, ang akon nga paghigugma sa imo, hindi nakit magbago. Ikaw ang kalipay sang kabuhi ko. Sa pagsalop kag sa pagkutlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahitlaw. Padayon nga ikaw akon nga hulaton sa akon kagipusoon. Kaya akon nga pagpalangga sa imo, hindi nakit magbago. Sa malayo kaman no diri sa akon luyo, ang akon nga pag
sa imo, hindi nagit magpag-o. Ikaw ang kalipay sang kabuhi, ang kalipay nga putli, ang kabuhi sang kabuhi ko. Kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko, kabuhi sang kabuhi ko. Sa pagsalok kag sa pagputlak sang adlaw, dala ang tuman nga kahilaw. Padayon Katahom-tahom mga kabombo, no? Ang iningabahanon kabuhi sang kabuhi ko, produkto sang Bombo Music Festival 2016. In-interpret ni Mr. Dante Beriong, kag siya man na nag-amba sa iya sinig gin-compose nga ambahanon. Katahom kay te ang istorya sang ambahanon parte sa kabuhi naton, no? Nga yara sa aton sini mga mahal sa kabuhi man no? Ang aton sini iya nga mga beloved members of the family, no? Kaangay sang mag-asawa, no, sa kay Sir Dante Beriong te ang iya sini nga gina ano diri nga gina istorya sa iya sini nga ambahanon naging compose ang iya sini iya nga mahal sa kabuhi, no, mga kabombo, just like sa kasaysayan, no, sa matutud nga istorya sang aton sa pagpangabuhi diri sa kalibutan, no, nag-exist kita diri, no, just like sa mga ginikanan, no, sa mag-asawa, no, naga-exist si Mister o kung si Mrs. bangod sa iya siniiyang pagpalangga sa iya siniiyang banda, no, kung si Mrs. Abby na-exist siya diri sa kalibutan bangod sa iya sininga banda, no, pagpalangga niya sa iya sininga banda, and vice versa, no, si Mister gapulaw, gabugtaw, gatrabaho, tanan ginahimo bangod sa iya sininga pagpalangga sa iya sininga asawa kag pagpalangga nila sa ila sining mga kabataan, no? The reasons why they are doing their very best, adlaw-adlaw nga tanan. Kung nga, ang nagapulaw bugtaw si nanay kasi tatay, just like for example, kung si nanay mo, isa ka manunudlo, grabe ang pagbaka-baka. Not necessarily nga bangod sa iya sining career, yes, career-wise, amo man ang iyang nga ano ang iya sini nga passion, pero sa mga may pamilya na ang ila sini iya nga baka-bakahan ang ila sini iya nga mga ang ila sintag sa kapamilya, no, ang iya sini nga bana or sa iya sini nga asawa kag mga kabataan, no. You are our lives, no, ang aton sini nga kabuhi, ang aton sini nga mga kabataan, no. Si Mr. kag si Mrs. wala labot sa isa kag isa ang ila sini kabuhi, ang ila kabataan, kun nga nga nagapadayon sila sa pagsakripisyo sa sininga kabuhi, no? Sa mga pamilyado na, no? Definitely, si tatay nagabaka-baka bangod hindi lamang siya sini asawa. Una sa tanang ti asawa, if you're a responsible kind of a guy, syempre nagpangasawa ka, ang imo sining asawa, hindi mo man pagpagutman, hindi mo pagpabayan, kay ti responsable ka nga klase sang bana. So siya ang imo sininga kabuhi sa sininga kalibutan, ang imo sininga asawa. Kung nga ang nagatrabaho ka to give your wife a better life until eventually ang imo sini nga kaangkon kamo sa inyong mga kabataan, no? Hindi lamang imo sini nga misis, no, sa kay Mister for example, hindi lamang si misis mo ang ginahatagan subong sang maayo nga kabuhi, kundi ang inyo naman mga kabataan, no? Ang family mo amo ang imo sini nga life sa sini nga kalibutan, no? And vice versa, ang family mo ang imo sini nga life sa sini nga kalibutan, si Mrs. man is sa iyabana kag sa mga kabataan, no? Sa iba naman ang ila sini nga life, ang ila sini nga sa aton sini mga teenagers bala, ang ila sini iya nga nobyo kag nobiya, no? Ang ila sini nga
inspiration sa kabuhi nga daw baw do hindi mo na gid sila masiparar. Inseparable duo sila, no? Ang girlfriend grabe nga palangga sa boyfriend, kag ang boyfriend grabe man pagpalangga sa girlfriend, kag taamo na ang panahon na siya, no? Ikaw nga boyfriend, ikaw ang life sa imo sini girlfriend. Ikaw naman nga nobya, ikaw man ang life sa imo sini nga nobyo, no? Amo na ang kabuhi sang kabuhi ko sa sini kalibutan na sari mo. Ara man niya nga ti wala siya tuod bana pero may ara siya sang bata. Kag iya sini nga source of strength, ang iya sini nga source of inspiration, ang iya sini nga bata man, no? Being a single mom, iya sini nga bata amo iya sini nga kabuhi, no? Damo istorya sang kabuhi ko, mga kabombo, kun nga amo ni ang naging tema o kung topic, no, sa ambahanon kabuhi ko ni Mr. Dante Beriong, no? Sa pagsalop kag sa pagbutlak sa adlaw, dala ang tuman nga kahidlaw, padayon nga ikaw ang akon hulaton sa akon tagipusoon. Wow, wow. Kay ang akon nga pagpalangga sa imo, hindi nagid magbag-o. Sa malayo ka man, ukon diri sa akon luyo. Amo na mga kabombo ang matahom nga ambahanon ni Sir Dante Beriong, no? So kung kamo mayara sa mga abilidad dira, no? Pwede nyo gid nga mga inspirasyon ng inyo siniiya nga kabuhi. Istorya sa inyo sini kabuhi, no? Agod nga ti hindi na ako mabudlayan, no? From the heart gid ba lang ako mag-compose kamo sa mga bahanon na tudok sa inyo sini tagipusoon. Kay nga naagyan ninyo. Ang inyo sini mismo kahapon lamang amo ining inyo siniiya nga inspirasyon, no, sa paghimo sa mga beautiful songs. So maybe not this year or next year ang aton siniiya nga tuigan nga paindis-indis sa pag-compose sa mga original beautiful songs ang Bombo Music Festival, mga kabombo. Why not, no? Kahit ginagyan kita sang aratay, no? Ginagyan kita sang pandemya sa subong makadulo diskalso na kita, nagasugod na kita. Why not, no? Maybe this next year, no, madayon aton siniiyang Bombo Music Festival. Kaangay sa siniyang bahanon Mr. Dante Beriong ang kabuhi ko, mga kabombo. Philippine Standard Time, 19 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. By the way, mga kabombo, may ara kita dira sang aton siniiyang panawagan kahapon kag nangin live naton kag interview, no? Ang mag-amay, no, nga sanday Ruby Vizca Mansibang sang Ilagan Isabela, mga kabombo, no? Padayunon ko lang ilan siniiya nga panawagan. By the way, may ara kita dira Bombo Kim, no, nga pictures ng aton siniiya nga mag-amay, no, si Ricardo Barona Vizca alias Carding nga tumandok sang Barangay Maaw, Bagos City. Po siya siniiya nga bata nga si Ruby Vizca Mansibang sang Ilagan Isabela. Ipakita tada Bombo Kim agon nga mang aton sini nga panawagan bala mapadayon, no? Kay kahapon, no, gin isa-isa sang mag-amay labi na si Sir Carding, no, ang iya siniiya nga nadangtan kung nga ang for how many years, no? Nga wala siya nakapauli sa ila siniiya nga puloy-an diri sa may Barangay Maaw, Bagos City, no? Suno pa sa kay Mr. Carding, no, ang aton siniiya nga guest kahapon sa kay Tatay Carding, suno pa sa iya, no, nagtrabaho siya sa Manila, rason man nga sa iya sini nga edad nga 14 years old, no. He was just so young, 14 anyos siya nga nagbiya sa ila sini iya nga lugar diri sa may baryo para sa una kay kasi Manwa kugid, o baryo gid man na daya Bombo Kim, no. Ang akon sini Bombo Anne Marie, ang akon amon sini pagtawag sang una kay ti sang una pa ang when we say barangay baryo ginaidayon, no? Magbutang ko na isang address ko yaya BO period kay baryo BO Maaw. So subong ya
barangay na ginaiya, no? Old nga pagtawaga sang barangay amo ang baryo. So taga baryo Maaw Bago City siya mga kabombo, kahapon aton siya nga na interview live together sa iya siniya nga anak ka si Ruby Vizca Mansibang nga amo gid ang nagpadala sa aton, no? Diri sa aton sini nga mensahe ang iya siniya nga sulat nga kung pwede mapanawagan ang pamilya sang iya siniya nga amay, no? So aton sa liwat ginapanawagan sa pamilya ni Sir Ricardo Barona Vizca, si Elias Carding, mga kabombo, no? Ang iya sini nga tatay, si Carlos Vizca. Ang iya sini nga iloy, si Felicidad Barona. No? So, I think taga Leyte, to yung iya sini iya nga tatay, no? Si Sir Carlos Vizca, pero iya sini nga nanay, taga La Carlota City. So, nagtaliwan na ni, sila nga, siya nga daan subong, 82 years old, no? Ikaduwa siya nga bata sa anom ka mag-ululutod. So, siguro, wala naman iniyang yasin ni mga ginikanan, no? Sanday Felicidad Barona sa La Carlota City, kag Carlos Vizca sang, ang iyabalis sini nga amay, no? Si Carlos Vizca, at nag-asawahay sila ni Felicidad Barona sang La Carlota City, si Carlos Vizca sang Leyte. Nag-asawahay sila, diri sila nagtukod sa ila siniya pamilya sa may Baryo Maaw Bago City, o kung amo na subong ang Barangay Maaw Bago City. So, nagkaangkon sila sa anom ka mga kabataan, ikadwa ni si Sir Carding, no? Si Sir Ricardo Barona Vizca. Amo ni, naghalin di siya mga kabombo, 14 anyos siya, 14 years old, no? Para lang gid nga magtrabaho dito abi, no? Trabaho bilang agod nga makaangkon man sang kita kay perti man diriya ka pigado mga kabombo, no? So nagpa-Manila siya, wala na gid siya kabulo balik-balik hasta nga nakapangasawa siya sang taga Ilagan Isabela, rason man nga dito sila nagtukod sa ila siniya nga pamilya, no? So aton ini nga panawagan siliwat, no, ang pamilya ni Tatay Ricardo Carding Barona Vizca, no, dira sa may baryo Maaw Bago City. Although nga gin-inform kita diri nila nga tinanawag naman sila sa may local government, no, sa LGU sang Barangay Maaw Bago City. Wala naman tuya sang may naga-estar abi nga Vizca, kay ara magulang niya isa babayi, no? Kag ang iya siniya nga kay anom sila kabilog, ang magulang niya nga isa, ikaduwa siya, so may ara pa siya 4 ka mamanghod. Mo silingon ginapanawagan niya ang tanan niya nga mga kauturan kun buhi pa kuno. Kay suno pa sa iya 82 years old na siya subong, suno pa sa bata niya nga si Ruby, bag-ulan ni siya nakagwa sa hospital. Mabangod man sang pila ka mga balatian man no, labi na gid sa bahin sang high blood. Nagaluya-luya ni si Tatay Carding, although kahapon nakita naton nga he was in good spirit. It's because nga nalamian siya bala nga nakapautwas siya live diri sa aton si palatuntunan kahapon lamang. Upod siya siniya bata nga si Ruby, they were so happy nga gin-entertain naton diri, no? Ang ila siniyang luyag nga mapanawagan ang pamilya ni Sir Ricardo Carding Barona Vizca. So kung wala na gid man dira, no, kay nanawag sila sa local government unit, no, sa Barangay Maaw dira sa may Bago City, wala na kuno Vizca nga apelyido nga nagapuyo suno sa ila sining official list, no, sa mga nagapuyo dira abi sa may Barangay Maaw. So, ang ginapanawagan ni Tatay Carding, sila nga basi nagsaylo bala sila sa iban nga parte sa Negros Occidental. Kaangay man siya sa mga tiya kag tiyo, no? Specifically dira sa may La Carlota City, no, ginapanawagan kamo ahay. Ang wish ni Tatay Carding nga nagaluha-luha siya kahapon, upod man siya sa nga bata nga si Ruby, nga antes siya kunukwaon diri sa kalibutan, makakilitanay sila, no? Kay 14 anyos siya nga naghalin sa ila. Balas, kung tayo nga, wala ka ginabi, naka-communicate, balik sa imo siniyang
pamilya abi nagbakasyon siya kay hindi na siya kuno katultul. Gindulong siya ni nanay niya, no? Dira sa may pantalan, gindulong siya ni nanay niya. Kag siling ni nanay niya to, basi bala nga hindi ka katultul, kabata pang yang nga bata mo. Niya to, basi last na ni naton nga pagkilit anay. Ti amakon mo na naging sakto ginang hambal ni nanay niya kay naghambal ko si nanay niya nga basi last na lang ini ang aton sini nga pagkit anay tigahibi siya tigahibi man si nanay niya anon mo kay ti gusto gid nga mag-obra dito sa Manila abi no bilang ano man kasambahay man abi no kay bangod man sang ginatuwag bala kapigaduhon tigindulong siya ni nanay niya 14 anyos siya subong 82 years old na si Tatay Carding ahay amo lang gid na iya sini gusto no nga makitaan kag may baluan kun bala buhi pa ay si makauturan, no? Ang makabayawan man Suno pa gani kay Ruby, saging pamangkot ko siya kahapon, kung nakita yang iya sini nga matiyo kag tiya o kung mga pakaisahan sa father's side siling niya wala gid. Dito naghibi man siya mga kabombo kay ti alam lang gusto man nila nga makilala ang ila pamilya sa father's side nila. Labi na gid sa kay si Tatay Carding at siguro sa iya sila nga edad, nagapulo panumdum siya, ahay. Siguro, buhi pa tong mga kauturan ko. Gusto ko man sila nga makita. So, ang aton si panawagan sa liwat, sa pamilya, no, Barona kag Vizca. Labi naging kung wala naging man dira sa may barangay, Maaw, Bago City, kay dira sila natawo kang nagdalalag ko, no, sa iban nga parte diri sa Negros Occidental. Kag sa bugos nga Pilipinas, kay makitaan kita live via our Facebook Live, ang YouTube channel sa Bugos sa Kalibutan. So kung sino man ang mga paryente, specifically ang mga kauturan ni Tatay Ricardo Carding Barona Vizca nga tumandok sang Baryo Maaw Sadto, Bago City, palihog lang, no? Magpakig-angot ka mo siya sini nga bata. Suno pa sa bata niya, gani pwede ka mo kuno ka pakig-angot sa bata niya nga si Ruby Vizca Mansibang sang Ilagan Isabela, no? Sa SN nga Facebook, ang ngalan sa SN nga bata, si Ruby man ang tutuod man nga ngalan sa Facebook name niya. Ruby Vizca Mansibang. Ruby Vizca Mansibang. Pagkitaon nyo sa Facebook, no, kamo nga mga paryente ni Tatay Carding, kag message kamo da. Kay ang last wish ng tigulang, no, gusto niya makita kamo nga mga paryente. Nga ari diri abi, definitely ari di, no? Ya mga katiyaan, kagkatiyuan, ari na di sa may Negros, ang si mga utod, kung diin man sila abi na yun subong, no? Ang inyo sini nga utod ho, nagapangita sa inyo, no? Pwede man kamo mag-contact sa kay Ruby, no? Sa kay Ma'am Ruby Vizca Mansibang sang Ilagan Isabela, sa iya sini nga cell number 0905-0317208. Again, sa pamilya, no? Sa nakakilala, basi makahatag kamo sang informasyon, no, hay gusto gid ni tatay ito nga makitaan at least, no, for sa iya sini nga kalawigon nga wala siya pauli diri kag wala sila sang communications at all, no, no communications at all mga kabombo sa iya sini iya nga pamilya diri sa may Negros Occidental, no. Pwede kamo katawag sa liwat sa cell number ni Ma'am Ruby Vizca Mansibang Ilagan sang Ilagan Isabela sa sini nga cell number again 0905-0317208. Sa liwat 0905-0317208. Okay na kita dira. Sige kabay pa nga makita na ni Bombo Kem. Magabuya kita anay sa pila naton ka mga panumdom, no, aton sini panumdom kag pagbalik naton ang kasaysayan naman sa aton sini iya nga letter sender sa sini nga hapon, no? Ang aton sini nga letter sender sa sini nga hapon mga kabombo, no? Nagpakilala lamang sa kay June. Si June 39 years old. Si June 39 years old sang Negros Occidental. Sige. Ang iya sini kasaysayan aton ina nga gadulong sa inyo mga kabombo, no, magabuya kita lang sa pila ka mga mga pahanumdom pagkatapos gid lamang sini.
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dinhi ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kung subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtub-7 ka adlaw. The Rush. Time, 36 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2 hapon. Pabalik kita diri sa aton sinipalatuntunan kahapon lamang mga kabombo. By the way, antes sa aton pagbabasaw ng kasaysayan sa aton sininga letter sender sa sininga hapon nga nagapakilala lamang sa kay June, 39 years old sa Negros Occidental. Ang aton sininga pahanumdum sa inyo, gahilapit ng aton sininga grand draw, no? Sa aton sinipinakabongga nga promo, ang 1, 2, Panalo Part 21 promo mga kabombo. Sang Bombo Radio ka Star FM with 6 million pesos worth of total prizes, 6 million pesos of worth of cashiyahan mga kabombo. Kung sa diin may himuon naman kita nga isa ka milyonaryo. May kangtanan sina sa gihapon nga apisar nga nilapit ng aton siniiya nga grand draw, ang aton sini nga daily draws mga kabombo, no, nagapadayon kag isa sa aton si mga winners for today, no, ang magakuha na sa iya sini nga premyo. He beats, or she, I think that's she, no, aton sini nga winner. She beats the deadline sa iya sini iyang pagkuha sang premyo nga 6 ka oras, no. Ara sa aton sa Studio B, upod sa kay Bombo Carla May Defensor, ang aton sini nga winner, Bombo Carling. Go ahead. Yes na Bombo Jazz, live kita diri subong sa Studio B, kagupod diri naton subong nga ato naman sini nga winner Bombo Jazz, amo si Nanay Salvacion Gargaliano sang Phase 6A Barangay Hanumanan Syudad sang Bacolod Bombo Jazz. Kag subong nga hapon makabaton ini siya sang 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift boxes. Ari si Nanay, nay mayong hapon, kamusta? Mayong hapon, Mayuman. So nagaano ikaw sang nalawagan ng imo sini nga pangalan? Gapamatigid ikaw, nagablo paninhig. Wala gid ni istorya kami sa uli, wala ko kakuan nga ako naligali na lawag, wala yung kabalo kung ano ako ni Indre. Sa uli nakibuto salvation ko. Pag siling Gargaliano, ako gid yan dago. Gamarites ka magali nay. Di pa sa mapati. Bombo Justy, ano lang ina yan, no? Kung kaisa sa aton sini nga mga lola, kag tita, nanay, papalipas oras na yan kung kaisa mga chika-chika, Bombo Just, no? Samtang nagachika-chika, nagdaog galiya si Nanay Salvacion. So, Bombo Just, hindi ko na pagpadugayon pa, igahatag ko na ang 500 pesos cash, kagang iya sini nga 500 pesos worth of gift pack. So, nay, una nga hatag. 100. Ikaduwa. 200. Ikatatlo. 300. Ikaapat. 400. Ikalima. 500. Wow, si Nanay Salvacion, nalipay gid. So, din mo na paggagamitan, nay? Bakal ko ni entry. Wow, ka na, may gid bakaliwat ni Nanay sang entry. So, ano subong imo sini palangitan, Nanay? Agamay lang at yung ginamon. Ati pihugid, no? Damo ko lagi. Damo ka da? O, damo pagid sa kuno may ginhulog, abang pa just, no? So, pila ka bilog aton kabataan yan, ay? Duha, tutanan sa Manila. Ati, sinusubong imo nga upod? Upod ko lang ba na ako? Ati, upod sila sa iya sini nga husband, abang pa just. Premiari lang ini sila ya gamay nga tiyangge. So, bisan sa gamay nga tiyangge, pala mga gamiton sa ila sini nga puluyan, nagdaogid si Nanay Salvacion. Ikapila mo na nga daog, nay? Kadua, dugay na itong isa. Okay, sortihan gid subong, no? Ito yan sa Buena. Okay, sa Buena Mano Salvo. Tibang ba dyan sa kita yan anay sa may 1-2 Panalo Part 21. So, paano gid si Nanay Salvacion malipay, be? Speechless. Speechless. Nalipay gid si Nanay Salvacion. Tiyang imo sini nga kamarites kagay na, pwede mo maagda? Agda sila, nay? Damo gini salamat sa promo sang Bombo Radio.
Art 21 promo. Taga panawagan man ko sa nagapalamati no nga kung pwede makaintra man kamo base kamo man nagdaog. Parehas na ko. Yes, so joke lang tayo na yung Marites yun. Apel ba nay? Oh, so Bombo Jazz, di mo na naiya wala na iya ni Nanay Salvacion. Di ang imo sini nga pagpasalamat sa ato sini nga mga sponsors na. Oo. Madamo gid nga salamat nga naka daog to sa ilang nga mga promo. Damo gid nga salamat. Yes, so nay basta radyo? Bombo. Number 1. Number 1. Wow, si Nanay Salvacion Bombo Jazz salin sa pagsugod ta sa subong. Grabe gid ang iya sini nga kalipay. So na Bombo Jazz gikan diri sa Studio B. Ini si Bombo Calamita Professor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent of role number 1 sa Bacolod. Basta radyo. Bombo. Maraming salamat sa kay Bombo Carla May Defensor, mga kabombo, no? Congratulations sa aton siniiya nga winner. Sa gyapon po dahil ng aton siniiya nga pagbubo sa mga papremyo everyday, no? Kag tatlo pa na ka beses adlaw-adlaw nga tanan. So, hindi ka mo magbuya kay ang aton siniiya nga ganhaan, mga drop boxes naton, padayon nga abierto mo silingon. Antes kita mag-grand draw, no? Padala ka mo sa inyo si madamo nga mga entries, agud ka mo ang magmangin milyonaryo, mga kabombo, no? Agud ka mo ang ulu alibantar ang aton sini kapiot nga pagpangabuhi. No? Kay ti sa tutod lang budlay kita ya makaangkon sa 1 ka milyon, no, sa aton lang abi pagbaka-baka, no, kung hindi ka man lang ya isa ka tawo nga you were born with a golden spoon, mga kabombo, no, hindi kaya manggaranon pagbabunag sa kalibutan, way kaya problema, no, kay manggaranon ka, pero sa mga huy puloy man kaangay naton, no, kung bisan nga amon ang sitwasyon ta, nagahimakas man kita, no, pinaagi sa pagkapisan, pero let's face it, reality bites, truth hurts, mabudlay magbaka-baka, agod nga makaangkon sa 1 ka milyon ka pesos, no? Pero diriya sa aton sa promo naton nya ginpahapos na naton, mga kabombo, no? We make it so easy for you to become a millionaire. All you have to do is to padamo-damo sang padala nga mga proof of purchase, agud kamo iya ang proof of purchase entries with proof of purchase, agud kamo iya ang magmangin milyonaryo. Kag ang proof of purchase sa ginasulod ninyo, hapos na ni baklo ninyo, no? Hasta subong pamalaklon kamo, kay agod nga makahimo kamo sa madamo nga mga entries para sa aton sini nga grand draw, no? January 21, 2023, 3 o'clock in the afternoon, is gonna be a Saturday. Mga kabombo mismo sa adlaw sa aton sini iya nga grand draw, bukas pang aton sini iya nga ganhaan ng aton si mga designated drop boxes nga ginpamutang all over the city and all over Negros Occidental para mapo sa inyo labuton. Kag diri mismo sa aton sini nga station, aton sini mga drop boxes yati bukas para gid sa inyo, mga kabombo. So wala gid problema, you have still all the time nga magpadala sang madamo dugang nga entries, last ditch effort for you, no, to have a good chance to become a millionaire. Padala sa madamong entries. Ang inyo sinibaklon amo lang niyo, wala untat man inyo nga pagpamakal ino sang aton siniiya nga mga ginahimo nga mga entries, proof of purchase naton kay amo ni ang aton sin liave for you to become a millionaire. Ang Ladies Choice Mayonnaise, no, bakal kamo. Nescafe, bakal kamo. Damo nang ang klase sa Nescafe, bakal kamo subong himuon na ninyo nga proof of purchase. Ang Orocan, bakal man kamo. Silver Swan Sukang Puti, our Floreti Pawn Shop and Jewelry, Panyawan. Amo ni inyo sini nga kabahin sa inyo sini nga pagpamalaklon. Agod damo ang inyo sini nga tsansa nga mangin milyonaryo kung damo ang inyo sini nga bakal nga maprodukto nga endorse naton nga among liave for you to have a good and big chance to become a millionaire. Ang ini nga mga produkto nga ni kay himuon ninyo na nga proof of purchase, okay? Without this, wala gid why kamo tsansa ma-disqualified kung wala proof of purchase. Kaya sa sulod sa aton si mga entries, okay? Nagalapit na ang aton siniiya nga grand draw, mga kabombo, no? Magmangin mapisan. Now na. Kay parang may tsansa pa kita, may ara pa kita sang damo nga inadlaw, agod nga makapadala sa madamo nga entries.
Okay, so sige. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2, mga kabombo. Iyari na ang aton siniiyang sulat sa sininga hapon. Ang aton sininga letter sender sa nasiling ko na gani, no, nagapakilala lamang sa kay June. June is 39 years old sa Negros Occidental. Ang kasaysay ni June, iyagin suguran. Pinaagi sa pagsiling, Dear Miss Jazz. Sa pagsalok kag sa pagputlak sang adlaw, dala ang tuman na kahitlaw. Padayon nga ikaw ako nahulaton sa akong tagipuso. Mayong hapon sa imo, Miss Jazz, sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tao galama ako sa kay June, nagapanuigon karon sang 39 anyos. I'm still single, Miss Jazz. Pag bag-o lang kami, no? FYI, bag-o lang kami nag-break sa akong siningan nobya. Nga kuntani sa sulod na sang 4 ka tuig kag amuman, kag amo naman lang kuntani bala, Miss Jazz, no? Ang akon siniiya nga ginaplano nga mag-upod kami tubtub sa katubtuban. Kaysa sulod sang 4 ka tuig, kilala mo na siya, kag napalangga mo na siya, kag amo naman lang kuntani, Miss Jazz, ang akon sininga pagapakaslan. In fact, nagaplano na kuntani kami nga magpakasal gidman. Pero Miss Jazz, antes pa man, may ano pa, pwede mo, Miss Jazz, pwede mo matamyaw ang akon nga ex nga mga in-laws to be kuntani. Ahay. Miss Jazz, mga ginikanan sa akon sini nga ex-girlfriend nga maukod gid nga mga tagpalamati sang Bombo Radyo. Sanday Mama Teresita kag Papa Ignacio, mayong hapon lang dira sa inyo, miss ko na kamo. Todo kasubo man kay ex. Miss Jazz, amo niyang istorya ko, no? May istorya man ako sa imo, hindi ko man malipatan. Ang natabo sa akon, kay sa akon nobya for 4 years, at tawgon ta lamang sa kay Georgina. Ukon, ginahayuan na siya sa pamilya nga si George, kay daw kalalakinon ina siya, Miss Jazz. Kay abi mo, Miss Jazz, gindali-dali ko lang inisulat, kay daw nakibot bala ako sa imo, sa nabatian kong imo nga panawagan sa kung sino man ang may eksperyensya sa adlaw mismo sang bagong tuig. Ti bag-o lang gid ni Miss Jazz. Sinigid lang nga New Year. Kadasig lang gid ang dalagan sang panahon kag subong, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon sang gindali-dali ko ni sulat. Ang akon siniya dughan daw ginakumos bala, Miss Jazz. Kay imagine 4 years kami nimo. 4 kami ni katuig ni George nga may plano na kami, in fact, nga magpakasal. Kag ang amon sini nga plano, siling namon dayuno na namon kay ti sang nagka-COVID, syempre nagambal kami ti pahigad lang gid anay. Our world stood still, Miss Jazz, sang nagka-COVID. Ti bisan gani nga daw ang pagkit-anay ni namon, although nga isama lang kami diriya nga lugar diri sa Negros. Pero ti alain man ni siya, Miss Jazz, isa-isaya nag-a-estar ini siya sa isa ka syudad sa norte. Ako naman niya nag-a-estar sa isa ka banwa diri sa sur. So, ang amon sinipakit-anay gani, Miss Jazz, no, na ano man, naon siya may man, apisar nga ti, plano na gid namon niya nga magpakasal. Kaya ti 4 years na kami gani, Miss Jazz, manog 5 years na kami, sini nga 2023. O galing, Miss Jazz, sang time nga ti manog abot na balang bulan sang Disyembre, sana siling ko na gani nga ang iya siniiyang ngalan si George, hayo niya si George, ang hayo nga nabatian ko ini una-una, Miss Jazz, sa ginpakilala ako mo. Kaya ako siya pakaisa, no, ng kahampang sang akon si nobya, subo nga si George, nga si Georgina, abi ang tuntun niya nga ngalan. Ang akon si pakaisa, kahampang niya sa basketball. Kaining si George, Miss Jazz, mahilig ini siya sa basketball. Kaya mo na gani nga siling ko daw katigas man nga klase sang babayi. Pero syempre, bilang akon nga nobya, mahambal ko ya, Miss Jazz, nga ti hindi siya tumboy.
tulutumbuyon lang kag boyish siya abi Miss Jazz magiho. Tiyan mo nang rason ko nga ang ginhayuan sa ngayon si George kay sa tuto lang Miss Jazz tatlonik ang iya sin mga utod nga mga lalaki. So sang ginpakilala na kami, first time ko nakabati nga amo ni ang iya sini nga hayo nga si George. Ti George naman lang ako si pagtawag sa iya. Kag samtang nga nagadugay kami ti pagka ko to Miss Jazz pagkakilala ko sa iya. Nanamian, nagig ko sa iya mo in totality, nanamian ko sa iya ya. Apisar nga daw tulutumbuyon, sabi ka daw ka pagros bala daw katigas bala nga klase sang babayi. Kag 7 cut na iyang iya sini nga buhok pero kanami bala Miss Jazz kay ti kun laba siguro gahambal ko na sa iya masami kun laba gurong buhok mo lagtom nga itom no kag straight ang ayan kagid. O galing kay ti naanad na ining akon si nobya nga si Georgina nga amo ning iya sini nga buhok kag maglakat na sedo katigas bala Miss Jazz na do nagauyog balang iya sini iya nga buhok. Kaya amo nang rason ko nga ang agin na hayuan sa ni George kay ti daw tulutumbuyon pero sang nakilala ko na siya amat-amat ko na siya abi nga nakilala kag syempre Miss Jazz antes man ako niya ginsabat nangin abyan kami kag sang ulihi ginsabat niya ako kag samtang nga ti nagatubo ang amon sini iya nga relasyon ni George di mo na kilala ko siya Miss Jazz nga ti babayi gid siya para sa akon. Kaya mo na ang rason ko nga angati na in love ako sa iya. Kag ang isa sa nanamian ko na sa iya Miss Jazz kay apisar nga nanamian na siya maghampang sang basketball. Kag sang kami na abi no kay ang iya sining mga barkada do mga lalaki bala Miss Jazz. Pero kung maghambal ko ya nga hindi ka lang anay hampang sang basketball. Di ang iya sini iya Miss Jazz nga priority sang nangin nobyo na niya ako gid amo nang isa sa mga nanamian ko sa iya kay bisan ang naanara niya bala nga mga ginapanghimo niya abi Miss Jazz no ang iya sini iya nga mga luyag mga ang likes and dislikes niya no upo siya sini mga barkada ginpahigad niya man sang kami na amo nang rason nga siling ko ti hindi ni siya tumboy kundi para sa ako niya babayi gini siya kag may mga intimate moments kami Miss Jazz not to the point kati ang ginahimo sang kasado na sa mag-asawa ti wala pa man namo nahimo kay para ako bilang ako isa ka lalaki Miss Jazz ginarespeto ko ang akon sini nga nobya nga si George kaya mo nang rason ko nga nga nakilala ko siya amat-amat kag napamatud-an ko para sa ako niya Miss Jazz hindi siya yaya tomboy kay sang kami for 4 years why gid problema para sa akon babayi gid siya kag nangin priority niya ako sa iya sini nga kabuhi sa nasiling ko na kung may mga desisyon ako gid iya sini nga gina-prioritize one time to gani Miss Jazz may liga-liga sila kag nakadangat sila nga makatabok gid sila sa piyak abi sa piyak nga probinsya labi na gid dira sa may Iloilo. Nagliga-liga sila Miss Jazz kay ti nami niya parte ni kanami sa ila sini nga grupo ang ila sini iya nga mangin konta ti didto abi nagkanto sila sa isa man to ka barangay sa Iloilo pero sometime to Miss Jazz nagabalatian ako kag ginilanat ako medyo nakulbaan man to siya gani sa akon kay sa prangkang Sugilano Miss Jazz syempre kun ang akon sini iya nga sitwasyon bala nakit-an niya man kag bisan gani na hospitalized gid ako for 4 days bangod sang nagbalatian ako pero Miss Jazz bangod nga amo ni akon sitwasyon sa prangkang Sugilano Miss Jazz wala gid to siya nag-upod sa ila sini iya nga basketball team no sa ila sini nga liga-liga tong competition dito sa may Iloilo wala siya nag-upod bangod kay ti amo ning akong sitwasyon in fact siya gid ang nagbantay sa akong sa hospital for 4 days nga na-hospitalize ako na confined ako kadamo lang gid bala Miss Jazz sa instansya nga para sa ako niya palangga gid ako ni George kag para sa ako niya Miss Jazz ti babayi gid siya pero sa sulod sang 4 man ka tuig may mga mabatian man ako abi sa ilabi na gid sang kami na may mabatian ako nga ti may ara siya kuno sang una nga nangin ka relasyon
nga isa man ka babayi. Isin ko para sa ako niya wala na ya problema. Although nga ti ang curiosity ko bala Miss Jessie ara man, ga curious ako nga ti may ara gid man siya gali nga nobya, no, kaangay niya abi nga babayi. Di amo na Miss Jessie ko nga nga sang time nga to, wala ko gidyagin wala ko gidyagin padalman kay ti pass is pass, sang kami na yan napamatud-an ko ya nga ako ya ang iya sini nga naluyagan kag ako iyang iya sini iya nga priority. Kag plus pa Miss Jazz, no, antes na nasiling ko na gani, may plano na kami magpakasal ni George. Kay wala namin kami problema sa ila sini nga pamilya, kag sa akon man nga pamilya, Baton Manila, although nga may mga cousins ko, nga may nabatian man abi sa ila ko ni Miss Jazz nabatian nga ang mga sa mga cousins ko nga ti si George ko may nobya na sa una kay tumboy na siya. Tisiling ko pass is pass, kag para sa ako niya Miss Jazz, wala ako nag-judge. Kay ti nabatyagan ko ya ang pagigugma, pagpalangga sa ako ni George bilang isaya siya kababayi. Kag ako bilang nobyo, ti balaan ko man niya Miss Jazz in a way balaan ko nga siya ya isa gidya kababayi. Although nga ti amula na ang yasin nga kung makita mo ang nobya ko ya ti may pagkatigas gid man niya bisan sa yasin pagiyo, ang yasin nga buhok nga 7 cut nga nagauyog-uyog na yasin nga lagtom nga maitom nga buhok. Pero gwapa siya Miss Jazz, gwapa gid siya ya nga klase sang babayi. O galing kay ti samtang nga nagadugay ang panahon, may nabatian ko nga amo na. Tingin ko pass naman to ya, wala naman to ya. Never gid ako iya abi nga nagprangka sa kay George nga sang una gali abi, like for example Miss Jazz mo ni, sang una gali nang sang wala pa kita may nanginobya ka nga kaangay mo nga babayi. Wala gid ko na Miss Jazz kay para sa ako niya passes pass kag I do respect my girlfriend. Para sa ako niya iya na to ya abi kon amo to iya sini iya nga nakaligad. Kag ang importante ako nga nakabatsyag sa iya sini iya nga pagpalangga sa akon kag ako yang iya sini nga priorities in life sang ara kami nga duha abi. Kaya amo na Miss Jazz sang time nga to amo na why gid ko problema. Kasi nasiling ko na gani, plano-plano na kami magpakasal no, ni George, so galing nagka-COVID, hasta na lang nga nag-abot abi ang bulan sa Disyembre, sining bag-o lang nga nakaligan nga tuig 2022. Miss Jazz, amo ining natabo. Si George nagpa Iloilo, kaysa nasiling ko na, may mga barkada siya nga upod niya sa basketball team. Kag sa nagpa-Iloilo ini siya, ang lisensya siya sa akon pila lamang kaadlaw. Kay siling ko diri ikaw ya diri ka gidya mag Paskwa kay of the night kay ti pila na kami katuig Miss Jazz mo this year. Last year 2022 nag 4 years kami ti siling ko ika fourth tan ni namon niya nga mag of the night kami abi nga of the night kami celebrate Christmas and celebrate New Year. Ti siling nga huuman, ti naggalakat ina sila Miss Jazz, mga tunga-tunga sang bulan sa nakaligan nga Disyembre. Ti siling ko balik ka lang diya, basta balik ka lang diya, kay diri kita ya magpaskwa. Ang iya sina mga barkada Miss Jazz, ti mga common friends ko man, kag naging close ko man abi, kay ti mga okay man lang sila, kalabanan mga lalaki. Upod niya man abi Miss Jazz sa ila sini nga team. Sa prangka nga sugilano Miss Jazz, amula na siya yaya ang ila sini nga miyembro sa ila sini nga liga nga laki. Tigin pasugta naman lang na siya kay ti kun tan-awon mo na Miss Jazz do laki gin man siya mo. Amo na nga may mga barkada na siya kag ang isa sa ila barkada taga Iloilo ged. So sa naglakad sila sa Iloilo sang Christmas to. No Christmas na to Miss Jazz mo tunga na sang bulan sa Disyembre. Ti paglakad to nila siling ko balik ka gidi kay diri ka Paskwa. Abi mo Miss Jazz, lapit na lang gid kun tani nga ano mo madulaan ako sang pasensya sa iya kay sometime nagalapit ang Paskwa, wala pa gid siya yaya, wala man siya sang mensahe sa akon. Ang iya sini nga cellphone patay, no, ang iya sini iya nga mga upod niya tinahuya man ako sagay ka kapamangkot, although nga nagtry man ko nga kontak ko na iya sini abi iya nga upod man nga lalaki, no, kay ti may mga numbers man ko sa ila, common friends ko na sila. Ti galing kay nahuya ako nga sagay ako iya katawag kay ti siling ko may cellphone man siya. O galing patay ang iya sini nga cellphone.
Ti abi mo mas just nagpuli siya sang adlaw na mismo sang Paskwa. Kag para sa akon, no, daw Arab lang mas just na first time kami nga daw nagka-conflict kami kay para sa akon nga abi nga wala siya naghambal sa akon. Wala niya ginaon iya sila nga cellphone. Pagpauli niya, naghambal siya nga ti wala nang gid siya kuno time nga mag-ano sa cellphone niya, mag-charge. Siling ko sa at the back of my mind, although wala ko man siya ginaway, nga wala siya tiyempo nga mag-charge. Sana kay bulo na gid siya sa akon nga ti ano kuya mo, daw ka clingy bala sa akon niya Miss Jazz ngo ako yang daw clingy sa amon nga duwa. Kay from now and then, no, from time to time, ga message ko na iya sa iya. Kag ang ako siya message hindi lang once kundi thrice a day, more than, no, aga og to gabi kun wala di siya mensahe ko siya, kamusta na siya, nakakaon na siya, busog na siya, kamusta siya, safe siya. Amo ko na yung Miss Jazz, pero ti kabalo na siya nga amo ko na nga ang ginpatay niya ang yasin nga cellphone. Nga wala gid abi nga do wala man natabo nga wala siya naga-charge from now and then. Isiling ko there's something wrong. Daw ka instinct pala sa akon Miss Jazz nga maghambal bala nga ti bilang nobyo. Daw may hindi amo nga natabo. Sa uli Miss Jazz kundi nakapauli gid man siya sa nakapauli gid man siya sa Christmas, ti together kami. Okay, good. Wala man problema. Kaya although nga ti may ara na to sa the back of my mind, may ara na ko yan ng mga palamang kutanon. Why? Nga first time ko yan nga ti wala gid siya for how many days? Dito sila sa Iloilo. Ti isang manog na to, petsa 20 na ato Miss Jazz sa nakaligan nga Desyembre, tuig 2022. Naglisensya naman siya. Siling niya mabalik kami to sa Iloilo kay amon siniiya nga friend ang ila balang upod sa liga sa basketball team nila nga lalaki nga taga Iloilo. Nagambal siya nga ti may birthday naman sila kuno nga atinan. Sin ko naghalin ka na to tapos malakat ka naman kabudlay bala maglakat kun manog bag-ong tuig. Ti may mga panimadon bala kami Miss Jazz nga amuna. Akon nga daan nga family daw may pagka may pagka sinang una bla kay ang mga ginikanan ko mga may edad na Miss Jazz mo nga hindi kami maglagaw kung lapit na lang ang New Year labi na gid kung magtabok na ang sa New Year's Eve kag New Year na isiling ko hindi na lang bala kay para nga wala problema kay basi matabok ka pangadaan di namilit gid siya Miss Jazz ti wala ko sa may mahimo sa prangka nga sugilanon sa malipon nga pulong no. Wala diri naka New Year ang akon sini nga nobya. Amo to gani nga nakibot ako sa imo Miss Jazz ang nagambal kang kung sinuda ang wala sa ang may eksperyensya nga sa New Year abi nga natabo. Kay bag-o lang gid to Miss Jazz. Samtang ginasulat ko ni bag-o lang gid ni natabo nga wala siya nakabalik. Nakabalik siya Miss Jazz pagkaaga na abi. Sa prangka nga sugilanon may nabatian gid ako dayon Miss Jazz. Nga ang iya sininangin ex nga nobya nga babayi taga Iloilo gali wala gi ko kabalo nga taga Iloilo kag nagkilit anay sila didto abi mo Miss Jazz sang nagpauli siya ginprangka niya ko nakibot gid ako all of a sudden nagprangka siya sa ako hindi ko mamangkot ko siya nga wala ka din nag New Year. Ginprangkaya ko ya Miss Jazz sa prangkang sugilano ginprangkaya ko kasakit man sa iya sini ginhambal ati nagbalik kay kuno sila sa iya sini nga girlfriend nakibot gid ako Miss Jazz kay ako ya wala ko gimbaton ko siya mo kag siling ko wala naman to ya kon babayi siya yang nanginobya ko siya ti bayi gid siya nakibot gid ako Miss Jazz kay ang ginpili niya kay siling ko ti do nakibot ko bala Miss Jazz nga of all of a sudden amo na iya sini desisyon nagbalik kay kuno sila sa iya sini nga nobya kag mas ginapili niya iya sini nobya sang sa akon Miss Jazz dogin takloban ako sang kalibutan nga perti kabugat nga daw para sa ako daw hindi na ko daw nag-freeze ang akon kalibutan sa prangka nga sugilanon Miss Jazz ti wala ko sa may mahimo balik siya dito sa Iloilo. Wala ako subong samtang ginasulat ko ni, wala ako subong nakaibalo kon diin ang akon sini nga nobya kay ti nagprangka siya nga ti dito siya mo sa iya sini nga nobya. Sa iya sini nga
babayi nga girlfriend. Masakit para sa akon, Miss Jazz, sa tutulang kasulat ko para lang gid nga makapautwas ako. Masakit kay ti harap lang, Miss Jazz, nga ginbalay nyo ang inyo siniiya nga mga gusto sa kabuhi. May plano na kami magpakasal. Kag sa sini nga year, sini namon ipustro tanan ni amat-amaton tana. Aton sini nga plano nga magpakasal. Wala na bala, Miss Jazz, para sa akon, wala nagikuya sang samong sa amon sini nga relasyon nga para sa akon. Ti siya na lang gid man niya gulpi lang bala, Miss Jazz. Nga lang all of a sudden, amon ni ang kamaturan nga ihaplak sa akon. Isa ko kalalaki, Miss Jazz, pero sa tudtod lang apektado gid ko. Samtang ginasulat ko ini daw ang akon sini nga balatsagon daw hindi ko matungkad sa kasakit nga amon ni ang kamatuoran. Although nga sa tudtod lang, Miss Jazz, syempre may ginhambal gid man nga may ara siya sang karelasyon before sang wala pa kami, ti siling ko amo ni gali ang kamatuoran nga tuman gid kasakit. Miss Jazz, nagsulat gid ako agud lamang nga makapulo pa utwas ako. Kay nakibot ako paghambal mo, do siling ko do si Miss Jazz ho, do para kung para gid bala sa akon. Para gid sa akon na imo si panawagan kung sino man ang may experiencehan nga natabo sa adlaw sang bagong tuig. Kamo na, Miss Jazz, nagsulat gid ako. Kagkabay pa mabasahan mo ini, no, kag akon niya, Miss Jazz, sa prangka nga sugilanon pautwas ko ni kay kapreska pa sang tanan. Ang nakibot ako kadasig lang gid sang hitabo sa akon sini nga relasyon sa kay George. Susubong ti wala na kami. Wala ko kabalo kung nakabalik na siya gikan dito sa Iloilo. Ang tagpadala si June, 39 years old, sa Negros Occidental. June, daw makangangaman ko, no, sa pagbasa ko ni sa imo sin iyang sulat. Ahay. Well, ang mahambal ko lang, no, June, kay ti tagpulo pa utwas man lang ang imo. Masakit matuod. Kasakit sang kamatuoran. O galing kay ti okay lang na siguro kung wala siya bala sang naagyan man nga wala ka man na kay balo abi nga may ti amo na daw pamatuod bala nga ti ay tuod gid man, no, nga tumboy gid man siya abi sa iya sini nga previous nga life kay ti may nabatian ka man nga mayara sa sang nobya, oh? Sa subong kay ti amo na ang inang nabatian mo amo gina siyang babayi nga taga Iloilo nga amo na ang ginbalikan niya, amo na ang ginbaylo niya sa imo all of a sudden. Silingon niya June, no, ang batunon mo lang kung sino si George, no. Masakit man matuod, masakit gid kay subong niya bag-o pala ni ano pa lang ta subong Enero 10. Natabo ini New Year, pila pa lang kaadlaw na bilin ang nakalipas sa abi. So amat-amat lang sige lang anon ta na. Ang mahambal ko lang sa imo, ti lalaki kayo only 39. Imagine 39 ka pa lang. Damo pa na dira. Although nga ti kasakit, no? Wala ta sang may mahimo sina, pero kasakit gid sang imo sini iyang hinali, gulpe, kag daw ginhaplak sa imo ang kamaturan nga ti para sa imo tuman gid kasakit. Although nga ti mahambal kita nga move on ka, pero sa subong ka preska pa, mahambal makita nga ti it's sometimes it's okay not to be okay, no? Dra ka lang anay ano mo na anay, mayo man ni kay nagpaano ikaw pautwas ikaw diri sa aton palatuntunan kapon lamang. Pulo pautwas ikaw, no? Para nga part man na sa imo sa healing process, although nga it takes time, no? Bag-o pa man gid lang, no? George, salamat gid sa June, salamat gid sa imo sini iyang kasaysayan, no? Magpakabakod lang Although nga kon kami guro sa imo sini iyang nga ano ni nga sitwasyon sakit gid kay bag-o pa man lang mo, no, pero sa pag ano nimo sa pag-istorya nimo amo nang ginatuwag nga batunon ta na lang, no, mahapos sa amon maghambal nga batunon mo na lang ang kamaturan, pero amo na mo lang gid na, no, wala ka sa may mahimo, no, kaya amo na iyang sini nga feelings, no, although nga ginabaton naton sa subong sa syudad, no, ginabaton ang
ang amo ini nga klase sang pagkatawo, no, ang aton siniya nga mga LGBTQ nga grupo sang aton siniya nga sosyudad, no. They have their own voice and they have their ang ila si mga kinamatarong man. Ti sa inyo sini nga George ti kinamatarong niya man na iya, no nga ato yang iya sinipilion masakit lang ugaling, no. But at least magpakabakod ka lang June kay ti you're only 39. May ara pa na, okay? Be strong lang kag kung gusto mo yang maglagaw-lagaw para nga daw hindi ka man abi madalman, no. Pero hindi gid magbuya hindi gid magbuya kay babayi lang na. Kag may ara pa na damo pa, no? 39 anyos ka pa lang. You know what, sa mga lalaki kuno life begins at 40. So wala ka pa kasugod ka mag-40 ka, no? George, pakulokadlaw George, June pakulokadlaw lang, no? Butang na lang si George sa imo sining amat-amat siya ipahigad kay partner lang na siya sa imo sining kahapon lamang. Although bag-o pa man lang. Wala kita sa panahon makabombo, salamat gida June. 39 years old sa Negros Occidental. Kung kamo mayara man sa kasaysayan kaangay sini, pwede nyo gid ipadala, no, diri sa aton palatuntunan ni email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, email sa aton sini email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Wala kita sa panahon mga kabombo, no, ari anay aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of Galatians chapter 6 verses 7 to 10. Naghahambal sa Ingles nga pulong. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. The one who sows to please his sinful nature, from that nature will reap destruction. The one who sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. Let us not become weary in doing good. For at the proper time, we will reap a harvest if we do not give up. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Amo nang aton sini pinaka mensahe sa sini nga adlaw mga kabombo. As we have opportunity, let us do good to all people. You know what? Umalagi lamang kita diri sa kalibutan, no? Gaagi lang kita diri kung any moment bawion kita sa Dios, ti kung hagay pa kita abiya sang maghimo sa mga conflict aton sin isig kapareho nga pwede man lang naton iya abi nga magpangabuhi kita diri sa kalibutan nga in harmony. Although we're not perfect, from time to time ang conflict ma-arise, pero let us not dwell on that, no? Umalagi lamang kita diri, bata kita sa Diyos, we have to do good to other people. As we have opportunity, let us do good to all people. Amo ginaginhambal sa Diyos sa ato, no? Do not ang hambal siya nga hindi kita maguntat, no? Let us not become weary in doing good, for at the proper time we will reap a harvest if we do not give up. O dra kita ya mabuylog, no? Although nga we're not perfect, no? From time to time mag-arise sa mga conflict, pero kung pwede pa lang hindi naton pagpatunuron ang adlaw nga ti inano kita, wala balas ang ginatawag nga harmony, no? Kaysa nasiling ko na gani, buwas basi, wala na kita diri sa kalibutan, no? Let us make a difference in this world, mga kabombo, sa grasya lang gid, by God's grace and mercy, by His overflowing God's grace and mercy, mga kabombo, we can do it, no? By as children of God. Lagi kita sa panahon is bye-bye time na. Inisagapon niyo ang lagad sa kanginan, Bombo Jazz, de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo!
Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot ang nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango din ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lisari Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Jesucristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kung matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tub-tub 7 ka adlaw. The rash heals by scrubbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na nga lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa.
Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingad-dan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese of Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang Pro Cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro Cathedral, the only Catholic church to be declared as Pro Cathedral in the Philippines. Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa takna ng alas 3. Antes kita magprepara sa aton siniyang paghinarakak naman, bangod kay ti magaratsada na si Tuyang Ermitanya. Yari anay huwa. Aton si pagpanagtag sa madamo nga mga papremyo. Sa gihapon, nagapadayon kita sa aton siniyang promo ang 1, 2, Panalo Part 21, no? Kung sa di nagailapit naman aton siniyang Grand Draw this coming January 21, 2023. Ana sa aton siniyang Studio B, si Bombo Carla May Defensor. Ang pagbabalik ni Bombo Carla, upod sa aton siniyang isa sa mga winners for today. Bombo Carla, come in!
Yes, Bombo Jazz, live kita naliliwad sa Studio B. Kagari naman ang aton sininga winner, Bombo Jazz. Amo si Nanay Maria Fe Villarta, taga Barangay Tanza, Ibi Magalona, Negros Occidental. Kagang iya sininga POP, Bombo Jazz, amo ang Nescafe. Kanino ka ba bumabangon? So amo ni iya sininga proof of purchase sa Bombo Jazz. Sa subong hapon, makabaton ini siya sa 500 pesos nga cash, kag 500 pesos worth of gift packs. Ari si Nanay Maria Fe. So si Nanay Maria Fe, Bombo Jazz, isa ka PWD, no? Ay, hindi ini siya makakita, Bombo Jazz. Pero bisan pa, hindi si Nanay makakita, Bombo Jazz, sa gihapon, nagahatag ini si Nanay Drisang, iya sini nga mga entries sa Bombo Jazz. Kag subong, no? Napamatud-an gid, nakadaog gid si Nanay Maria Fe. So, Bombo Jazz, igahatag ko na ang 500 pesos. Kag hibaloon naton, kung diin pagagamito ni Nanay Maria Fe ang 500 pesos. Kag siyempre lulutoon ang iya sini nga 500 pesos worth of gift pack. So Nanay Maria Fe, igahatag ko na, ihumlad ko na mga kamot ni Nanay Maria Fe, duwagi ka kamot, no? Igahatag ko na, Bombo Jazz, ang 500 pesos nga cash. Una nga hatag 100, ikaduwa 200, ikatatlo 300, ikaapat 400, ikalima 500. Wow, ara na sa mga kamot ni Nanay Maria Fe ang 500 cash. Kag ari nayo ang balde, no? Mahakwat ni karon ninyo ni tatay ang balde nga worth 500 pesos, no? Unod man ni 500 pesos man, Bombo Jazz. So nay, diin mo pang gagamito ng imo sining 500 pesos nga cash. Una sa tanan, salamat sa Bombo Radio, no? Kay nalawagan man ko sa amo ning sitwasyon, hindi gali mo ka sa vlog sa pag ano. Gamiton ko ni gasolinahan ko ano yung salakyan. Tapos ang nabilin, ibakal ko ni tanan para nga magdamo pag nga akong entry. Yes, sakto gid na. So te isang nakagain na nga paglawag sa imo nay gaano ikaw? Ga pamati ko sang Wow. Tay saktuhan gigaling nga nagapamati gid si Nanay Maria Fe, Bombo Jazz, no? Kag nalawagan gid ang iya sini nga pangalan na Bombo Jazz. So na ano inyo sini nga palangitan, anay? Junado ang bana, tapos ako yaga, tsangi-tsangi gamay, nagan tatlo ko kabataan, may mga obra naman. So magamay nga tsanggit, dako gid ini nga bulig, Bombo Jazz, ilabi na sa paghimo na sa mga entries na. So sinong gasulat, si tatay? Ang akon nga bata. Oh, okay. So at least, no? Sagyapon si Nanay ang gatipon, Bombo Jazz, sa mga proof of purchase, kag si bata niya amo ang nagasulat ya, Bombo Jazz. Wala gid sa nga rason nga hindi gid makaintra ang tanan, Bombo Jazz. Yes, so imo sini nga pagpangagda sa imo sini nga mga tupad balay, nay? Sa tanan nga amiga ko da sa Barangay Tansa. Kung gusto nyo man nga makadao, maghulog ka mo kay hasta pa man ni sa January 21. Makay nga daw pa ning inyo basi ang tagatansa pa ang magmilyonaryo. Wow, kanami amo ginaiya pang Jazz, no? So naialab ano man nato, no? Ano na inborn ng imo sini nga mata o kun sang sinilang gid? Sang nagahamboy 70, 60. 60. Oh, 60. So pila ka na subong nay? 62. 62. So 2 years mo na nga 2 years ka na nga hindi ka nakakita. Oo. Ano gid zero gid? Nang hindi man. Oo. May pero makita. Okay, may maintenance may maintenance ikaw nga inom. So tibisan pa ya Bombo Jazz, no? Nga si Nanay hindi ka kita pero sa gihapon ang iya siniya pagintra diri sa aton sige ya Bombo Jazz. Tinay, basta radyo Bombo number 1. Wow, salamat gid nay, no? Sagad gid kay Nanay Maria Fe, Bombo Jazz. So congratulations kay Nanay Maria Fe. So Bombo Jazz, gikan diri sa Studio B, ini si Bombo Carlo May Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta radyo, Bombo! Maraming salamat sa kay Bombo Carl May Defensor, mga ka-Bombo live and direct. Gikan dira sa my studio base and DYWB Bombo Radyo Bacolod together with our winner, Bao Amalipayo ng aton sining winner, mga kabombo. So, ang pamangkot ko sa gyapon, gusto nyo bala magmangin milyonaryo
sa mahapos nga pamaagi. Hingagaw, no, damo pang panahon. Antes man sa aton sining grand draw this coming January 21, padala ka mo sa madamong entries. For the more entries you send, the more chances of becoming a millionaire. Balik kita sa kay Bombo Kimi kag preparar sa aton sining matahom nga drama. Masadya nga drama Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabulig man sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran
sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kung magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup,
Ano ini ka importante? Ang pagkakasang make-up kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang make-up bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming nga rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo-bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga sila kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingaddan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag naunta. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga silay nun kag sugar baron nga si Ako si Tuyang Ermitalia. Nagapuyo ako sa isa ka kuiba. Siling nila, aswang ako. Pero hindi ina matuod. Siling pagin sang iban, buang ako. Pero layo pagin ina sa patad. Ako, isa lang ka normal nga tinuga. Nga maluyagon, mag-isahanon, permi. Hindi ako maluyagon magtanaw sang TV. Wala ako siyang huyog sa sugal. Amo man sa politika. Pero nagapamati gid ako sang mga balita. Kag drama sang Bumbu Radyo. Madamo man ako sang nahibalan nga istorya. Kinaraan man ukon moderno. Kag kun maluyag ka mo mamati, kari ka mo, mag-istoryahanay kita.
Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Kagaron, suguran ko na ang akon pagsaysay. One day, isasadto ka adlaw sa pagsugod gid sang akon kasaysayan. Sige na. Nanamian ako mag-uba kay Pogi. Ote, sino sa inyo nga doang una ko nga buhuan? Ikaw? Hold up ni. Hindi. Ginatayaan niya ako sang kutsilyo. Nano ka mo? Mga hold-upper? O hala, ipagwa ng kwarta mo? Wala pa ko kwarta. Basi ara sa brief mo. Ubahan ang brief mo. Anay ka bala? Kay upahon ko dilargo mo, dala ng brief? Wow! Aray mo armas nga! Perti ka laba! Kagperte ka dako! O galing! Wala kwarta! Wala ka pulos! Ang mayo sini, utdon! Kag ipa sa ido! Ay, hindi. Maluhay ka mo sakon ay. Buhato lang ninyo ang tanan sakon. Hindi lang pagot daw. Orly, tanawa bala si Agustino? E di ba lang niya ginagamit nga sadol, ang sadol ni Damaso? Ay, oo man uwan. Kawais gid bala ng Agustin nga ina mo? Ang iya ginagamit ang sadol sang iban? Kadto siya, Orly. Silinga siya nga palamon niya kita sang sadol kay pahumulamon ko man siya sang wilbaro ni Damaso. Muot mo nilingon wala mo pa mauli wilmano ang ginhuna mo anay naman, oh? Wala pa, kay wala pa man matapos ang uburata mo. Kinahanglan pa nato ng sadol. Hula matong sadol ni Damaso kay Agustin. Kay pahula mo taman siya sang wheelbarrow. Pa, Chitakoy bugtaw. Chitakoy bugtaw. Chitakoy. Oh, nga nagasingkitan ka? Matan. Kalain sang damgo ko. Chitakoy, ano ang damgo mo? Nagdamgo ako nga nakakita ako morto. Ang lait ba kay ang morto si Baricoson? Nakay balo ka nga si Shelby na ang morto. Di kay may barikos mo. Agoy.
Matan, pila ka bises ko na ini nga ginadam ko. Kag may buot silingon gid ini. Ote, anong bot silingon sila Chutagoy? Ang maayo sini mamangkot kita sa makaibalo magpakot sang damgo. Sino abi man? Sa kay Tiklay. Oo, kadto sa iya ha. Ipapakot tong damgo ko. Ay, nga ako ang mapapakot kay ikaw man ang nagdamgo. Silingala siya nga nagdamgo ako sa musina. Sige na lakat na. Dalion mo lang ha. Basi magdamgo naman ako liwat. Hey, Matan, I cannot take it anymore. Aba, take it anymore. Huling, tanawa si Matan. Nagadalagan. Amo matuod si Alvina. Hindi niya ko pagbukno, kay nagadali ko. Hala. Doon napakta niya nga bugnuhon ta siya. Ipapakot yung inahanadam ko ni Chutagoy. Hala. Nakabati ka si Alvina? Ipapakot ko nun niyang damgo ni Chutagoy. Ote, ano ang labot naton? Oo man, no? Huling, panilagan ta siya. Ipasunod ta si Matan. Kinahanglan nga makahibalo kita kung ano ang damgo ni Buklan. Chutagoy! Oh, Matan, ari ka na? Uti ano ko no? Chutagoy! Kanami isang kahulugan sa damgo mo? Ha? Matuod? Oo, Chutagoy. Siling sa manugpakot? Kung makakita ako ng murto, buot silingon, madaog kasi nasa sugal. Ano? Oo, Chutagoy. Amo lang siling sa manugpakot. Madaog ka? Kaya nga madaog ako, kaya nagatsabaw gani ako sa kadlaw. Ang imo ko no pagtiyabaw, tungod na sa kalipay. Galit Chutagoy, kinanglan nga magtaya ka na sa sugal. Bro, anay ka. Nga murto ang kanahong ni Barikoson. Ang buot silingon sinakuno Chutagoy, malapit lang sa imo ang kapalaran. Malapit ba lang sa swerte? Ay, husto. Daw sa malapit matuod sa kamatuoran ang pakot nga ina sa manugpakot. Matan mataya ako. Tayaan ko ang 9-1. Kay si Barikoson ang 9, ang 1, amo ang Barikos nga daw sa mga lago. Alvina? Oh, nga Huling. Alvina? Nagpapakot matuod si Matan sang damgo ni Chutagoy. Suno kuno kay Matan. Nagdamgo si Chutagoy sang murto nga ang hitsura. Ikaw? Ano? Ako ang murto sa iya nga damgo? Oo, Alvina. Animal nga Buklan? Ay, abaw! Murto gali ako, ha? Kahikay ko lang kay Buklan, ho. Lawo ay pa siya sa buli sang kanding, pro.
Hoy! Buklan! Uy, Barikoson! Ako ang ginatawag mo! Nga gindamgo mo ako! Nga gindamgo mo ako nga bilang isa ka murta? Hoy, Barikoson! Ano ang labot mo kung magdamgo ako? Imo damgo, haw? Ako gani ang dapat nga maakig, Barikoson eh. Man bisan sa damgo, ginabuisit mo ako. Ginapahog mo ako. Ano pa? Wala ako matunawan sa ginkaon ko nga ham. Kada tulog ko, nagapangadi ako nga tani, magdamgo ako sa matahom nga mga babae. Inang pareho bla kay Catriona Gray, gwapa na maputi pa. Nami pa legs, kag wala pa varicose. Pero ang nagakatabo iya suli, ang nagasulod sa damgo ko iya babae nga daw sa murto, kag may varicose pa. Buot silingon, ikaw ato! Buklan! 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 Barikoson! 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 Oy, daw si Marian man ini. Ang akon amigas ang una nga ginalagas-lagas ni Kulapo. Ha? Uy! Ikaw na ini? Ay, ako matuod, Marian. Uy, kagwapa na gid sa imo, no? Jutayan ko na lang ikaw nga wala makilala sa kagwapa mo, gid. Bossy ika man. Ikaw gani. Jutayan ko man ikaw nga wala makilala. Ay nga, ahaw. Eh, kay daw nagniwang ka na gid, Mare? Nadumduman ko sang una. Si Kulapo, do sa mapatay gid na sa akon mo. Ugaling kay ang gusto sang mga ginikanan ko iya. Si Miguelito gid eh. Ay, sino niya si Miguelito? Amo inang bana ko subong. Kag nagatrabaho siya sa Saudi. Baw nadumduman ko pa sang una ika. Nga sang makahibalo si Kulapo nga pakasla na ako ni Miguelito. Do sa babuang siya mo. Kagbati ko, nagalakat siya kuno nga wala sang dilargo. Ay, ambot ah. Patay na patay gidya sa akon sang una si Kulapo mo. Kag hindi lang ina, nagsiling siya sa akon nga hindi lang ko kuno mamana, kay hindi man siya kuno mga sawa. Pero kun mga sawa gid man siya, ang pangasawon kuno niya, inang babae nga manugtig ang manuglaba. Amo na.
Hasta na lang nila ang akong pagsaysay. Tugtugwa, makita ay naman kita. Mabuhay kita tanan. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Mga kasaysayan nga makalingaw sa inyo tanan, bata o kuntigulang. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Insulat ni Elizabeth Batiduan Navarro. Mga kasaysayan ni Tuyang Ermitanya. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1 Mas Paradyo Bombo! Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini.
Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Provincial Jail, kasaysayan sa mga tinugang ang inakabuhi naging bahin sang Provincial Jail. Sa diin ang apat kapamusod sang pader, naging lulubngan sang ilang mga handom kag mga kalipay, nga naging saksi man sang ilang mga pag-antos, kag kabudlay kag paghinulsol. Litong-lito sa nakakabinging ingay, di makatawid sa malawak na lakusan. Provincial Jail, makig-upod kita sa ila pagpanalambiton, kag makigbahin kita sa ila kalipay, kag pag-antos, nga ilaman na agong sa Provincial Jail. Nagplano si Kiri Pulis nga upod sini nga maagi sa backdoor agud makapalagyo sa mga pulis nga nagapangita sa ila. Sa pagpadayon ko pagid, mingagaw ko pulya. Kaya basi ko nulan ako sa masakyan, Blau. Samson! Ba? Nagatawag sa akon? Oh, uy, isa ka lalaki, oh. Doon hindi ko man nakilala. Pero daw ginapangilala ko man. Harap na siya, gapalapit sa akon. Samson, ako ni si Arnold. Uy! Nold, ikaw? Ikaw gimatuod? Do hindi mo ko kakilala si mo ba? Do naglain ang dagway mo. Wala na sang kulor ang mga buhok mo. Kag wala naman sang aritos ang dila mo. Wala na matuod. Tapos ng trabaho ko diri. Bawa. Nakibot man ko si mo ba? Kay do naglain ang tsura mo.
ikaw gali si Arnold nga kilala ko sang una. Dali ka sa kalanan nga to Mainom ako sa beer, tapos ikaw isa ka botilya nga soft drinks Ati, okay, Nolda. May pangabaya ko sa imo, Samson. Amuna ko nga bantayan ko ikaw nga makagwa sa eskwelahan mo. Ha? Ano na, Nold? Kailangan kong bulig mo agad nga madakpan si Kiri. Ano? Di wala man ko makaibalo kung din si Kiri. Nakaibalo ako nagapalago lang sila. Apang nakaibalo ako, ngari mo lang sila dire. Gani kita pabantayan ko sila. Agad lang hindi sila makapalagyo, haw. Kadamo kadaan sa mga sarabto niya. Kag kinanglan, madakpan ko siya sa wala pa siya makapalagyo dire sa pungsod. Apang wala man ko siyang naibalaan nga makabulig sa imo, agoy madakpan siya. Hindi man ko pulis. Mapos lang ipangabay ko sa imo Ano gani na? Kuwaon kung idop lang ginhatag ni Kiri kay manang mo. Kuwaon mo si Blog? Oo. Kag ido kay na ginapangita pa sa tag-iya mo. Gani, ari ako diri parang kuhaon nina. Tugod mo yun na makatudlo sa akon kung sa diin na si Kiri. Mabuligan mo bala ko, Samson? Kinahanglan nga mabalik kong idungin na sa tag-iya. Pasible ko maumid si Manang mo kari sa bisan ano nga matabo, aw. Ha? Nga maumid si Manang, aw? Bangod siyang ginatagan sa idungin na ni Kiri mo. Apang wala man na si Manang sa labot, dira? Oo, manggani. Pero amoy nang gusto ko nga ihatag sa ako ng ido ngayon na. Ibalik ko yun sa tag-iya. Kag pagwao lang naton, nga nakapalag yung ido ngayon na, kag nakita liwat. Ang iban nga detalye, itugyan na lang sa ako na. Basta, Arnold, hindi igid maumid ang magulang ko diri, ha? Oo, ginapangako ko yun na. O sige, sugot ako. Kabalo ka. Ako nang ginasugo ni Manang Kari nga ilagaw ang ido. Kag dito sa dalan ko nga lugar, ikwao mong ido, ha? Ati, okay Buhaton ko yun na. Kag salamat man sa imo pagkooperar, Samson, ha? Wala kaso, Nolda. Wala kaso. Nasigang paglakat, Blog. Kay gadali kita. Bawa. Katunog sang tagol ni Blog ba? Sang unang pag-abot ni Blog sa balay. Kaputi sinisaya mo. Kanami sang balaybo. Pero subong, nag-brown na siya, oh. Nag-brown ng balaybo niya. Do sa Doberman na lang siya kung tanawon. Kabay pa nga ato na to si Arnold sa lugar nga tabuan namon ba? Blog, sorry kita. Apang kinanglan nga ibalik ko ikaw sa tag-iya mo. Magpuli ka na lang dito sa Paris, Salamat kinsi mo, Samson, ha? Kadako kinsa na bulig mo ini sa akon. Ang akon ni handob lang ang mga madakpan na si Kiri, kag magpanabat sa mga sala niya. Kagang ido ngayon makabalik naman sa iyang agalon. Oo man. Hindi di sa makasaho sa atong lugar. Masamid di si Blog na trangkaso. Mo gali. Ate siga, makita ilaw galing kita sona. Blog, dari na. Ato na si Arnold kasi Blogo. Dito sila pakadto sa salakyan. Ato dakigang ko ni Manang mo. Kaya nadula si Blog. Pero sige lang balibarang ko lang siya. Gulpi lang nagdalagan si Blog. So wala ko na siya makita kundi siya nagkanto.
Nagplano si Kiri Pulis nga upod sini nga maagi sa backdoor agud makapalagyo sa mga pulis nga nagapangita sa ila sa pagpadayon ko pagid. Mingagaw ko puli kaya basi ko nulan ako sa masakyan, Blau. Samson! Ba? Nagatawag sa akon? Oh, uy, isa ka lalaki ho? Doon hindi ko man nakilala. Pero daw ginapangilala ko man. Harap na siya ho, kapalapit sa akon. Samson! Ako ni si Arnold. Uy! Nold, ikaw? Ikaw ginmatuod? Do hindi man ko kakilala si mo ba? Do naglain ang dagway mo. Wala na sang kulor ang mga buhok mo. Kag wala naman sang aritos ang dila mo. Wala na matuod. Tapos ng trabaho ko diri. Bawa. Nakibot man ko si mo ba? Kay do naglain ang tsura mo. Ikaw gali si Arnold nga kilala ko sang una. Dali ka sa kalanan nga to May naman ako sa beer, tapos ikaw ya, isa ka botilya nga sa drinks Ati, okay, Nolda. May pangabaya ko sa imo, Samson. Amala ko nga bantayan ko ikaw nga makagwa sa eskwelahan mo. Ha? Ano na, Nold? Kailangan kong bulig mo agad nga madakpan si Kiri. Ano? Di wala man ko makaibalo kung din si Kiri. Nakaibalo ako nagapalago lang sila. Apang nakaibalo ako, ngari mo lang sila dire. Gani kita pabantayan ko sila. Agad lang hindi sila makapalagyo, haw. Kadamo kadaan sa mga sarabto niya. Kag kinahanglan, madakpan ko siya sa wala pa siya makapalagyo dire sa pungsod. Apang wala man ko siyang naibalaan nga makabulig sa imo, agoy madakpan siya. Hindi man ko pulis. Mapos lang ipangabay ko sa imo Ano gani na? Kuwaon kung idop lang ginhatag ni Kiri kay manang mo. Kuwaon mo si Blog? Oo. Kag ido ngayon na ginapangita pa sa tag-iya mo. Gani, ari ako diri para nga kuwaon nina. Tungod amo yun na makatudlo sa akon kung sa diin na si Kiri. Mabuligan mo ba ako, Samson? Kinahanglan nga mabalik kong ido ngayon na sa tag-iya. Pasible ko maumid si Manang mo kari sa bisan ano nga matabuaw. Ha? Nga maumid si Manang aw? Bangod sa ginatagan sa ido ngayon na ni Kiri mo. Apang wala man na si Manang sa labot dira? Oo, manggani. Pero amoy nang gusto ko nga ihatag sa ako ng ido ngayon na. Ibalik ko yun sa tag-iya. Kag pagwao lang naton, nga nakapalag yung ido ngayon na, kag nakita liwat. Ang iban nga detalye, itugyan na lang sa ako na. Basta, Arnold, hindi igid maumid ang magulang ko diri ha? Oo, ang ginapangako ko yun na. O sige, sugot ako. Kabalo ka. Ako nang ginasugo ni Manang Kari nga ilagaw ang ido. Kag dito sa dalan ko nga lugar, ikwao mong ido, ha? Ati, okay Buhaton ko yun na. Kaya salamat man sa imo pagkooperar, Samson ha. Wala kaso, Nolda. Wala kaso. Sigang paglakat, Blog. Kay gadali kita. Bawa. Katunog sang tagol ni Blog ba? Sang unang pag-abot ni Blog sa balay. Kaputi sinisaya mo. Kanami sang balaybo. Pero subong, nag-brown na siya Nag-brown ng balaybo niya. Do sa Doberman na lang siya kung tanawon. Kabay pa nga ato na to si Arnold sa lugar nga tabuan namon ba? Blog, sorry kita. Apang kinanglan nga ibalik ko ikaw sa tag-iya mo. Magpuli ka na lang dito sa Paris
Salamat gid mo Samson ha. Kadako gid sa nabulig mo ini sa akon. Ang akon ni handom lang ang mga madakpan na si Kiri kag magpanabat sa mga sala niya. Kagang ido ngayon makabalik naman sa iya nga galon. Oo man. Hindi di sa makasaho sa atong lugar. Masami di si Blog na trangkaso. Mo gali. Ate siga. Magkita ilaw galing kita so na. Blog, dali na. Ato na si Arnold kasi Blogo. Dito sila pakadto sa salakyan. Ato dakigang ko ni Manang mo. Kaya nadula si Blog. Pero sige lang balibarang ko lang siya. Nga gulpi lang nagdalagan si Blog. So wala ko na siya makita kundi siya nagkanto. Bilang ko sa dagat na apoy, di makahinga sa init na dumadaloy. Ialay mo ang bagong pag-asa sa tulad kong nasadlak sa pagkakasala. Magabiyan sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang sulat ni aton man ginatagan sang kabuhi diri sa aton platuntunan, Provincial Joy. Kag kami diri sa gihapon wala gid nakakalipat sa pagpangagda sa inyo. Nga kung kabuman may kasaysayan, ipadala lang diri sa aton platuntunan, Provincial J, DYWB, Bombo Radio, Bandalagan, Siyudad Sang Bacolod. Sa direksyon ni Melvin Gatuslao. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast Radio Bombo! Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion. Fast Radio Bombo! Sang una ko ikaw nga nakita. Naglaom ako nga nagtalang ako. Kag nakasulod sa isa ka matahom nga dalamguhan. Ikaw ang babae nga madugay ko nga ginapangita kag ginahulat. Nagpangako ka nga kamatayo lang ang makapabulag sa imo kag sa ako. Apang karon, ina lang ang masiling mo. Sorry. Sorry. Nga. I am so sorry. Okay, just go. Apang hindi na magbalikin. Hindi mo ako makita nga nagahibik. Bangod ang akong mga luha. Ari lang sa sulod sang akong dugang. Apang kung magabot ang tiun nga pahibiun kanina. Magbalik ka sa ako. Ari lang ako, Dre. Kag nagahulat gihapon sa imo.
Argay! Gintampa mo ako? Akiga kay ginalukan ko ikaw? Torpe. Sorry pero I love you. Promise. Kadamo sang tsansa ang ginhatag ko sa imo para halukan mo ako. Tapos, isa lang masarangan mo? Torpe. Mga tinaga nga masakit, masubo, masadya, nga halin sa mga lamharon nga kasing-kasing nga nagahigugma. Initanan makita naton sa mga pinanidlang sang isa ka diary. Kagini, hatagan naton sang kabuhi diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Dulot sa inyo sang Bumbo Radio. Basta Radio Bumbo. Kagkaron sa kasugpon sang sulat nga ginpadala sa aton diri sa palatuntunan, Dear Diary. Dear Diary, bahin sang nagligan. Nakatigayon nga makapalagyo si Anbet. Tungod ginlampusan niya si Victor sa ulo. Tugtog nga dalipong ini. Pagkatapos, gingapos niya. Agud masiguro niya nga hindi na makalagas ang lalaki sa iya. Samtang sa Serge naman, nagapadulong na sa balay nga ginbutangan niya kay Anbet. Agud kuhaon na ini. Sa pagpadayon ko pagid. Arin ako sa balay ni Mrs. Marta. Madulom. Malingling ako sa may nagaangkat ni bintana. Wala sang tao? Kagulaman ako sa nakita ang kasangkapan. Kung amo, naghalin man si Anbet. Naghalin siya nga wala akong makasugilanon sa iya bisan ano. Apang diin siya makadto. Anong matabo sa iya? Nga bala nga nabalakagid ako sa iya. Samtang wala man ako sang sarang nga mabulig sa iya. Bangod pigado man ako. Kag ako lang ang ginasaligan sa ngamon pamilya. Apang kinahanglan nga makaibalo ako kung diin siya nagkadto. Kinahanglan gid. Kinahanglan nga makalin ako dayon diri sa Santo Bernardo. Basi kon magbalik si Serge, kapangitaon niya ako. Diyos ko, hindi man pag-itugot nga madakpan niya ako. Hindi man tani ay. Hindi, may nagbunggo sa akon. Serge, hindi, buhi ako. Anbet? Anbet, ikaw ini? Anbet! Anbet, ako ini, si Joshua. Joshua? Ikaw? Salamat sa Diyos! Salamat, Gid! Ang dumdum ko kung nadakpa na ako. Nga, ano pala natabo? Ang dumdum ko kung wala ka na diri sa Santo Bernardo? Amoy ng pagdumdum ko. Apang nadakpan ako ni Serge. Si Serge? Anong ginbuhat niya sa imo? Sugiri ako! Patyon ko siya! Joshua, buligi ako. Maluoy ka. Kinahanglan nga makapanago ako. Pangitaon niya ako. Nakahibalo ako nga pangitaon niya ako. Kakinahanglan nga makali na ako diri. Apang
Kuhaan ko ana nga akong mga gamit sa balay ni Mrs. Marta. Para nga makahalin na ako. Kinahanglan nga makapanago ana ako sa ila, Joshua. Dalon ko ikaw sa balay. Hindi Joshua. Salamat na lang. Abang hindi ako makaupod sa imo sa inyo balay. Hindi na magustuhan sang imo iloy eh. Kinahanglan nga makahalin ako diri dayon, Joshua. Amo na lang inang paagi. Hindi. May duha ka tawo nga malabay. Hindi ako maluyag nga makita nila, Joshua. Hindi. Ara na sila. Dali. Magakos ka sa akon, Anbet. Oo. Mahimo ba lang nga mahalukan ko ikaw? Ara na sila eh. Kinanglan nga matabunan kung imo nawong, Anbet. Oo, Joshua. Halukan ko ikaw. Joshua, kung nakahibalo ka lang, nga amoy nang akot kinatam ko sa tanan nga kape. Inaya! Oh, grabe ba? Ato na sila. Mahimo na kita nga makasaka sa balay. Oo. Dali na. Oo. Karon sugiri ako, Anbet. Sugiri ako kung ano gid ang natabo. Luya ko nga makabulig sa imo. Nagpaalam ako kay nanay. Apang naabtan ako ni Serge. Ginbuligan ako ni nanay nga makapalagyo. Apang wala kami sa mahimo kay Serge. Nakita mo naman siya, hindi bala? Kadako sa iya nga tawo. Gingapos niya ako. Kagindala sa isa kabalay sa gwa sang Santo Bernardo. Gingapos niya ako dito sa hiligdaan. Nag-abot si Victor. Nagpasugot ako si Augusto. Nga sundon ang tanan nga ipabuhat niya sa akon. Kani ginbuyan niya ako. Apang sa magtalikod siya, ginlampusan ko siya sang lamsid sa ulo. Napatay mo siya? Wala. Nalipong lang siya. Naumpawan siya sang buot ako maghalin. Kag nagsiling siya nga, bayaran kong tanan nga ginbuhat ko sa iya. Joshua, nagapati ako nga patyo niya ako. Gani kinahanglan niya makahalin ako diri sa labing madali nga panahon. Nagakadapat lang nga bitayon ang wala sang huya nga Victor nga to. Kag pati si Serge. Subunggid, makadto kita sa pulis. I-report na to na ginhimo sa imo ni Victor. Hindi Joshua. Wala sang matabo kung buhaton mo ina. Manggaranon si Victor. Wala sang bisan sino ang magpati sa akon. Anak la ako ni Vita. Isa ka babae nga manubo sang lupad. Kung iakusar ko si Serge, nakahibalo siya kung diin ako. Kag makabuhat siya sang paagi, nga makuha ako liwat. Ang maayo nga paagi. Ang mga kinahanglan makahalin ako diri. Kinahanglan nga makahalin ako diri sa Santo Bernardo sa labing madali nga panahon. Gusto ka, Anbit. Gusto ka. Ilala ko inang si Victor. Masami siya nga nagakadto sa balay sa nga ako namo. Bangod kalaslon sila sang anak sa nga ako namo. Makaluluoy ang babae nga inakon amo. Amo matuod, Anbit. Kung kaysa nagadulong ako sang mensahe sa ila, pag nakita ko nga masubo siya permi. Kinahanglan nga makahalin ako diri, Joshua. Kung madakpan nila ako, basi kung patyo nila ako. Nagapaminsar ako sang paagi kung saan ako makabulig sa imo, Anbit. Gusto? Mangayo kita sang bulig kay Padre Joaquin. Padre Joaquin? Retired na siya nga kura paroko sang Santo Bernardo. Makabulig siya sa imo, Anbit.
Joshua, nakapiho ka bala sinha? Oo, nakapiho ako. Dalon ko ikaw sa iya. Amo lang inang pahagi. Kung maglakat ka subong, mahapos ka nila nga mabdan sa dalanon. Ang kinahanglan mo subong, among isang katao nga ginataha, kag makabulig sa imo. Sige. Sugot ako sa ginaplano mga buhaton, Joshua. Pero, kinahanglan nga makapatuod ako, nga buligan ako ni Padre Joaquin. Sa diin siya nag-aistar? Sa likod sa simbahan sang Santo Bernardo. May balay siya dira. Ibilin ko ikaw sa simbahan. Akong mauna sa pagpakigambal kay Padre Joaquin. Kung magpasugot siya nga magbulig sa imo, balikon ko ikaw, kag dalon sa iya. Sige. Sugot ako. Kagsalamat kit sa imo, Joshua. Dali na. Malakat na kita. Sa indihungod, nagkitanay si Anbet kag Joshua. Ginsugiran ni Anbet si Joshua sang tanan nga nagakatabo sa iya. Kag nagpasalig si Joshua nga buligan niya si Anbet. Sa pagpadayon ko pagid. Serge, may tao nga gusto nga makikita sa imo. Sino? Hindi siya magpakilala. Apang maluyag lang siya nga makikita sa imo. Sa din siya? Ginpahulat ko lang siya sa jutay nga kwarto. Ato siya dito. Kung hindi ako magsala, nagapangita na siya sa babae. Sa sekreto lang pamagi. Amugid. Katuwa ko siya. Sino yung nagapangita? Ikaw ba na nagapangita sa akon? Pangita ang babae nga ito nga ginhatag mo sa akon. Ba, Victor? Anong natabo, ha? Amoy ni natabo. Naglitik ang akon ulo. Kaya ginlampusan ni ako sang lampshade. Ano? Ibalik ang kwarta ko. Subunggit. Hindi. Doon sa hindi ako makapati ang matabo ini. Amoy nang ginhimo sa imo sa babae nga to. Gamay lang sa iya. Isa siya ka babae nga butigon. Manugtiplang. Bayaran niya hindi sang mahal. Okay. Pagitaon ko siya para sa imo. Kag sinutan ko siya. Hindi siya makapalayo. Madakpan ko gid siya. Kag ginapasalig ko ikaw, nga madakpan ko gid siya. O ano? Gusto ka pa ba sa babae sa gabi ngayon eh? Hindi na. Mapauli na ako. Kag saligan ko ha. Saligan ko nga madakpan mo siya sa gabi ngayon ni Serge. Ginasaligan ko ina. Kadugay magwa ka, Joshua. Kagari ako diri sa puwerta sa simbahan. Ang altar. Kitaon halin diri. May kandila nga nagadabdab sa higad. Sa diin. Arang rebulto ni Santo Bernardo. Ay, kung tani, kaluuyan man ako sang santo nga ina. Nga suno sa taga diri. Nagabuhat sa milagro. Nagabulig siya sa mga nagkinanglan sang iyang bulig. Santo Bernardo, buligi man ako. Maluoy ka man sa akon. Hindi pagtugti nga madakpan ako ni Serge. Maluoy ka. May tawo. Diyos ko, pasig kong si Serge na ini. Anbet? Joshua? Ikaw? Oo. Maayong mabalita. Nagpasugot si Padre Joaquin nga buligan ka. Ay, salamat! Hindi na kita mag-usik sa tiyon. Dali na. Mag-upod ka sa akon.
Sino ba lang nagsulot? Bay, Serge? Oh, ako. Nagasakot lang baho sa whiskey sa imo ah. Gwa! Magwa ka dito sa bunggid. Gwa! Bay, Serge? Maghalin ka sa akong beer house. Kag maghalin ka diri sa Santo Bernardo. Hatagan ko ikaw sa isa ka oras nga kapalayo sa lugar ngayon eh. Bay, ha? Ay nga akay nalihaw? Ano ba lang sana nga nabuhat ko sa imo? Ha? Nakapalagyo si Anbet sa kay Victor. Kag ikaw, ginbuligan mo siya nga makapalagyo sa akon. Mura kag isang huya na babae kang. Abang lamaharon pa si Anbet. Nagsiling na ako sa imo nga maghulat ka sang tion nga maghamtong siya. Babae ang akon anak. Abang wala ka ginamati sa akon. Gintudloan mo ang anak mo nga magbato sa akon? Nga magbasto sa akon? Kag kun wala na siya, wala naman ako sang kinahanglan sa imong hubita ka. Tanawa ka galingon mo! Hubog ka sa tanan nga oras. Wala ka na ganin na kapaninlo sa kaugalingon mo eh. Dali! Gwa na! Gwa! Gwa ka dali! Hindi magbutong ang buhok. Lan! Ara! Arang espiho! Tanawang kaugalingon mo! Tanawa! Bay, ako ina? Gumunang akon buhok. Kag nagadalaboy ang akon ay bag. Kag ang akon nawong malapsi kaayo. Ate? Karon, mamangkot ka pa kun nga ginapalayas ko ikaw diri. Wala na sang lalaki nga magtandog sa imo. Ha? Kani maglayas ka diri. Maglayas ka, hubita! Mga abyan, sunda sa pagmamati, ang kasugpon sang sulat, nga ginpadala diri sa aton palatuntunan, Dear Diary. Padamo gid nga salamat. Basta Radio Bumbum. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur.
Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sa Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga kabombo, inabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinuan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bago nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang
Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga nangin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Sa masami kung kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub isa ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Luyag mo bala nga buligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub Bacolod Philippine Standard Time, 2 minutos sa kaligid sa takna alas 5 sa hapon. Mayang hapon mga kabombo Negros Occidental. Welcome sa Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Martes, Enero 10 sa tuig 2023. Kakaroon nito kita sa ato sa mga headlines. Duha ka mas tol sa Bulacan Country nga pasawan nga magbayad sa santo sa compromise agreement kay serbihan sang notice to pay and vacate sang City Legal Office. Napatay nga miyembro sa New People's Army sa engkwentro batok sa mga militar sa barangay Carabalan, Himamaylan may identity na. Mga kabataan sang taxi driver nga nabunggaan kag napatay sa barangay Singkang Airport sang Sabado ginhulat pa ang desisyon kung mapasaka sang kaso. Filipina International Fashion Designer liwat nga makita ang obra maestra sa 71st Miss Universe nga patigayunon sa New Orleans, Louisiana, USA. Kag karon mga kabombo, lito na kita sa detalye, kami ang inyo mga tag-balita. Bombo, Jairi de los Reyes. Kag ako naman si Bombo Pon, si Espino, ginserbe na sa Bacolod City Legal Office ang notice to pay and vacate sa duha ka masol sa Manukan Country.
nga napasawan nga magbayad sang ila utang base sa compromise agreement kay nasa udto. Ginakipan ang duha ka mastol sang Carmen kag Shibaros nasaan sa notice nga permado ni City Legal Officer Attorney Romeo Carlos Ting Jr. nga ginatagan sang 15 dias ang duha ka stall agod nga magbayad sa kabugusan nila nga arrears. Ang Carmen ang may utang sa 687,680 pesos samtang ang Shibaros naman ang may balanse nga sa 160,543. Ginmando ang CLO o kung ginmando sang CLO nga bayaran ang ilang arrears kag magbiya sa lugar sa gintalan ng adlaw bangod kon mapasawan ang syudad na mismo ang magasira sa ilang pwesto. Sa dalam sa compromise agreement, dapat magbayad ang may utang nga stall sang 25,000 pesos kada bulan nga nagupisa sa Nobyembre tuig 2022 kag kung napasawan nga magbayad sang duha ka sunod-sunod nga bulan ipapanaog ang notice to pay and vacate. Ang duha ka stall sang wala sang may ginabaligya sang ginserbe ang notisya. Naibanuhan nga iba ni stall owner nga may mga utang man sa syudad ang naka-partial sang payment. Nagpabutyag man sang reaksyon kag nagapanga sa bulig sa alkalde sa syudad sa Bacolod nga mabuligan sila nga magbilin o kon magpabilin sa syudad nga magbaligya sa Manukan Country ang isa ka stall owner. Ipagman ni Beth Ranilla utod sini nga isa man katag-iya sang stall sa Manukan Country ang napatay sa nakaligid nga bulan sa Disyembre bago das 13 ini matapos nagpatuman ang City Legal Office sang closure sang tilikdan nga tuig. So napadre na kay balos siya nga si Bacolod City Mayor Alfredo Benitez nga maayo kag maluluyon. Si Mayor Albi Blessings. Mayor, we are asking for your help. Please help us. Tungod kay balo ako, kabalugig gabi nga mabuot si Mayor kag mahinatagod. Ang puso niya kosong na kon. So please, napatay ng utod ko si Corazon Villando because of that stress. Ang kabahin sang pagpag de Beth Ranilla stall owner sa Manukan Country nga ginpasaraduhan kay nasangaga. Samtang nakilala na ang mga napatay nga katapo sa New People's Army nga magkatuhay nga enkwentro sa tunga sang tropa sang 94th Infantry Battalion kag sa 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Colonel Michael Samson, acting commander sang 303rd Infantry Brigade, natumod na ang napatay nga miyembro sang NPA nga napatay sa enkwentro kahapon nga nagluntad sa Sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Suno kay Samson, ginkilalang napatay kay Jose Gonzalez alias Wardy, residente sa nasambit nga lugar kag miyembro sang sandatahang unit propaganda kon SYP Platon Central, Negros 2. Kahapon napatay ang isa ka miyembro sang New People's Army sa nagluntad nga enkwentro sa tunga sang 94th Infantry Battalion sang Philippine Army kag katapo sang Himamaylan City Police Station sa Sitio Maliko-Liko, Barangay Carabalan, Himamaylan City, Negros Occidental. Naglawig ang enkwentro sa 5 minutos kag nakaenkwentro sang tropa sang gobyerno ang kapinapulo ka mga rebelde. Nakumpiskar ang isa ka M14 rifle, isa ka M4 rifle, isa ka M79 grenade launcher, duha ka M16 rifle, isa ka rifle grenade, 7 ka M14 rifle magazines kag ammunitions, isa ka M14 rifle magazine kag ammunitions, 4 ka grenade launcher ammunitions, duha ka bandoliers, isa ka backpack, isa ka NPA flag kag subversibo nga dokumento. Samtang napatay naman nga miyembro sang NPA sa enkwentro nga nagluntad kay nasang aga sa Sitio Banderahan, Barangay Trinidad, Gihulngan City, Negros Oriental. Ginkilala ang napatay kay Orlando Fat alias Fatfat. Siya ang political instructor sang Central Negros 1. Nag-identify siya to may sa punerarya pero wala mang official report pa but may ginampal man na. May nag-identify daw na si certain Jose Gonzalez na taga Sitio Maliko-Liko. Member ng SYP ng CN2. Nabatian si Colonel Michael Samson, acting commander sang 303rd Infantry Brigade. Ginaulat sang utod sa taxi driver nga nabungguan sa bahin sa Golden Fields Commercial Complex sa Barangay Singkang, Bacolod City sang Sabado sang kagahon ang makamataan sa biktima kung magpasaka sang kaso ang may inibatok sa nagbunggo sa Ilamaya. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Regina Borbon Alcosaba, ginaatag sini nga ang ginhatag pa lang sa pamilya sa suspect nga si Miguel Jomari Galogo, 22 anyos, residente sa Barangay Tangub sa Ciudad sa Bacolod, ang 50,000 pesos nga ginakabig niya nga ini ang sa burial assistance. Manunubahan nga biktima gikilala kay Leonelo Borbon,
48 anyos, residente sa Barangay Sumag. Ipagnirhin ang Alcosaba utod sa biktima kaluyag sa pamilya nga matagan sang disente. Nga lubong ila himata antes asikason ang kaso. Sunod kay Alcosaba, ginulat pa nga mag-abot ang duha ka mabata nga babae sa biktima antes nga magdesisyon sa kaso. Ginatagban sa ni nga papiles nga iya nga ginpermahan amo ang pamatuod nga nakahatag ini sang 50 pesos nga partial sa burial assistance apang sa pagpasaka sang kaso. Wala ini sang ginpermahan bangod ang makadesisyon sini ang mga kabataan sang biktima. Ang mga papilis parte sa kaso, ang ginpirmahan ko lang to ang acknowledgement receipt nga nagapamatuod nga naghatag sila 50,000 as a burial, partial as a burial assistance. Pero sa kaso ay kuya, ang kabataan gid sina iya makahatag sang kung ano man ang gusto nila, mapasaka sila or mapasitel sila. Mapabuton pa namon ang kabataan niya sa Manila. Pag ang asawa, amo na iya ang maka-decide kung anong ila desisyon sinitanan niya kaso. Ang kabay sa pagpahag ni Rina Borbo, Alcosaba, Uto ni Leonilo Borbon, 48 anyos, nabugaan sa bahin sa Golden Fields Commercial Complex sa Barangay Singkang, Bacolod City. Liwat naman nga makita ang obra maestra sang Pinay International Fashion Designer sa 71st Miss Universe nga patigayunon sa Ernest and Memorial Convention Center, New Orleans, Louisiana, USA sa Enero 15 sang aga oras sa Manila. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Kirsten Regalado nga nakabase sa karon sa Miami, Florida, siya ang naghimo sang national costume sang pambato sang Iceland kag St. Lucia sa pageant. Suno kay Regalado natapos sang Disyembre pa ang national costume sang Iceland kag St. Lucia. Sang kasunod sini, gilayon nga naglupad padulong sa Florida ang mga kandidata para sa fitting sang costume antes ng padulong sa New Orleans kung sa diin patigayunon ang kompetisyon. Kaupod sang Negrance fashion designer sa paghimo sa mga costume ang team sini ang ginalakipan sang iyabana nga si Larry Regalado, bata sini nga si Michael kag masobra na pulo kaiban pa. Ginpakita man ni Regalado sa Bombo Radyo ang mga obra maestra sini para sa duha ka beauty queen. Ang national costume ni Miss Iceland ang amo ang isa ka ball gown nga ginpintahan sang makita sa palibot sang Reykjavik sa Iceland. Kung sa diin gintour pa sa Regalado agud nga makita ang view nga luyag sang kandidata. Samtang ang national costume ni Miss St. Lucia Sherris Paul ang inspired sa Flower Festival sang ila pungsod. Suno ka Regalado lunsay recycled materials ang gingamit sini kag sang iya team sa paghimo sa national costume sa mga kandidata. So, yung ano nila, yung preliminary, at saka of course yung evening gown, national costume, yung prelims, isang gabi lang, ito yung pinaka-importante actually na competition ng Miss Universe para sa akin. Okay. Dito actually nagsiselect sila ng siguro top 16, no? Depende sa kanila. Pero I think dito na makikita yung talagang i-expose na yung lahat ng kandidata sa public and of course yung preliminary judges. So dapat paghandaan nila ito ng mabuti dahil of course yung selection nandito. Nabatian si Kirsten Regalado, International Fashion Designer. Detalye naman sang Pinay International Fashion Designer ang national costume ginhimo sini para sa Miss Iceland. Sa interview sa Bombo Radyo Bacolod kay Kirsten Regalado nga nakabase sa karon sa Miami, Florida ang national costume sang kandidata ang inspired sa dunang banggad ko sa rin makita sa palibot ang Reykjavik, Iceland. Suno kay Regalado gin-interview man sang anak sini nga si Michael ang Miss Iceland nga si Rafnildar Rhapsody kag naghatag man sa ideya sa environment ang kandidata kung sa rin ginbasihan sang disenyo sang ball gown para sa national costume. Gitagan man sila sa special tour sa bahin sa Reykjavik, Iceland agud nga ma-picture out ang luyag disenyo sang kandidata. Nakapinta sa gown sang simbahan sa lugar sa kandidata nga isa sa mga paborito sa ilang pungsod. Suno kay Regalado ginhimo sini nga national costume amo ang ball gown na kung sinin nagabagay sa mala Barbie nga nawong sang kandidata. Ang ball gown ang floor sweeping o kung nagasangyad sa duta. Ginsigurado man ni Regalado ang gown nga nabusi si tubtob sa sidsid kag ang lining sini nga close in to perfection ini. Samtang dugang kay Regalado, ang bana sini nga si Larry ang nabutang sang tinaga nga Your Future, Your Choice sa atubang sang national costume sang kandidata nga ginaprubahan man sang Miss Universe Iceland. Sa photoshoot ang bana sini nagkuha sa litrato kaupod ang best friend sang iya bana. So malaki yung gown, dinisign ko na mahaba na talagang floor sweeping at pinalabas ko yung shoulder niya kasi maganda naman, di kailang tago. So yung theme na to, nagbigay ng ideas about environment yung Miss Iceland na mga directors. Ang system kasi ng national costume, talagang tinatago namin to.
Ang dugang nga pahayag ng Kirsten Regalado, international fashion designer nga nakabase sa Miami, Florida. Ginpahayag naman sa Pinay International Fashion Designer ang national costume naman ni Miss St. Lucia nga ginimo man siniyang inspired naman sa Cultural Flower Festival sa St. Lucia sa isa ka pungsod sa North America. Sa interview sa Bombo Radio kay Kirsten Regalado, ang Flower Festival sa St. Lucia nagnalakipan sang La Rose kag La Margaret o kon Marguerite kung sa diin nagtutok sila sa La Marguerite. Suno kay Regalado naghimo man sila sang backpack sa last minute agud ibutang man sa national costume sang St. Lucia. Nagamit sila sang corrugated nga mga karton kag gindekorohan sang snowflowers. Nangin festive naman ang costume sang St. Lucia kag mayara sila sang panagupnop nga pilion ini sang Mardi Gras sa New Orleans, Louisiana. Nagbulig man sa paghuman sang national costume para sa St. Lucia ang mga bata nga nagikan pa sa Ocala, Florida. Ang nagbalance naman sang tanan nga ginbutang sa national costume ang bana sini nga si Larry. Gipasalamatan man sini ang kandidata sang St. Lucia nga wala gid nagreklamo, abisar nga ginapatindog pa ini sang malawig para sa fitting sang gown. Sunod rin mayara pa sila sang ginhimo nga finishing touches sa Hard Rock Hotel sa Florida sa national costume ni St. Lucia. Gipasalamatan sini ang tanan nga nagbulig sa iya agod nga mahuman ang gown. So, if you notice dyan, may mga karton-karton. Dapat ang base niyan, hindi yan karton, sabi ni Des. Sabi ni Decimer, Miss Kirsten, dapat we could have, pero we have no choice. We have to do for yung time. Kasi magka-holidays na, sarado na yung mga stores. So sabi natin, you know what, this is real recycle. Whatever we have this, let's do the corrugated cardboard box. Pagandahin na lang natin. So, pinauwi ko yan sa Ocala. We work here for overnight. And then sabi ko din sa kanila, you know what, iuwi nyo yan. And then magkita na lang tayo sa Hard Rock Hotel. Doon na natin tapos. Nabatian ni Watts si Kirsten Regalado. Tinutuyo sa Negrense International Fashion Designer nga mabuligan ang mga local artists sa Negros Occidental sa sudad sa Bacolod, Kasubong man ang mga children with special needs. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Kirsten Regalado, kabahin ito sa paghimo sa national costume sang Miss Iceland ang local artist nga sa sudad sa Bacolod. Suno kay Regalado, ginpadala niya ang mga national costume sa Pilipinas tato na kabulan ang nakaligad agud papintahan sa mga artist sa Bacolod. Sunod diri tinutuyo sini nga matagan sang spotlight ang local artist kanigin involved niya ini sa obra maestra. Ipagban sining sang ginship back na sa Florida ang national costume sang Miss Iceland ginpapitahan niya liwat sa mga children with special needs. Agud nga magsiri ang kolor sang pinta sini. So bali yung costume, pinadala namin yan actually sa Philippines. So naghingi din kami ng assistance kasi remember last time when we did the costume ni Mauritius, nagtap kita sa mga local artists. So ang goal ko kasi is to give a spotlight also to our local artists, which I really believe na mga magaling ang ating mga local artists. So ganun yung ginawa namin. Ang dugang pahayag ni Kirsten Regalado. Nagalaom ang Negrense International Fashion Designer nga madalaman sini sa Amerika ang utod sini nga nagahimo sa mga accessories para sa duha ka mga kandidata sang 71st Miss Universe nga patigayunon sa Ernest and Morial Convention Center, New Orleans, Louisiana, USA. Nga madala niya man ini sa Estados Unidos agod makapatigayon sang fashion show. Sa interview sa Bombo Radio Bacolod kay Kirsten Regalado, ang manghud sini nga si Bambi Gitchi ang naghimo sang kulintas, pulseras kag aritos nga gingamit ni Miss Iceland sa photoshoot kag sa preliminary sa national costume sa January 11 sa Ernest and Morial Convention Center sa New Orleans, Louisiana. Ang mga accessories ang ginhimo nagikan sa mga recycled products. Kaugalingon ng mga kamot sang iyamanghod ang naghimo sang kulintas, pulseras kag aritos nga gingamit sang kandidata. Samtang manghod man sini ang naghimo sang aritos kag headpiece ni Miss St. Lucia. Gipasalamatan ni Regalado ang ginakabig sini nga village nga nagbulig gamit ang mga ikasarang kag talento agud matapos kag mangin madinalagon ang pagpailis niya sa mga kandidata. Sister ko actually yan si Bambi Gitche. Siya din yung isa sa team namin nung original na na-interview niyo sa Bombo Radio. Yung ginawa niya is made of responsibly sourced na material. So mga recycled din, pinang-combine yan. And we make sure na perfect sa wrist, sa neck, and everything para sa aton nga candidate. Nabatian si Kirsten Regalado. Sa katapusan nga balita temprano pa nagpadulong sa sunod sa kadili winner sang 1-2 Panalo Part 21 promo sang Bombo Radio kag sa FM. Suno kay Marjorie Tabornal sa Barangay Lupesaina, Morsa Negros Occidental. Ang 500 pesos nga cash ang ipabalon sa 4 ka estudyante sini. Kang 500 pesos awards ang gift pack ang iyaman sini nga paggagamiton. Nagpasalamat man ini sa Bombo Radio kag sa FM kasubong man
sa mga sponsors nga nagparegan sang promo. Nagpang-agda ini sa iban nga mga tagparamati nga magpasakop man sa promo agod nga magdaog kasubong niya. Sige, una na ho! 100. Kadua nga panid! 200. Ika-3! 300. Ika-4! 400. Ika-5 nga panid! 500. 500 pesos. Anong tanang 500 pesos? Ipabalon ko sa akon mga estudyante Pila ka bilang estudyante? 4 gid. 4, 500. Igoon na isaks man ha? Igoon lang Si Marjorie Tabornal sa Barangay Lopezana, Morsa Negros Occidental, kamahin sa pagbaton sang premyo. Mga kabombo, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 18 minutos sa nakaligad sa takna, alas 5 sa hapon. Antes pa man, ato na panabalikan ng mga headlines sa duha ka mastol sa Moroccan country nga napasawan nga magbayad sa utang santo sa compromise agreement. Inserbihan sang notice to pay and vacate sang City Legal Office. Napatay nga miyembro sa New People's Army sa engkwentro batok sa mga militar sa Barangay Carabalan ni Mamaylan may identity na. Mga kabataan sa taxi driver nga nabungguan karon patay sa Barangay Singkang Airport sang Sabado ginahulat pang desisyon kon mapasaka sang kaso. Filipina International Fashion Designer liwat nga makita ang obra maestra sa 71st Miss Universe nga patigayunon sa New Orleans, Louisiana, USA. Mga kabombo, inyo nabatian ang kabugusan nga pagbalita sang Bombo News and Views sa afternoon edition karon nga daw sang Martes petsa 10 sa bulan sang Enero tuig 2023. Kami ang inyong mga tagbalita. Bombo Jairi de los Reyes. Kagakuraman si Bombo Ponce Espino nagapasalamat sa papuro pagkumati para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Kag sa ato sa nga Bombo News Analysis sa ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo destabilization plus. Ag-ibwal bisan pa sa social media ang kuno-kuno nga may kudita. Matapos makitaan ang mga tangki di giyera sa headquarter sa militar kag pulisya. Destabilisasyon plot kuno ang ginaluto sa mga tawo nga may disgusto sa pamalakat sang aton Pangulo nga ang mga balaklon wala nagdubo. Gilayon ini nga ginpanginwala sang militar nga pamunuan. Subong man sang aton pangpungsod nga kapulisan. Kaya ang ila puwersa nga nakitaan, iyato sa itom nga Nazareno ginaaman. Kung may kamaturan o kung wala, ayhan basi may nagadisgusto nga masa. Wala man gidaabi masulbar sang aton Panguluhan ang pagsaka sang bili sa mga balaklon sa mga balaligyaan. 20 pesos nga balor sang bugas, 600 pesos nga kilo sang sibuyas, kalamay nga bili sobraman kataas, agtang naton nagatulo ang balhas. Amoy ni nga basi may rason gidman, nga ang Panguluhan makulbaan, kay basi kung malingat-lingatan ang panagupnop, basi madayunan. Ang ini nga pangunahuna ang pananawan ang ginpadala ni Michael John Sunido sa Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kung joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sarang makabulig sa pagpanubo sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligan. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa Pungko Santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alijo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy.
ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang mangaranon nga sila nun kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor Camilo Gregorio ang nagdeklarar bilang pro-cathedral, rason kung nga ginatawag na ini sa karon nga San Diego Pro-Cathedral, the only Catholic church to be declared as pro-cathedral in the Philippines. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka bes kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Ang vitamin D, mayroon sang madamo nga papel sa aton lawas. Essential ini sa pag-angkon sang good health. Ang mayor nga papel sang vitamin D amo ang pagsugo sa mga cell sa aton gut o kuntyan agud mag-absorb sang calcium kag phosphorus. Ang duha ka mga minerals nga importante sa pagpabilin nga makusog kag healthy ang aton nga tulan sa kalawasan. Buot silingon, ang vitamin D nagabuli gini sa pag-absorb kag pagpabilin sang calcium kag phosphorus sa aton lawas. Our heart, muscles, and nerves also need calcium to function properly. Sabahin naman sang phosphorus, ang main functions ni amo ang pagporma kag pagpatubo sang bones and teeth. Kung kulang naman kita sa vitamin D, mangintunaan ini sang pagdevelop sang pila ka seryoso nga mga balatian, kaangay sang osteoporosis, cancer, depresyon, muscle weakness, kag manginhalinan sang kamatayon kung lala na ang balatian. Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape.
Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Standard Time, 28 minutos na nakalabay stock na ng alas 5 sa hapon. Welcome kami na pagpalagad si Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. Pang Martes, ng edisyon si Pratuntunan Petsa Jazz sa bulan niya sang Enero. Maulanan mabasa magaluon matugnaw ang palibot sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Piktado kita sa low pressure area. Oy, kamusta na aton nga mga suki sa kahinato si mga kabombo sa kabuusan sa sunod sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Buhi na sa aton mga estudyante, nagpuli na sa aton sininga mga trabahante. Kaupo Diyos sining hapon, Bombo Dennis Rubica. Ano mga balita ang aton kapatamod, balita aton balon, sining hapon palagad sa Pratuntunan, sa aton sining nagapangunayang mga balita lokal Mag-Iloy, Pilason. Matapos gini sila ang gin-hold up, ginbanggaan dito sa may banwasang La Castillana. Mga sospechado, nakapalagyo, kapulisan, padayo ng investigasyon. Samtang sa mga balita nasyonal, ang Department of Agriculture mag-import sa masobra 21,000 metricos toneladas sang sibuyas. Ning sibuyas Bombay bala, pula kag inang ilo kuno nga sibuyas Bombay ang import sa Department of Agriculture para ma-stabilize ang tuman kataas nga presyo sa merkado. Kagaduga paginaton nga mga balita national siyampa ka mga opisyales sa Department of National Defense na nag-resign sa ila siniya nga pwesto kasunod no sang pag-resign man ni OIC DND Secretary Jose Faustino. Tingnan tudlo ni Faustino ang pagresiya retiro ya kasunod sa pag-reaffirm pag-reappoint ni Watt sa bag-o nga EFP chief mga kabinan. Sa balita nato niya sa luwasang pungsod 17 ka mga anti-government demonstrator patay sa padayon nga masadukot nga mga demonstrasyon sa pag-enkwentro labatok sa security forces dito ya sa pungsod Peru. Una nga mga balita nga aton gabata mo da balita aton ibalon, balita aton gaan sa nga pagtamod sa nga po palagay sa Pratuntunan Bombo Report sa afternoon edition. This time, nata report sa patrol, report ni Bombo Carla Vilifensor, ang investigasyon sa kapulisan sininatabo nga pag-hold up sa mga armadong kalalakian sa isa ka pamilya nga nagasakay sa pribado nga salakyan dito iya sa may banwa sa La Castillana kay laglaman sa ugto. Pilason ining Mag-Iloy, ining driver sa pribado nga salakyan nga membro sa rescue sa banwa sa La Castillana kag pilason man iya sining Iloy nga isa ka retired teacher. Sino ayan yung mga sospitsado, pilagi lang nagkuha sa mga suspect nga armado sa high power caliber firearms sa ilan ni ginbagaan ining magpamilya na malangani kay mga minor de edad tong nagasakay sa nasambit nga pribado iyang salakyan wala makuha wala mapilasan.
no, sa sining sambit nga insidente. Kag isa man ka stabbing insidente, abo patay man ning biktima. Ibalon tabi mga detalyes niya sa report ni Bombo Carla May Defensor sa patrol. Bombo Carla, sa patrol, mayong hapon kamin. Yes, Bombo Denisa, duwa pilason sa nagaluntad nga pagpang-hold up sa may barangay Robles, Banwa sa La Castillana, Bombo Denis. So ang driver sang salakyan nga ginhold up, Bombo Denis, amo ang ginkilala kay Shaim Hob Galimba. Shaim Hob Galimba, 34 anyos, kagini siya married, Bombo Denis. O kaupod man, o kung ini siya, Bombo Denis, isa ka katapok man sang rescuer sa Banwa sa La Castillana. Kagining si Chona Galimba, 60 years old, isa ini siya ka retired teacher, Bombo Denis, kag iloy ini sang driver sang salakyan, kag may-ari pagid ini sila sang sakay, bali 5 ini sila tanan, ang sakay sang salakyan, kaupod man sila Katrina Aliermo, 31 anyos, Maria Fe Montesina, kag isa ka menor de edad nga si Shana Zayla Galimba, Bombo Denis. So suno kay Police Staff Sergeant Adronico Tribaco, Bombo Denis, investigator on case ang La Castillana Municipal Police Station. So samtang padulong ini ang mga biktima sa may sitio Lapak, Barangay Robles, La Castillana. Mapag-abot nila sa area, Bombo Denis, may ara sa isa ka lalaki nga may bitbit sang lawas sang saging. So nagpara ini sa ila, so tikay tungod nga sa curiosity man siguro sa driver, Bombo Denis, nga si Shaim Hob, ginapunduhan niya ini. So dito na nagpalapit ang 4 ka mga suspetsado, kag dito na nagluntad ang shooting incident, Bombo Denis, kag naigo ini ang iloy sang driver, kag at the same time amo man ang driver, Bombo Denis. So ang tatlo nga ara sa likod, mayuman, Bombo Denis, kay wala ini sa leya nasamaran. So sa gilayon, gindala ang 2 ka mga biktima sa malapit nga hospital, kay gintagaan subong sang nakagiigo nga pagbulong. And then ang tatlo, Bombo Denis, sa ini sila, no, safekeeping ini sila, kay gina-interrogate pa ini, gina-interview pa ini sila sang mga kapulisan, kay isa pa diri, Bombo Denis, may ara sang minor de edad. So grabe gid ini nga trauma ang naangkon sini sang minor de edad, Bombo Denis. So wala pa kita kabalo kung pila ini ang balor sang nakuha nga kwarta sa mga suspetsado. Kag initial information before sa nagluntad ini nga insidente, Bombo Denis, sunod sa investigador, Bombo Denis, makitaan nga doon na nago ini nga mga suspetsado kay may nga area nga nakitaan nga na doon naghapay ang mga ang kasagingan kag ang mga kahilamunan, Bombo Denis. So amo ni ang ginalantaw pagidiri nga hold up, kag Bombo Denis ginalantaw man kung kay may ara sila information nga base kung nasalaan ng bala nga mga Turko, rugali kay ini rescuer kag retired teacher, Bombo Denis. So amo pa ni ang ginahibalugin sa aton sini nga mga kapulisan kung nasalaan ng manbala o kung may plano gid ini nga sila banggaan kag hold upon gid, Bombo Denis. So, Bombo Denis, pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Staff Sergeant Adronico Tribaco. Bali ako gali subo ang investigator on case Police Staff Sergeant Tribaco. Sang aga ini naka-receive kami sang tawag mga alas 10:05 sang aga nga may shooting incident dito sa may Sitio Lapak, Kurbadahan. And then si Police Chief Master Sergeant Oclistoo ang nag-head ni Shamon nga team leader namon. Naglakat kami to, nagresponde. Pag-abot namon sa area, nakita lang namon ang isa ka Toyota Innova nga may mga pilason nga 2 ka tawo pilason kag may gasakay ini sa likod, 3, bali 5 ang mga biktima. Pag nagkanta kami, nag-abot ang mga rescue, gindala ang 2 ka biktima sa ginrush dayon sa hospital, gindala para ipabulong. Ang 3 ini ka mga biktima man gindala man di for safekeeping lang. And then pagkandak namon investigation dito sa area kung diin natabo ang crime scene, may suno sa investigasyon namon, may isa ka tawo ini nga nagadala sang saging nga lawas siya para sa ila. And then si driver victim ini, nagpundo ini siya kay Tiabia kung ano lang. Pag pundo niya, may 4 dayon ka tawo nga nagpalapit, nag-burst of fire, isa ka burst of fire. Iguan ang iya nga mama ini nga sa driver seat, sa kilid sa driver seat. Pag hana nga nag-declare doon sila hold up, and then pag hana sa driver victim ini nga iarang katani kay nakabatin sa lupok,
tungo ka kulba niya, nag-iarang kaya, gimpalokpan ini siya. So bali 2 kalupok ang motong natabo. And then before sa sige pa namin ng investigation, before sa natabo ato, may ginokmuhan sila sa lapit nga area. Ini nga area is nang wala sang tao, talag sa langgaagi, kurbadahan, kag medyo delikado, kag kung maneuver ka sang salakyan mo is nang mahinay-hinay ka, kay tungod nga kurbadahan kag taklaron. Nakita to namon sa isa ka area nga may mga nagkalahapay nga mga tanom, may mga sagingan nga diin dito na nago ang anong katawo. May na-recover kami to nga sang 2 ka empty bottle sang mineral bottle and then 1 pair of slippers. Tapos pagkatabo sa to sang ano nga naghambal sila nga kwarta din, ambos silingon hold up ini nga lakat nila. Pagkatapos sila kuha sang kwarta, naglakat sila, nagtrail sila sa pabukid nga bungyon nga lagyan, nagpalagyo na to sila. So ang tropa nagadto to nagkandak na isang hot pursuit investigation. With regards sa nga getaway vehicle, wala by foot lang sila, trail lang sila. Pagkato sa bungyod, palakat sila sa May Agustina and then lapos sila sa Sagang. Oh, with regards sa description naman, gakalo ini sila kag soksok sa jacket. Ang jacket nila is color brown kag itom. Ang mga structure sa mga is mga medium belt, may isa man sa kabukod nga si Mikalbo, may mga niwangon man ang ilang mga upod nga mga suspects. Pero hindi ni sila makilala namon kay tungod nga namangkot kami sa area is mga pangayaw ko no. So with regards sa identification is wala pa kami sa identification gid nila. So with regards sa nasalaan, hindi pa man namon ma-establish ini nga sila nasalaan nga Turko. Nga ginaligar nila Turko kuno kay ti amo nang ginalakat di nga hold up sa Turko. Pero hindi pa namon ma-establish kay tungod si mama niya is retired teacher and then ang driver ini is ng rescuer sa La Castellana. Hindi lang ako kahambal nga kung target sila kay ti hold up ang lakat mo is anyone lang pwede mo lang hold upon mo. Either may chance man nga basa ka sakali na lang kay tungod nga sa pamangkot namon sa mga initial investigation namon yung kisa may galabay man ang mga salakyan bala tigin timing lang guro nila nga wala sang may gasunod nga salakyan, isa lang kasi salakyan. Ti kung mag-hold up ka, pwede mo lang kahit wala na may mga witness mo, pwede mo sila parahan kag-hold upon. Na-recover man kami sa crime scene, ini ang empty fire cartridge, sang 45 kag isa ka slag. 2 lang gid nakapalupok. 2 lang gid sila. Wala, so far ma'am, wala pa man kami ma'am ka to sa pamangkot sa mga biktima kung kamusta ang ilang status kag ilang medical ma'am. So amo pa na nga mo nga i-follow up dayon. Ang sitwasyon nila is gindala sila doon, rush sila dayon sa may hospital sa Bacolod for operation gid. Kaya ang isa tong driver is daw na medyo napuruhan gawa sa mo. Unlike sa iyang mama daw hindi gid tama gid. Ti magamo ni Bombo Carla ining area nga do ginagyan man di po talagsalang na ining sitio Lapak no, Barangay Robles sa La Castellana. Ti magamo na basing mga tao talaga linabay da matahap na bla kay kung bagaan ka daya way gid ni mga pamalay ang area bumukala kung bagaan ka da anytime sa gabi or sa adlaw mapulo peligrong area mo na da sing kasi makakuan naman hatag naman si negatibo nga kuandara nga resulta or imahen sa banwa sa nga La Castellana kay La Castellana ta sinato do kaya panami na sinita ni banwa kay improve na sininga banwa mo Bombo Carla. Amo gani Bombo Dennis no, tingin nga daan nga area do hindi gid masyado malapit sa mga panimalay. So amo ni nga aton sini nga pag-check karon sa aton sini nga mga kapulisan Bombo Dennis kung kung paano pagit pasan yo no ang ila sini nga pagbantay kay Bombo Dennis sige man ang ila sini nga pagbantay area nataw naton kung ano pagit ang ila sini nga igabutang sa diri nga area Bombo Dennis kay sa amo ni nga tabo nga natabo pang-hold up Bombo Dennis. Yes no, base kontod ila to ginabantayan kung sinom lang matimingan, masurtihan nga makalabay, banggaan kag hold upon. Daw mo nang guagya ka kung pagtanaw sa Bombo Carla mo kay kung mayo kalabay dirang may galabay pero sa likod daw laka lang malati kung base na timingan kaniya pamilya. Sabagay wala sa kabalogo sila kasalakay no, sa kabalogo taga La Castellana man yung mga gipang hold up nila niyo. Amo gid gani Bombo Dennis no, pero ini nga mga suspetsado mga suspetsado ti ginalantaw pa diri kay sunod sa mga pumuluyo hindi sa ila pang familiar ini nga mga suspetsado Bombo Dennis. Armado para sing 45 caliber pistol kadelicados ni. Amo gid Bombo Dennis no, ti kung maigo kasi niya kung di malason Bombo Dennis ni madulaan gini kausang kabuhi pero Bombo Dennis
pilason ini ang mag-amay o kung mag-iloy kagin hingagaw ini sila dala sa malapit nga hospital Bombo Dennis. So dapat gaangin sa immediate nga aksyon sa nga kapulisan tera sa may banwasan La Castellana. Of course, no, kad subuman sa kay Mayor may magilimutan na Bombo Carla. Yes, amo gina Bombo Dennis, no, kay base kung hindi lang isa, mas madamo pag ang mga biktima sini nga mga suspetsado Bombo Dennis. Nga so gagabay pa sa madali nga tiyempo ma-identify, madakpan no, kag makasuhan ining mga suspetsado. Yes, Bombo Dennis, no? So aside sa pagpang-hold up sa area sa La Castellana, sa isa naman ka 38 na 38 anyos nga lalaki, Bombo Dennis, patay sa pagpamuno sinisang mag-amay sa may Purok Mahimulaton, Barangay Banago, syudad sang Bacolod. So, sa initial nga pagpangusisa sa ato sini nga mga kapulisan, ang biktima diri among gikinala kay Gerald Mirasol. Gerald Mirasol, 38 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Kag mga suspetsado Bombo Dennis among gikinala kay Panday Brix Domingo, 19 anyos, kag si Rolly Domingo, 48 anyos, kag residente man sa nasambit nga lugar Bombo Dennis. So sa initial nga impormasyon nakabaton sa impormasyon ng aton sini nga mga kapulisan sa Police Station 3 nga mayara sa nagluntad nga pagpamuno kag ini Bombo Dennis na hingagaw na dala sa ospital ini nga biktima. So samtang nagapungko ang biktima sa ila sini nga balkon, sa ila sini nga puloy-an na Bombo Dennis nga gahampang ini saya samtang gahampang ini siya sa iya sini nga gahampang ini siya sa iya sini nga cellphone Bombo Dennis, inali na lang nga nagpalapit ini nga mga suspetsado kagin buno ang biktima. So mo na to ginadala sa ospital pero ini siya gin-declared dead on arrival Bombo Dennis. So mo paning aton sini nga pagsusaon pagin sa aton sini nga mga kapulisan kung ano gid ang rason kung agin buno iniya ang biktima Bombo Dennis. Kag ang mga suspetsado after sa insidente nagpapalagyo ini sila sa wala mahibaluan nga direksyon Bombo Dennis o kung lugar Bombo Dennis. Di ba si kontray ni Black kagin lipot lang siya sa mga suspect kag way man ko namo di Black do way man sing konfrontasyon nga nagluntad sa biktima kag sa mga suspetsado. Yes, Bombo Dennis, no? Asang nagluntad ang pagpamuno pero amo paningihibalo naton kay base before bala sang insidente may ara pa sang argumento o kun pag-away ini nga mga suspetsado Bombo Dennis. Okay, musta tiyempo tala sa Gua Bombo Carla? Yes, Bombo Dennis. So nakabatsyag kita sang pagulan-ulan subong nga hapon kag ti ang aton sini nga trapiko hindi magitanto gid ka ano gid Bombo Dennis, no? Hindi maduga traffic siya pero hindi siya madugay gid kinaga flow naman lang sang insakto man naton sini nga mga salakyan. Hindi man naton gid mahambal nga bumper to bumper gid Bombo Dennis, no? Kay ti ang salakyan nagalakat man niya, wala man niya pundok from north to south then south to north Bombo Dennis. So sa diri sa area sa Dalan Lacson makita naton nga madamo gid sa mga salakyan Bombo Dennis kay ti subong adlaw Martes sa Bombo Dennis sa aton sini nga mga kauturan nagamatamat naman ini sila pauli sa ila sinitag sa tagsa ka mga puloy-an Bombo Dennis. So lang na hinay-hinay lang gid sa pagpadalagan Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, sa mo'y nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla May Defense para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of world number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Salamat kay Bombo Carla May Defensor. So sa aton mga pulisan sa may banwasan na Castellana ay gabay pang matagaan isang solusyon ng kag ma-identify ining mga hold-upper habak man nung kubilog po daw duwa lang to ang armado. Armado sang 45 caliber pistol. Hindi mo na mga pangayaw. Tagadra man na dara kahit isunado na ganing lugar. Balaan na ko doon sa may eskapo. Galakat lang. Way man to sing getaway vehicle. No? Tagadra na palibot na dahil mga sospetsado, mga kaminan. Mga gabay pa ining nagkalapilasan. Patikamente ining driver. Ining membro sang rescue unit dira sang La Castellana, hindi lang ni madalman no kay medyo daw patal-patal ni ang filas nga angkon sini sang gentiro iya sang isa sa mga hold-upper. Ando gabalik naman da ang ang mga hurong dira sa may banwa sa La Castellana. So dapat no sa kay Mayor may mangilimutan no kuno ni seryosohon ni kay kabudlay daday ng area dante balaan ta naman sinaton na kadugay ng mga tinuig na kutawhay lang sa banwa sa La Castellana, nag-improve na gani La Castellana,
Kadamo na sa mga award ang nabaton. Di magamo naman nga may mga kaangay silang insidente kasi kung mga pila natong waturan blada, matahap naman kadto draaw. Kay base kung mabiktima naman sila or base sila naman ay sunod nga hold upon sila mga suspetado. So dapat sa mas lipot nga tinion, masulbar, makilala ini mga suspetado kasi lingko taga-dira lang na da. Hindi man na dire magpangayaw, no? Kay kung pangayaw ka hindi mo sunar lugar Kita mo dito pa sila naghukmong guro, basta lipatos nga agag hukmong lato sa may sa may kasagingan nga nagabantay sa oportunidad, may ginabantayan gid man sila, or base ila to kung makakuha lang oportunidad kag timing nga may maglabay, hold up po nila. Ate base na timingan lang ini mga biktima bak mo ang diskarte bit-bit ang isa sa nga puno sang saging, tapos nagpapara, tinagpara man to ang ang driver kay bile ko na malang pagpundo gumawa dayon ng mga ang mga apat pagid kag mo to tinayaan na declare hold up. Ang ginakuan pa karon ko pila ang nakuha sa sining mga biktima. Kung namin na siguro from time to time parubingan, palibutan. Di ba may mga tanod ba? Mga tanod sa Barangay Robles, may service mo na. From time to time na mga wee hours bla, mga tapos panyaga, or magulugto, from time to time na libut-libutan na sa ato tanod o sa ato mga kapulisan, para kung may mga rad agapulupunsok, nagatipon-tipon ng mga personalidad, mapang-check bla. Kaya base kung mangin kuha naman, mangin mudos naman nila na, dira ay pagpamantay sa mga maligwin nga lugar, daya sa may area sa La Castellana, particularmente sa may Barangay Robles. Kung sa natabo, ining hold up, kaya natin may naganing duwa ka mga minor de edad, kaya isa pa nga nagasakay sa likod sa lakyan, way mapilasan, way maigo sa pagpanglutang sining mga sospetsado. Ti mayo ko yun ning hold upper, 45 caliber pistol ang armas, muneng na-recover to nga shell, empty shell, fired cartridge kag ng liso niya. Mag-ebinan, may ko si Balaam ko do ultimo kag yahong-yahong lang ning hold upper kay armas na laban sulpak or paltik. Ti armas siya 45 caliber pistol. Sinoda nga mga grupo habi dira sa may area sa Barangay Robles. Nga mga armado nga nagalibot-libot dira ka maghimo naman sini nga krimen. So pagpangangkat niyo sa kapulisan dira sa may banwa sa La Castellana, of course sa aton man nga LGUs dira sa banwa sa La Castellana nga dapat gaano sigilayon nga solusyon, makilala kag magkaladakpan, mapailan kaso ining mga hold upper. Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 50 minutos na kalabay stock na alas 5 sa hapon. Inyo pa natuntunan Bombo Reports Afternoon Edition magapan ng balik. Makaliga namang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo bala kamo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas. Medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarangman nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtub 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga
kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabinagid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kun pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit ng isa ka tao. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tao, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakuon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape kag duag.
Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sining nga warning signs, dapat magpatsikyan na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amok ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko. Balik din po pala kay Chief Tutunan Bombo Report sa afternoon edition. So, sa mga auto na to na nga wala pa nakahulog sila mga interest sa ato si Wanto Panalo Part 21 promo. May tsansa pa kamo ha. May tiyempo pa kamo. Lawig pa ang tiyempo nyo sa pagpadala. Pagpasakop sa ato si Wanto Panalo Part 21 promo para sa aton sining Grand Draw. Grand Draw tas January 21 naman kebenan. So, himo na kamo dara. Palagas, dugang sa inyo mga entry para sa ato sinigando kay base kamo mapalaron nga mangin bag-o nga milyonaryo sa tuig 2023 kaya ato sini at stake sa ato sini grand draw ato sini grand prize nga 1 million pesos cash kag apat pa katag 50,000 pesos isa ang magdaog sang 50,000 pesos tagsa ka rehiyon. Makabang posubong yung semana pa tayong pagkita nga panagtag sa ato sining mga papremyo. Adlaw-adlaw, regalo, adlaw-adlaw kasiyahan diya sa Wanto Panalo Part 21 promo. Standby na kamo sa center para sa ato sining kulabas ka mga nagpanguna nga mga balita sa ato sining Bombo Network News. Makaliga lamang pila ka mga importante nga mga pahanumdom. Ang coconut milk o kon gata ang ma-extract gikan sa unod sang lahing sang lubi. Ini ang madugay na nga ginagamit bilang ingredient sa mga dessert, soups kag sauces. Kung ikaw ang nagabatsyag sang bone o kon joint pain, maayo para sa imo ang diet nga manggaranon sa gata. Ang gata ang sara makabulig sa pagpanubok sang bugat. Ini ang manggaranon sa short kag medium chain triglycerides nga ginakonsiderar healthy fats. Ginapalawig sini ang isa ka persona antes makabatsyag sang kagutom. Rason na kun nga ang maganubo ang pagkaon o kun makabulig sa paglikaw sa cravings. Ini ang makakonvent man sa energy, suli sa mga longer chain fatty acids, nga kun magdamo sa lawas ang makatuga sang obesity. Nakahibalo bala kamo nga ang makitaan nga dako nga konkreto nga simbahan sa sudad sang Sinay, probinsya sang Negros Occidental nga San Diego Pro Cathedral ang nahuman pagid lamang sadto sa Kawayan, Nipa, Kugon kag Amakan. Mga 246 na katuig ang nakaligad. Tuig 1736 sang gintukod ang parish sang Banwa pa lamang sadto nga Silay kag nagpatukod ini sang pinakauna man nga simbahan nga nahuman lamang sa light materials. Sa pagbulig sang administrasyon sa pungko santo nga Gobernador Silio nga si Alejo Severino kag sang pinakauna nga pari sa lugar nga si Padre Alejo Ignacio D. Molinas nga taga Pungsod, Espanya. Ginhingadlan ang simbahan nga San Diego Parish Church sunod sa ngalan santo sa patron sini nga si San Diego de Alcala nga isa ka Franciscan saint. Tuig 1841 sangang isa naman ka parish priest nga si Father Eusebio Locsin ang nag-initiate nga bagatukod sang mas permanente nga simbahan nga nahuman sa bato kag kahoy. Ginsuguran ini sa pagpasanyog sang atop ang galvanized iron kag iban pa nga parte sang simbahan. Apang sang nag-ibwal ang revolusyon sa tong Nobyembre 5, 1898, wala ini natapos kag nauntat. Tuig 1925 na sang ang manggaranon nga sila noon kag sugar baron nga si Don Jose R. Ledesma ang nagdonar sang dako nga kwarta sa pagtukod sang dako kag bag-o nga simbahan. Ang Italian architect nga si Lucio Bernasconi amo ang nagdisenyo sang bag-o nga simbahan kag sang ulihi ginhimo pa niya ini nga modelo sang pagbalik na niya sa Italia. 1927 sang nakompleto tukod ang simbahan nga may twin bell towers base sa Romanista o kon Renaissance nga disenyo. Disyembre 25, 1974 sang ang sadto obispo sang Diocese sa Bacolod nga si Monsignor
Magandang gabi Pilipinas, sa namang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Evening Edition. Ngayon ay araw ng Martes, Enero 10, taong 2023. Sa ulo ng ating mga balita, higit 21,000 metric tons ng puti at pulang sibuyas nakatakdang angkatin ng Pilipinas para bumabara ang presyo nito sa merkado. Inspeksyon naman sa mga smuggled na sibuyas iniutos ni Pangulong Marcos bago mailabas sa merkado. Ang Kamara de Representantes sinimulan na rin itong investigasyon ng Ninoy Aquino International Airport New Year's Day Technical Glitch. Ang Civil Aviation Authority of the Philippines naman bumili ng 2 bagong uninterruptible power supply para maiwasan na raw itong maranasang muli ang air traffic management malfunction. Talamak naman na kolorum at illegal na parking ng mga sasakyan sa may Ninoy Aquino International Airport mabilis na inaksyonan niya ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA. Nagrehistro para sa 2023 barangay at sangguniang kabataan elections sa nasa 400,000 pa lamang daw mula sa target na 1.5 hanggang 2 milyon ayon sa Commission on Elections. Nasa 1 milyong SIM registration kada araw naman ang target ng Department of Information and Communications Technology o DICT. Sa iba pang mga balita, mga pagbaha at landslides na itala sa iba't ibang bayan po sa Eastern Visayas dahil sa walang humpay na ulan, dulot pa rin ang sama ng panahon. Sa international news naman, 17 katao ang patay sa itinuturing na deadliest day sa isinasagawang kilos protesta kontra sa gobyerno ng Peru. Samantala, ang gobyerno naman ng New York bigong maayos ang gusot sa pagitan ng libo-libong nurses at hospitals. At kukuha din tayo ng detalye dahil ang strike ng medical personnel doon ay nagpapatuloy. Live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati at ngayon sa retalye ng ating mga balita. Pinag-utos na po ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na maisailalim muna sa phytosanitary inspection ng mga smuggled na sibuyas bago ito mailabas sa merkado. Sa idinaas na cabinet meeting, sinabi po ni Pangulong Marcos na nais man niya agad na mailabas sa merkado ang mga nakukumpiskang smuggled na sibuyas ay kailangan muna itong maisailalim po sa inspeksyon. Sinabi din po ng Pangulong Marcos na kailangan kumuha ng third-party inspectors para magsagawa ng phytosanitary inspections upang masigurong ligtas ang mga sibuyas dito pa rin sa transboundary diseases. Katunayan sa mga naisagawa ng inspeksyon, may mga kumpiskadong sibuyas na nakitaan po na hindi fit dito pa rin sa human consumption. Ani Marcos, gumagastos din ang gobyerno ng 5,000 kada kilo sa inspeksyon na mas mahal pa kaysa sa kasalukuyang presyo ng sibuyas. Isinisi ng pamahalaan sa mga unscrupulous traders maging sa mga hoarders ang pagtaas ng presyo ng sibuyas na umabot sa mahigit 700 piso po kada kilo. Una nang sinabi po ng Bureau of Customs na plano nilang i-donate ang mga nakumpiska nilang agricultural products kabilang ng mga sibuyas sa Kadiwa stores. Ayon po kay Customs Commissioner Yogi Filemon Ruiz, mayroong mahigit 500 container vans ng smuggled agricultural items itong nananatili pa rin sa mga pantalan na pawang kumpiskado na ng pamahalaan. Samantala, mayroon na raw go signal ang Department of Agriculture para sa pag-aangkat ng nasa 21,000 mahigit na metric tonelada ng sibuyas para punan ang supply gap at masolusyonan ang patuloy na mataas na presyo ng sibuyas sa merkado. Sa sulat nga ng Bureau of Plant Industry Licensed Onion Importers na mayroong petsang Enero 6, sinabi ng Department of Agriculture na mag-i-issue ito ng sanitary at phytosanitary import clearance para sa importasyon ng fresh na yellow at fresh na red onion mula Enero 9 hanggang Enero 13 ng kasalukuyang taon. Sinabi din ng Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Estuperez na bibigyan naman ang mga licensed importers ng hanggang Enero 27 ng taong ito para sa kanilang mga shipment na dadating sa bansa. Isa sa sanitary at phytosanitary import clearance ng 25 metrokong tonelada ng
dilaw na sibuyas at 2 sanitary naman at phytosanitary import clearance para sa 50 metrikong tonelada ng pulang sibuyas ay i-issue yan sa mga licensed importers sa issuance period. Ang mga importer naman na bigong magamit ang inisyong sanitary at phytosanitary import clearance ay hindi na eligible na mag-apply para sa mga susunod na issuances ng sanitary at phytosanitary import clearance ng sariwa pong mga sibuyas. Isa raw sa mga rason kung bakit kailangan nilang mag-angkat ay para matugunan ang gap doon sa supply bago ang peak harvest sa taong ito at para mapanatili na rin ang patuloy na pagtaas pa ng presyo ng sariwang sibuyas sa merkado publiko. Nagbigay din ng kondisyon ng pamahalaan sa mga mag-aangkat ng sibuyas dahil nais nilang ang mga ports of entry sa bansa para sa onion shipments ay sa Port of Manila to South Harbor, maging doon sa Port of Subic, Port of Cebu, Port of Davao at Port of Cagayan de Oro lamang. Ito ay para raw sa stricto na ring monitoring purposes. Narito pa, pakinggan natin ang bahagi ng naging pahayag ni Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Estoperez. The importation is yung volume. Sabi nga natin, when my first interview, we have to consider the factors like the volume and the when to import. So the volume is 21,060. Ang recommended is 22,000, so short by 960 based on need na ni-recommend din. And the arrival is not to exceed January 27. So that one is we're balancing the volume for harvest of the farmers and the peak season harvest of the farmers also, so January 27. The importation is yung Samantala naman, tinitignan daw ng Department of Agriculture ang posibilidad na maibaba pa sa 100 piso hanggang 150 piso ang kada kilo ng presyo ng imported na sibuyas doon sa merkado sa oras na dumating na po ang mga inaasahang shipment dito sa ating bansa. Narito papakinggan natin si Agriculture Deputy Spokesperson Rex Estoperez. The importation is yung volume. Sabi nga natin, when my first interview, we have to consider the factors like the volume and the when to import. So the volume is 21,060. Ang recommended is 22,000, so short by 960 based on need na ni-recommend din. And the September level, ito 100 to 115. Pero hindi pa yan final. We have to check. Ang importante dito, we should have first the information on the cost of production of our farm. Bahagi yan ang naging pahayag ni Department of Agriculture Deputy Spokesperson Rex Estoperez. Samantala po sa iba pang mga balita, ang Kamara po sinimulan ng imbestigahan ang Ninoy Aquino International Airport New Year's Day technical glitch, habang ang Civil Aviation Authority of the Philippines naman bumili na ng 2 bagong uninterruptible power supply para maiwasan naman na maranasan muli ang air traffic management malfunction at pagsasapribado po sa paliparan. Mahaba-habang proseso raw ayon sa Department of Transportation. At may buong detalye si Bombo Annalise Soberano. Humarap sa pagdinig ng House Committee on Transportation ngayong araw si Department of Transportation Secretary Jaime Bautista kaugnay sa nangyaring technical glitch sa Air Traffic Management System ng Ninoy Aquino International Airport noong January 1, New Year's Day. Ang pagdinig ay pinangunahan ni Antipolo Representative Romeo Aco. Dumalo din sa pagdinig si Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Manuel Antonio Tamayo. Humingi ng paumanhin at pangunawa si Bautista sa lahat ng pasahero na naapektuhan ng canceled flight dahil sa systems glitch. Para naman matiyak na hindi maulit ang nangyaring aberya, sinabi ni Tamayo na nakapaglatag na sila ng short-term measures. Bahagi nito ang pagkakaroon ng backup na UPS system. Sinasabi din ni Tamayo na bumili na din ang Civil Aviation Authority of the Philippines ng 2 uninterruptible power supply para maiwasan na muling magkaroon ng malfunction. Ayon sa opisyal, noong January 5 anya,
nang makapag-procure ang Civil Aviation Authority of the Philippines ng dagdag na 2 UPS at kasalukuyang ikinakabit. Napalitan na rin anya ang nasirang circuit breaker na siyang naging sanhi para huminto ang sistema. Nakapagpulong na rin anya ang CAAP at ang Department of Transportation sa supplier nito para sa planong pagbili ng CNS at ATM backup at redundancy system. Nagkakahalagaan niya ito ng 139 million pesos na nakapaloob sa 2023 national budget at inaasahang maisa sa pinal sa unang quarter ng 2023. Sa kabilang dako, ayon naman kay Secretary Bautista, hindi madali ang planong privatization o pagsasapribado sa Ninoy Aquino International Airport, subalit suportado naman ito ng kalihim. Ayon sa kanya, hindi basta-basta ang pagsasapribado sa NAIA dahil dadaan pa ito sa masusing pag-aaral. Kinumpirma naman ni Bautista na sa mga mambabatas na nakikipag-ugnayan na ang Department of Transportation sa Asian Development Bank at Public and Private Partnership Center. Ito umano ay para sa operasyon at maintenance ng Ninoy Aquino International Airport at posibleng pagtatayo ng mga bagong infrastruktura. Pakinggan natin ang pahayag ni Secretary Jaime Bautista. Department of Transportation in charge of aviation and airports and other affiliated agencies, specifically those managing the Civil Aviation Authority of the Philippines or CAAP, to answer questions. We sincerely apologize to all those affected by the technical glitch, which disrupted hundreds of flights and inconvenienced thousands of passengers, not just at NAIA but other major local airports as well. We already reported to His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr. last Friday that we managed to recover more than 90% of the operations at NAIA within 24 hours of the incident. At the same time, that an intra-agency investigation is being conducted on the source of the glitch, we are also addressing media reports, column articles, and other commentaries to set the record straight on what really happened. We are thankful to the media who help us disseminate accurate information during the period in question. Samantala, pinatitiyak naman ng mambabata sa may sapat na tauhan ang Civil Aviation Authority of the Philippines na may kakayanan at kaalaman sa pagpapatakbo ng paliparan. Sa pagdinig ng House Committee on Transportation, sumentro din ang pagtatanong ng mga mambabatas kung nakapagsagawa ng tamang maintenance sa equipment at sistema at kung may sapat na kasanayan ang mga personnel ng NAIA upang maiwasan sana ang nangyaring pagpalya sa air traffic system. Ayon kay General Manager Tamayo, highly competent ang air traffic controller personnel ng Civil Aviation Authority. Samantala, humingi din ng paumanhin si Manila Airport Authority General Manager Cesar Chong sa mga libo-libong mga pasahero na naapektuhan ng technical glitch. Ang Manila International Airport Authority kasi ang siyang operator ng Ninoy Aquino International Airport. Pakinggan natin ang pahayag ni NIA General Manager Cesar Chong. To basically discuss contingency and recovery plans. So a Philippine Airlines flight from Brisbane that landed at 4:55 in the afternoon. And also Cathay Pacific 930 bound for Hong Kong was the first flight that departed out of NAIA. At 4 o'clock in the afternoon, most of the domestic flights have already been canceled. So there were only about 17 arriving and 21 departing international flights that were operated for the rest of the day. So just to give you an idea, sir, on January 1, we scheduled 731 flights out of NAIA and 414 flights were canceled, 99 international and 315 domestic flights. And the total number of passengers at NAIA that were affected were about 65,000 passengers. However, on January 2, we were already able to recover
almost the same number of flights that we operated, similar to the number that we operated last December 31. So just to give you some numbers, sir, on December 31, we operated about 758 flights and handling about 111,000 passengers. On January 1, we were only able to operate 317 flights and canceled 414, and we handled about 47,000 passengers. But on January 2, we were already able to operate 755 flights, so just 3 flights short of the number that we usually operate. But there were some Yan ang naging paliwanag ni Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chong sa House panel na nagsagawa kanina ng pagdinig hinggil sa nangyaring technical glitch sa New Year Day na NAIA Terminal Technical Fix. Opo, Anali, Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Nabigo umano ang gobyerno ng New York na marisolba ang gusot sa pagitan ng nurses at mga hospital sa kanilang lugar. Ayon kay Bombo International Correspondent Lodovico Baquereza III, nababahala sila na maapektuhan ang pagtugon sa medical emergencies dahil sa kawalan ng nurses na mag-aasikaso sa paggamutan. Kabilang ang nasa 7,000 manggagawa ang sinasabing apektado sa naturang kilos protesta sa malalaking ospital sa lugar na ipinapanawagan ang mas mataas na sahod at mas paporable pang working conditions. Nagsagawa naman ng strike ang mga miyembro ng New York State Nurses Association sa harap yan ng Mount Sinai Hospital at Montefiore sa Medical Center kasunod ng isyu sa umano'y hindi patas na pasahod sa kanila. Narito pakinggan natin ang bahagi na naging pahayag ni Bombo International News Correspondent Lodovico Baquereza III. Actually, the governor of New York City intervened last night. They want the hospital and the union to agree, but our union, and at the same time the nurses, New York Nurses State Association, did not accept their proposal. It's beyond acceptable to the demands that we want from the management of the hospital. So that's why one of the things that actually triggered the union and the nurses to do a strike is because the agreement that they gave us is not the proposal that they gave us is not actually in agreement with the demands that we need. So right now, the first day of the strike, there's a big picketing around the hospital in Manhattan, in Mount Sinai, and at the same time in the Bronx, which is the Montefiore Medical Center. So around 2 p.m., I'm speaking with the Montefiore Medical Center, which I'm affiliated with. They decided to call the bargaining committee of our union to have a talk. And until now, actually, they still haven't finished with the agreement or what's the outcome. Kung ano yung resulta sa pag-uusap nila tonight. So I'm even until now, nag-aantay pa ako ng update what will happen if we are going to continue to go on strike until tomorrow, or they were able to resolve or get a resolution. So we're still hanging until now. Ang naging bahagi ng pahayag ni Bombo International News Correspondent Lodovico Baquereza III. Samantala, pinawi naman ng Department of Agriculture itong pangamba ng mga magsasaka na bumaha ng sibuyas sa mga palengke po sa mga susunod na araw kasunod ng desisyon ng gobyerno na umangkat ng sibuyas. Tiniyak ni Agriculture Deputy Spokesman Rex Sexto Perez na ang aangkating dami ng sibuyas ay base lang sa pangangailangan ng merkado sa ngayon habang wala pa ang peak harvest ng mga magsasaka. Paliwanag nito, inaral ng mabuti ang sitwasyon bago raw magrekomenda ng importasyon. Ikinikonsideraan niya ang volume kaya mula sa unang planong
22,000 metric tons ay ibinaba ito sa mahigit 21,000 metric tons lamang na sibuyas. Pangalawa ay ang timing ng pagdating para maprotektahan ang onion growers. Sabi ng opisyal, inaasahang darating ang inangkat na sibuyas hanggang Enero 27 habang ang peak harvest naman ng mga magsasaka sa kaligitnaan ng Pebrero at hanggang Mayo. Nakatakdang magsagawa ang Office of the Ombudsman ng investigasyon laban sa mga opisyal ng Department of Agriculture at ng Food Terminal Incorporated sa pagbili ng sibuyas na nasa 500 piso kada kilo. Partikular na iimbestigahan ng Ombudsman ang pagbili ng Department of Agriculture at ng Food Terminal Incorporated ng sibuyas sa halagang 537 pesos kada kilo mula sa multipurpose cooperative. Sinabi ni Ombudsman Samuel Martires na magpapadala ito ng notice sa Department of Agriculture at sa Food Terminal Incorporated officials. Ang mga opisyal ay pinagpapaliwanag nga sa rason kung bakit sila bumili ng naturang halaga ng parehong sibuyas na ibinibenta sa Kadiwa stores ng halagang 170 pesos kada kilo. Una rito, sinabi ni Department of Agriculture spokesperson Rexis Perez na sinisilip na nila ang posibleng price manipulation na isa sa mga rason sa mataas na presyo ng sibuyas sa mga public markets. Para naman kay Senator Cynthia Villar, ang mga cartel ang posibleng nasa likod ng mataas na presyo ng sibuyas sa mga merkado. Inihalimbawa pa nito ang 2013 investigation na nagpapakitang mayroong onion cartel ang mayroong kumpletong kontrol sa supply ng sibuyas sa bansa. Samantala po ang Talamak at Colorum daw yung illegal parking ng mga sasakyan sa Ninoy Aquino International Airport. Inaksyonan na po yan ng Metropolitan Manila Development Authority. At ma-report si Bombo Chill Emprido. Mabilis na tinutugunan ng Metropolitan Manila Development Authority ang talamak na paglabag ng mga kolorum na sasakyan at mga iligal na nakaparada sa paligid ng Ninoy Aquino International Airport. Nagkasundo ang Manila International Airport Authority o MIAA at Metropolitan Manila Development Authority o MMDA laban sa mga patuloy na sumusuway sa batas at operasyon sa loob o labas man ng paliparan. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radio Philippines kay Colonel Edison Bong Nebriha, ang Task Force Commander on Clearing Operations at nanguna sa isinagawang aksyon sa terminal, ito'y para matigil din umano ang matinding traffic sa paligid ng Ninoy Aquino International Airport, kagaya na nangyari noong Christmas peak. Narito at pakinggan natin ang naging bahagi ng pahayag ni Colonel Bong Nebriha sa panayam pa rin ng Bombo Radio. With other traffic and transport management teams ng gobyerno, para sa ganun, mapaluwag yung traffic dito sa airport area. So kasama natin yung Parañaque, Pasay LGUs, yung airport police, yung local police natin sa pagpapatupad ng traffic regulations dito. Para sa ganun, hindi tayo magkaroon ng congestion kasi makikita nyo, lalo-lalo ng Pasko, ang daming dumarating na ating mga kababayan. Maraming rin na-relate sa flights nila dahil sa traffic dito sa area na to, no? So, yan, tinutugunan natin, nag-illegal parking tayo. Kahapon, naka 35 na apprehensions. Ngayon, naka 28 kami. So, may kita nyo na despite yung paulit-ulit, meron pa rin talaga yung mga kababayan natin na nag-illegal parking dito sa area na to. Pero na to, 28 siya. And then may isang Colorum. Iba-iba, no? Iba-iba, depende sa violation. Pag illegal parking, na to ka, 2,000 yung ticket nun. Tapos may towing fee ka. Pag nandun ka, may tao naman, attended illegally parked vehicle, 1,000 yon. Kung kailan pwede kong mag-operate, dahil hindi naman lang ito yung area na ino-operate namin, maraming portions sa Metro Manila. Pag may bakante kami, babalikan ulit namin to. Just like today, hapon, wala kaming operations, kaya nagpunta kami dito, paalaman. At kahit magpaalam sila, kung pinayagan sila, kung sino man pumayag dyan, bawal pa rin mag-park.
Samantala, ang Manila International Airport Authority at Metropolitan Manila Development Authority ay magpapataw ng parusa at multa sa mga lumalabag alinsunod sa pagsampa ng naaangkop na mga kaso sa korte. Makikipagtulungan rin ang nasabing ahensya sa Pasay Local Government Unit, Interagency Council for Traffic o IAC at sa Traffic Division Office na magsagawa ng spot operations upang maiwasan ang mga ganitong kaso sa paliparan. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Chilemprido, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! Dunkin BTN? As in, back to normal? Bet talaga namin? Boss step naman! Dunkin BTN! It's obviously butternut. BTN, Choco BTN, Choco Almond BTN, Cheesy BTN, Strawberry BTN, and Ube Cheese BTN. Wow! Butternut! BTN! Okay. BTN. Bale, tayo na? Sa Dunkin! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Ako'y na po ng Philippine National Police itong source ng nag-viral na peking memorandum order ni Philippine National Police Chief Police General Rodolfo Azurin Jr. na lahat ng unit ng pambansang pulisya ay inilagay sa full red alert status dahil sa maray destabilization plot ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Sinabi po ni Philippine National Police spokesperson Police Colonel Jean Fajardo sa isang pahayag na nakilala na ng Philippine National Police Anti-Cybercrime Group na tumututok sa investigasyon. Dito ang nagpapakalat ng nasabing maling impormasyon sa buong social media. Ngunit gayon pa man ay binigyang diin ni Fajardo na hindi muna sila maglalabas ng pangalan at impormasyon hinggil sa pagkakakilanlan ng mga salarin dahil sa kasalukuyan na paanya ay gumugulong ang kanilang isinasagawang investigasyon ukol dito. Kung maalala, una rito ay inatasan na rin ni Philippine National Police Chief Azurin ang Director ng Police Regional Office Region 7 na si Police Brigadier General Mafelino Bazar na imbestigahan ang nasabing memo na may petsang Enero 7 ngayong taon upang matignan ang mga possible security lapses ng kumalat po itong peking dokumento. Aminado naman ang Commission on Elections sa COMELEC na kailangan pa nilang magdoble kayod bago maabot ang kanilang target na 1.5 milyon na bagong botante para sa 2023 barangay at sangguniang kabataan elections. Ayon kay COMELEC Chairman George Erwin Garcia, sa ngayon ay nasa 400,000 pa lamang ang mga nagparehistro para sa halalan sa darating na buwan ng Oktubre. Malayo pa ito sa kanilang target na 1.5 hanggang sa 2 milyon na magpaparehistro mula Disyembre 12 hanggang sa katapusan ng buwan ng Enero ngayong taon. Umaasa naman ang chairman ng komisyon na sa mga susunod na araw hanggang sa matapos ang buwan ng Enero na ito ay dadami pa ang mga magpaparehistro na ating mga kababayan. Ang mababang turnout nga ay mistulang isinisisi naman ni Garcia sa kaugalian ng mga Pinoy na manyana habit o ang pagpapabukas pa ng mga gawaing pwede namang gawin ngayong araw. Kaya naman hinimok ng Commissioner ang lahat ng mga kwalipikado pero hindi pa nakakapagparehistro na samantalahin na ang nagpapatuloy na voter registration. Anya, karapatan daw ng bawat Pinoy ang magrehistro at obligasyon ng pagboto na karapatan ng bawat mamamayan. Ang mga gusto namang humabol pa sa registration ay maaari namang bumisita po sa mga local COMELEC offices, satellite registration sites sa mga mall kung saan isinasagawa ang registration. Pwede rin umanong i-avail ang Register Anywhere project ng COMELEC na isinasagawa kada weekend po yan sa mga mall. Sa ngayon, wala pa raw plano ang Commission on Elections na palawigin pa ang voter registration na magpapasuna po yan sa katapusan ng buwan ng Enero. Pumirma na rin si Garcia ng Memorandum of Understanding kay Government Service Insurance System General Manager Jose Arnolfo Vic Veloso para sa paglulunsad ng Register Anywhere project sa Government
Government Service Insurance System Complex o GSIS. Dadag nga ay ilulunsad din umano ang Register Anywhere project sa Senado sa Enero 25 naman yan para mabigyan ng pagkakataon ng mga government workers na magparehistro. Bukas naman ang COMELEC chairman na palawigin ito sa lahat pa ng rehiyon dito sa ating bansa, pero pagbabasihan muna nila ang kinalabasan ng pilot implementation ng Register Anywhere. Samantala, nakatakda raw magsagawa naman itong Commission on Elections so COMELEC ng random manual audit para sa special elections sa ikapitong distrito po ng Cavite sa loob ng mga polling precincts. Ayon po kay COMELEC o Commission on Elections Chairman George Serwin Garcia, kasunod na rin ito ng isasagawang special elections sa Pebrero 25. Ang isasagawa daw kasing halalan ay automated pa rin at gagamitin ang mga vote counting machines o VCM na ginamit noong 2022, kaya kailangang isagawa ang random manual audit. Paliwanag niya, isasagawa daw mismo ito sa presinto na mapipili at doon mismo bibilangin manually ang mga balota upang malaman kung tugma o tama sa bilang ng mga makina. Sa pamagitan ng random manual audit ay masusubukan ang performance ng mga vote counting machines at ma-examine at ma-validate ang accuracy ng mga balota. Kung maalala, itinakda ng Commission on Elections ang special elections sa ikapitong Congressional District ng Cavite sa Pebrero 25 para po dito sa nabakanteng pwesto ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Matapos itong italaga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. bilang kalihim po ng Department of Justice. Sakop naman ang 7th Congressional District ng Cavite, ang mga munisipyo ng Amadeo, Indang at Tanza at itong siyudad ng 13 Martires. Kumuha pa tayo ng kagawaran sa ugnay sa SIM registration. Pag-amin ni Ramtilio, sa kabila raw kasi ng mahigit 16 million registered subscribers, ay katambas pa lamang ito ng halos 10% na kabuo ang mahigit 100. Gerald Bomba Ever, bukod dito ay iniulat din ng nasabing kagawaran na sa ngayon ay nasa 1,300 na ng mga tanong at reklamo ang kanilang natanggap na mga complaint sa kanilang hotline na kanila naman nang natugunan. Balikan natin ang bahagi ng pahayag ni Department of Information and Communications Technology spokesperson Undersecretary Ana May Lamentillo. Kami naman po, we're always willing to extend ito pong implementation period, pero we're doing our best first. So ito pong first 15 days natin is classified as a test period. So I guess medyo mas mababa pa yung uptake because we were expanding capacity, nagkaroon tayo ng konting problema during the first few days of implementation. But we feel that masusolusyonan natin yan. In fact, marami na pong celebrities yung tumulong sa atin as far as info dissemination is concerned. Nandyan na po yung, I think, Smart utilized na Ann Curtis already. So I guess this will improve yung ating number of subscribers in the next few weeks. Ang bahagi ng pahayag ng Department of Information and Communications Technology spokesperson Undersecretary Ana May Lamentillo. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Mga kabombo at ka-Star Nation, babalik na sa face-to-face ang selebrasyon ng Dinagyang 2023. Isasagawa mula January 13 at ang highlight ay sa January 22, 2023. Ang Dinagyang 2023 ay hatid ng Iloilo City Government at Iloilo Festivals Foundation Incorporated. Ang live updates at coverages ay maririnig at makikita sa lahat ng himpilan at digital platforms ng Bombo Radio Philippines. Viva! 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 Senyor Santo Niño! Basta Radio Bombo! This is Mayor Jerry Treñas of the City of Iloilo inviting you to witness and celebrate the face-to-face Dinagyang 2023. Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! Viva Senyor Santo Niño! At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita.
Bumaba ngayon itong 7-day coronavirus disease 2019 o COVID-19 positivity rate sa National Capital Region sa 5.8% sa unang linggo ng 2023. Ito ay base sa ilabas ng Independent Monitoring Group Octa Research ngayong araw. Sinabi po ni Octa Fellow Dr. Guido David ang positivity rate, itong percentage ng mga taong nagpositibo sa COVID-19 sa bilang ng mga sumalang sa COVID test ay bumaba mula sa rating 9.1% noong Disyembre 31 noong nakaraang taon sa 5.8% noong Enero 7 ngayong taon. Sa Luzon, bumaba rin itong low level ang sa positivity rate sa Batangas, Bulacan, Ilocos Norte at Pangasinan. Ibig sabihin, bumaba raw ito ng 5% threshold. Ang Bulacan naman ang nakapagtala ng pinakamababang data sa 3.5% mula sa dating 4.4% noong nakaraang linggo. Ang mga probinsya naman ng Albay, Bataan po, Benguet, itong Cagayan, Camarines Sur, Cavite, Isabela, La Union, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga, Quirino, Quezon at Rizal ay bumaba itong positivity rates sa nakaraang linggo. Pero sa kabila nito, maiko-considera pa rin high ang positivity rate sa Isabela at Albay na mayroong 35.1% at 25.6% base sa pagkasunod. Kahapon nang maitala ng Department of Health itong 3,127 na bagong kaso ng COVID-19 infection sa buong bansa mula Enero 2 hanggang 8 ngayong taon. Itong daily case average sa nakalipas na linggo ay 447 o 7% na mas mababa sa rating 94. Kahapon lang nang makapagtala ang Department of Health ng 473 na bagong kaso ng COVID-19. Ang National Capital Region pa rin ang mayroong pinakamataas na kaso sa loob ng 2 linggo na nasa 200 or 2,200. Sinundan ito ng Calabarzon na mayroong 1,090, ang Central Luzon na mayroong 527, Western Visayas mayroong 339 at Cagayan Valley na mayroong 338. Samantala, tiniyak ngayon ni Valenzuela Local Government Unit na ibibigay nila ang buong suporta sa pagsisimula ng Metro Manila Subway Project. Kung maalala kasi kahapon, ang personal na pinasinayaan mismo ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang tunnel boring machine sa Metro Manila Subway Project Depot sa may barangay Ugong sa lungsod ng Valenzuela. Sinabi ng lokal na pamahalaan ng Valenzuela na naresolba na ng pamahalaang lungsod ang 70% ng documentary requirements at nakapag-relocate na rin ng 183 na informal settlers na nakatira malapit sa naturang isasagawang proyekto. Nailipat na rin anya ang mga residenteng ito sa Disiplina Village, Bignay. Bukod sa Metro Manila Subway Project, sa Valenzuela rin matatagpuan ang depot ng North-South Commuter Railway. Kumpiyansa naman ng alkalde na mas mapapagaan na ang commute at mas maraming oportunidad pa ng trabaho ang mabubuksan para yan sa mga residente ng Valenzuela oras na makumpleto ang transport projects na ito. Samantala, itong mga tsuper may iba't ibang mungkahi at salubobin kaugnay pa rin dito sa rollback sa presyo ng petrolyo na ipinatupad ngayong araw. Habang itong modernisasyon ng mga jeep daw, isa sa mga dahilan ng kakapusan ng kita ng mga jeepney drivers. Ba-report si Bombo JC Galvez. That's right, Bombo Gerald. Samot-sari ang naging mungkahi at salubin nila mga jeepney drivers. Kaugnay pa rin yan sa ipinatupad ngayong araw na rollback sa presyo ng petrolyo. Sa panayam ng Bombo Radyo sa ilang mga namamasada ng jeep sa Kamaynilaan, nagpayag sila ng isa sa mga dahilan ng kakapusan nila ng kita ay ang modernisasyon ng jeep na mas patok ngayon sa publiko. Ayon kay Tatay Renato de los Santos, 26 na taon nang namamasada ng jeep, hindi niya ramdam ang pagbaba sa presyo ng petrolyo sapagkat mahirap anya ang kita nila dahil na rin mas pinipili ng publiko na sakyan ang modernized jeep. Mungkahi ni Tatay Renato sa gobyerno na huwag silang baliwalain na gumagamit ng mga tradisyonal na jeep bagkos anya bigyan sila ng pantay na pagtingin bilang ito na lang ang kanilang hanap buhay. Samantala sa payag naman ni Tatay Ray Esperanza, matagal na ring namamasada ng jeep, medyo naramdaman naman daw niya ang rollback o pagbaba sa presyo ng krudo. Dagdag pa niya na sana raw ay magtuloy-tuloy na itong pagbaba ng sagayon ay mas malaki ang kitain nila sa pamamasada. Pakinggan natin ang magkasunurang tinig ni Tatay Renato at Tatay Ray sa panayam ng Bombo Radyo. Hindi. Bakit sir? Parang parang mataas pa rin. 650.
mahirap. At pinasukan kami ng traditional dito eh. Nakakatulad naming gumagamit ng traditional, hirap kami sakyan ng mga ng mga aircon, yung mga sinasabi nilang modernization. Yun ang nagpapahirap sa amin. Kasi hinahanap ng mga tao yung aircon daw. Pero, sa totoo lang, pinapatay naman kami. Pamamagitan ng sinasabi ng modernization. Wala nang tatanggap sa aming kumpanya eh. Ito na lang eh. Paano pa kaya ang mangyayari sa amin kung tatanggalin lalo na ang tawag dito, itong traditional jeep? Paano naman kami? Aasa pa ba kami sa gobyerno? Ang dami ng problema ng gobyerno. Sana, ang masasabi ko lang sa gobyerno, huwag nang tanggalin ang traditional. Kung dapat may ayusin na lang, huwag na lang kami tanggalin. Wala nang tatanggap sa amin eh. Huwag na kami idagdag sa problema ng gobyerno. Yun ang pinakamaganda. Kasi wala na kami. Mga na kami, yung kumbaga sa patapon na kami. Huwag na naman gawing patapong basura. Maging naman kami, yung patapon na tipong pakikinabangan pa at hindi magiging problema ng lipunan. Sana, wag naman masyado nilang maliitin ang mga traditional jeep. Wag naman silang maging bias. Sana naman, alamin din nila kung paano din kami nabubuhay. Yun lang. Nabaramdaman ko may ang konti kasi medyo maliit pa rin ang 100 to 500 po. Dito sa amin, depende rin sa ng makina namin. Mga 4-5 ganyan. Medyo na rin, paano na. Okay naman. Nakakabili na rin ang mga bigas, magkain. Sana magawa natin ng paraan o gobyerno natin na bumaba pa ng kahit lang, kunti. Kasi medyo Una rito, Bombo Gerald, Bombo Ever, ipinatupad na ng mga kumpanya ng langis ang bawas presyo ng kanilang produktong langis. Magkakasabay na kaninang alas 6 ng umaga ang bawas presyo ng langis kung saan mayroong 0.75 pesos ang binawas sa kada litro ng gasolina. Mayroong 2.80 pesos naman sa kada litro ng diesel ang binawas habang mayroong 2.10 pesos sa kada litro ng kerosene ang ibinawas. Tanging ang kumpanyang Clean Fuel na nagpatupad ng bawas presyo kaninang alas 4:01 ng hapon. Itinuturing ng Department of Energy na ang dahilan ng bawas presyo ng produktong langis ay dahil sa global recession o paghina ng ekonomiya, ganoon din ang pagbaba ng presyo nito sa world market. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo, Bombo! That news was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Sa mga karagdagang balita, tiniyak ngayon ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na mananagot ang mga EDSA bus carousel na naniningil ng sobra-sobra. Sinabi ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ang mga bus consortium na bumabiyahe sa EDSA busway ay dapat na sinusunod ang itinakdang fare matrix at ang tamang pasahe. Ito ang una na ngang inulan ng reklamo at batikos ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kaugnay ng paiba-ibang singilan ng mga konduktor ng bus na taliwas naman sa inilabas na fare matrix. Dahil dito, sinabi ni LTFRB Chairperson Attorney Chofilo Guades III na dapat pag-aralang mabuti at sundin ng mga bus operator, drivers at konduktor ng EDSA bus carousel na tama ang kanilang sinisingil na pamasahe. Nangako naman ang dalawang bus consortium kay Guades na kanilang iimbestigahan ang sumbong at kakastiguhin kung may mga tauhan silang umaabuso sa paniningil ng pamasahe. Kasunod nito, pinagsabihan din ni Guades ang mga bumabiyahing bus sa EDSA busway na dapat masunod ang 2 o 2-minute rule upang maiwasan ang napakahabang pila ng mga pasahero sa bawat terminal. Samantala, mas maghihigpit na naman ang sinturon ang mga consumers ngayong buwan kasabay na rin nitong anunsyo po ng Manila Electric Company o Meralco na pagtaas sa sigil ng kuryente na papalo po sa 62 centavos kada kilowatt hour para sa buwan ng Enero. Dahilan para umakyat sa 10 pesos at 90 centavos ang kada kilowatt hour itong kabuang electricity rate ngayong buwan mula sa dating
10 pesos at 27 centavos kada kilowatt hour noong buwan ng Disyembre. Para sa mga residential customers na kumukonsumo ng 200 kilowatt per hour, ang adjustment ay katumbas na pagtaas po yan ng 125 pesos sa kabuang bill ng kuryente. Ang pangunahing dahilan ng aumento sa singil ay ang surge sa generation charge at itong pagtatapos ng refunds na iminamandato po ng Energy Regulatory Commission o ERC. Kumuha pa tayo ng karagdagang pagbabalita, mga tindera ng karning baboy sa ilang pamilihan dito sa Metro Manila, inihayag na sapat naman ang supply ng karning baboy at hindi na kailangan pang mag-angkat. May karagdagan pang detalye si Bombo Victor Liantino. Ilang nagtitinda ng karning baboy sa Metro Manila ang nagpahayag na sapat ang supply ng karning baboy dahilan upang manatili lamang ang mababang presyo nito sa 280 hanggang 300 pesos kada kilo. Ayon kay Agripino Ontalan, marapat lamang na tangkilikin natin ang mga locally produced pork sa halip na imported dahil kung tutuusin niya ay mas sariwa ang lokal na baboy dahil karamihan sa karne nito ay bagong katay. Dagdag pa niya, ang imported na baboy ay frozen at hindi na ito sariwa. Naniniwala rin si Nery Villamor na ang pagtangkilik natin sa imported na karning baboy ay unti-unti namang pagpatay sa kabuhayan ng mga maliliit na magbababoy. Pakinggan natin ang parte ng kanilang magkasunurang tinig sa panayama ng Bombo Radyo. Mga 22 na. Okay naman, maraming baboy. Kaya nang may kalabang kaming frozen. Dapat alisin na yun. Hindi, maraming baboy. Okay naman, mababa naman. Bumabangin. 300 na nakalagay, pero pwede naman 290. Masasabi ko huwag na umangkat. Kasi umihina yung kalakal natin dito natin. Bumabagsak ang natin. Wala nang kinikita sa mga sariwa. Kawawa yung mga bakery dito. Humihina ng ng baboy nila. Kasi marami ng frozen eh. Okay lang naman po. Tamang presyo lang. 280 to 90. Mas mababa po ngayon kaysa noon. Sapat naman siya. Siyempre po maapektuhan. Mas maganda yung galing sa Pilipinas yung product. Una rito ay sinabon ni Senadora Cynthia Villar ang ilang opisyal ng Bureau of Animal Industry dahil sa patuloy na pag-angkat ng karneng baboy ng ahensya sa kabila ng sobra-sobrang supply ng lokal na karne sa ating bansa. Sa pagdinig ng Senate Committee on Agriculture, Food and Agrarian Reform, ipresenta ni Villar ang data mula sa Philippine Statistics Authority na nagsasabing sa nakalipas na 3 taon ay nananatili pa rin sapat ang supply ng lokal na karneng baboy sa ating bansa. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo! Samantala, mayroon pong mga pagbaha at landslides itong naitala sa iba't ibang bayan po sa Eastern Visayas dahil sa walang humpay na ulan dulot pa rin yan ng samanang panahon. At may buong detalye ang Bombo Radio Tacloban. Patuloy ang mga nararanasang pagbaha sa iba't ibang bahagi ng Eastern Visayas dahil sa walang humpay na ulan na dulot pa rin ng isang low pressure area o LPA sa bahagi ng Mindanao. Una nang nagsuspende ng pasok sa paaralan at opisina ang iba't ibang local government units o LGUs sa rehiyon, gayon din ang lungsod ng Tacloban. Ayon kay Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, magdamag ang kanilang ginawang paglilibot at pagbabantay sa buong lungsod lalong-lalo na sa mga low-lying areas kung saan naitala ang mga pagbaha. Just came back from the inspection sa mga iba-ibang barangay, and unfortunately nakikita namin dito with the report of the CDRM, report ng Tomeco, that many barangays are flooded and it is very difficult for many people commuting. Ang bahagi ng pahayag ni Tacloban City Mayor Alfred Romualdez, agad ding nag-deploy ng mga sasakyan ng city government at ganun na rin ng Angels on Wheels, isang organisasyon na kung saan tumulong silang maihatid ang mga pasaherong na stranded sa Tacloban dahil sa naging pahirapan ang public transportation matapos bumuhos ang napakalakas na ulan na nagresulta naman ng pagbaha sa lungsod ay kagabi. Sa ngayon na ilang mga bayan sa Samar, Eastern Samar at Biliran ang nagpatupad na ng evacuation sa mga apektadong residente dahil pa rin sa mga pagbahangan na itala.
Samantala nagkaroon naman ng landslide sa bahagi ng Sitio Pulanlupa, Barangay Karay-Karay, San Miguel Leyte dahil sa walang humpay na ulan. Ayon kay San Miguel Leyte Mayor Norman Sabdawa, hindi madaanan ng kahit anong klase ng sasakyan ng San Miguel to Babatcon Road dahil sa nasabing landslide. Sa kasalukuyan po dahil sa 2 linggo na po na walang tigil na ulan, sa ngayon, yung bayan ng San Miguel Leyte, tayo po ay heavily flooded. Out of 21 barangays, 8 po ngayon yung nalubog po ng tubig. At saka yun na nga po, nagkaroon po tayo ng landslide. Kaya po apektado yung San Miguel at Babatngon Road natin. Ang bahagi ng pakipagpanayam ng Bombo Radyo Tacloban kay San Miguel Leyte Mayor Norman Sabdawa. Patuloy naman ang ginagawang assessment at monitoring ng Office of Civil Defense Regional Office 8 sa sitwasyon sa buong rehiyon ng Eastern Visayas, lalo pat patuloy ang pagdami ng mga lugar na nagkakaroon ng mga pagbaha. At yan ang balita mula dito sa Bombo Radyo Tacloban. Ito si Bombo Max Montesa para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, ang #1 radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Bombo Police Report. Empleyado ng Department of Education sa Iloilo City sinaksak mismo ng kapwa-empleyado sa loob pa ng eskwelahan. May nakalap na balita ang Bombo Radio Iloilo. Patuloy pa na ginagamot sa ospital ang empleyado ng Department of Education matapos tinaga mismo ng kapwa-empleyado sa loob ng gymnasium ng Fort San Pedro National High School sa Iloilo City. Ang biktima ay si Brian Hotaya, 35 anyos, residente ng Ticod, La Paz, Iloilo City at nagtatrabaho bilang contractual employee. Ang suspect naman ay si Celo Dumago, 42 anyos, residente ng Zamora Miliesa, Iloilo City proper at job hire ng Iloilo City Government. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo kay Attorney Russell Tabang, Legal Officer 3 ng Department of Education Iloilo City, sinabi dito na nag-iinuman ng suspect at biktima. Dahil sa kalasingan, nagkasagutan ng mga ito hanggang sa kumuha ng itak ang suspect at tinaga ang biktima na tinamaan sa ulo. Sa ngayon, nagkakulong na ang suspect sa Iloilo City Police Station No. 1. As of the moment, the stand of the DepEd Iloilo City, we will take appropriate actions, pero that actions will depend sa final ng police investigation report, and siguro if there will be necessary cases that will be filed or complaint, so it will depend sa PNP. Si Attorney Russell Tabang para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall #1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Aminado po si National Security Advisor Clarita Carlos na siya ay nalito sa umunoy nangyaring transition sa liderato po sa loob ng Armed Forces of the Philippines. Sinabi pa ni Carlos na wala siyang ideya sa palitan ng lideratos ng sandatahang lakas ng Pilipinas kung saan ibinalik itong Chief of Staff ng Armed Forces of the Philippines na si General Andres Centino kapalit ni Lieutenant General Vicente Bacaro na itinalaga naman ni Pangulong Marcos noong Agosto noong nakarang taon. Umaasa po si Carlos na sana ay pairalin ng gobyerno itong meritocracy, lalo na't appointments ito na imbes na politika itong pairalin. Ayon sa kalihim, hindi siya privy sa sorpresang pagpapalitan po ng liderato. Sa kabila ng maraming version sa nasabing usapin, naniniwala ang kalihim na posible ang Republic Act 11709 ng batas na nagpapatibay sa 3-year fixed term sa 8 highest position sa Armed Forces of the Philippines. Kabilang na itong Armed Forces of the Philippines Chief. Isang lalaki naman ang patay matapos na nagulungan ng bus ang ulos sa Cagayan. Pasintabi po sa mga kababayan natin. May nakalap pang detalye dyan ang Bombo Radio Tugigaraw. Napisak ang ulo ng isang lalaki na dahilan ng kanyang agarang pagkamatay matapos na magulungan ng isang bus sa pambansang lansangan sa barangay Alimanao, Peña Blanca, Cagayan. Sa naging panayam ng Bombo Radio, sinabi ni Police Major Harold Ocfemia, ang Chief of Police ng PNP Peña Blanca, na agad silang rumesponde nang may tumawag sa kanila na may aksidente sa nasabing lugar kung saan ay nadatnan nila ang nakahandusay na biktima na kinilala lamang sa pangalang Ben. Ayon kay Ocfemia, sa investigasyon at batay na rin sa kuha ng CCTV
TV, nag-overtake ang pampasaherong bus sa motorsiklo na sakay ang biktima. Nasagi ng bus ang motorsiklo na dahilan ng pagkatumba nito at nagulungan ang ulo ng biktima. Sa kanilang pagtatanong sa driver ng bus na si Theonel Agustin ng Madela Quirino, hindi niya natansya ang kanyang pag-overtake sa motora. Nabatid na papunta sana sa Isabela State University ang bus para kumuha ng mga pasahero. Since yung area po kasi yun, double lane po kasi yun, ibig sabihin po bawal po mag-overtake both lanes. So ang tama po niya, immediately po ulo po kasi natamaan niya. Doon naka-helmet po siya sa bigat po ng bus, wasak po yung helmet po at nadali po ang kanyang ulo. Naglabasan po yung mga laman po ng kanyang ulo. Yan ang balita mula dito sa Bombo Radio Tuguegarao. Para sa Bombo Network News, Bombo Marvin Kangkang nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas at consistent #1 radio station sa Cagayan. Basta Radyo, Bombo! Bombo International News. Umaabot sa 17 katao ang napatay sa itinuturing na deadliest day sa sinasagawang kilos protesta laban sa gobyerno ng Peru para sa panawagan na pagdaraos ng early elections at pagpapalaya sa nakakulong na dating Pangulo ng Peru na si Pedro Castillo. Nangyari ang naturang kaguluhan sa May Juliaca, isang kabisera malapit sa banks ng Lake Titicaca sa southern Peru, Puno Region, na nag-iwan naman ng 68 kataong sugatan. Ayon kay Health Ministry ng rehiyon, ilan sa mga biktima ay may mga tama pa ng bala. Dahil sa panibagong casualties, umakyat pa ang death toll sa 39 mula sa anti-government clashes. Kabilang na dyan ang mga nasawi sa hanay ng security forces simula pa nang mag-umpisa ang pagpoprotesta noong unang bahagi ng Disyembre ng nakalipas na taon matapos na masibak at maaresto si Castillo nang tangkain nitong buwagin ang Kongreso. Kasalukuyan naman na isinisilbi ng dating Peru President ang 18 buwang pre-trial detention nito sa isinampang kasong rebelyon sa kanya na kanya namang itinanggi. Bombo Foreign Exchange Update. Sa palitan na po ng piso kontra dolyar ang isang US dollar sa ngayon ayon sa Bankers Association of the Philippines katumbas ng 54 pesos at 87 centavos. Para naman sa ibang currencies ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isang Hong Kong dollar katumbas ng 7 pesos at 6 centavos. Ang Singaporean dollar 41 pesos at 46 centavos habang ang Saudi Arabian Rial 14 pesos at 68 centavos habang ang euro 59 pesos at 20 centavos. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Samantala dahil sa kinaharap ng buong mundo ang COVID-19 pandemic, samahan niyo po kami sa isang panalangin. Naritong orasyo, Merciful and compassionate Father, we confess our sins and we humbly come to you to find forgiveness and life. We come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and claimed many lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear of sickness and death. Restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. Bless the efforts to use the medicines developed to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us the grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. We fly to your protection. O Holy Mother of God, do not despise our petition in our necessities, but deliver us always from all dangers. O glorious and blessed Virgin. Amen. Our Lady, health of the sick, pray for us. Saint Joseph, pray for us. Saint Raphael the Archangel, pray for us. San Roque,
pray for us. San Lorenzo Ruiz, pray for us. San Pedro Calungsod, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao maging sa buong mundo, yan ang kabuuan ng Bombo Network News Evening Edition. At live nationwide via satellite mula sa Bombo News Center Makati para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio Bombo! Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 2 minutos na nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Maraming salamat sa ato sa Liga Bombo News Center, no? Para sa ato sa Liga Bombo Network News. Welcome na sa pagpalagad sang Zona Libre. Sa karon nga daw yung makabalan sang Martes sa petsa sa bulan sa Enero tuig 2023. Sa gihapon diri kita sa bahin sa Moranon sa linga panahon diri sa syudad sa Bacolod, no? Kag sa probinsya sa Negros Occidental. As always, ang aton sa nga pagpanugyan sa bahin sa aton sa nga mga kauturan. Ang kasatiyon nga magwa kita sa aton sa tagsa ka mapuloyan, balon kay kita sa proteksyon sa aton sa nga kalawasan. Importante iya makabaran nga ti nagaamlig kita, no? Sa bahin sang aton sa ikaayong lawas. 3 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi sa aton sa pagpalagan ng 13 pangdon pila ka mga dragkuan nga mga balita. Sa aton sa mga top stories of the day, madragkuan sa mga balita lokal. Duha ka mastol siya makabaran sa bahin sang Manokan Country ang ginpasreduhan kaina sang City Legal Office, no? So ini matapos kagin isuhan o kung ginpapanaugan sang notice to vacate, notice to pay and vacate. O mapahalin ka da, no? Sa imo sa nga stall ini matapos nga ti naglapas sang 2 ka bulan nga compromise agreement, no? Nga dapat may mga initial, no? Sa dili nga himuon nga payment ang ini nga mga stall owners, no? Sang Manokan Country, no? Pero ang natabo, no? Sa dili makabaran nga ni 5 wala gid kuno sang may ginbayad diri ang ining duha ka mga stores. Sa 22-20 na lang ang nag-operate nila. Kaya ang iban kuno iya ti nagbalayad man, no? Sunod diri sa banya makabaran sang pahayag sang aton sa City Legal Officer, no? Nga si Attorney Romeo Carlos Ting Jr. Sa ibalon nato na karon sa pinakulay nga report ya makabaran Bombo Ansido Sorilla. Diri man sa bahin sa aton sa iyang pagpangalagad, no? Diri sa aton sa iyang palatuntunan. Okay, mo ni kibantayan naton sang last November, no? Katapusan sa Nobyembre, may mga bati-bati na nga ti may patigulon nga closure. Pero ti anhon mo, kay ti ang napagkit ya makabaran sa bahin sang compromise agreement, no? Duha ka bulan. Kaya hindi makabayad ti siraduhan gid. Namo ni sa karon ya makabaran ka seryoso, no? Ang ini nga administrasyon sa pagdisiplina sang aton sa iya, no? Nga mga vendors o kon mga tenants dira sa Manokan Country. O sa bagay hindi ba ning gani siling iya nga ti daw gin personal gi sila kun ano, no? May duha ka bulan ginhatag nga plaso, no? Nga maamat-amatan. Kay ti sa bahin sang kwan sa isa ka bulan nga dapat supposed to be, no? Magabayad sila sang pila to mga 25,000 pesos, no? Ang dapat nila sining bayaran sa kada bulan. Sugod iya makabaran sa bahin sa bulan sang Nobyembre, no? Pero daw ay gigini sila kuno ya nakabayad ti amo ni siya iya makabaran ang natabo. That's why nga ti gin siraduhan gid. Ang pahayag to gina sa isa sa mga tenant to, no? Gawa nagapangayo gid siya gidadayaw ya pa si Mayor Alfredo Benitez. Di ba maayo gining aton sa nga mayor? I know nga maayo kagid mabuot, no? Kag mapainubuson, no? So buligi kami, no? So mayor, sino ganing mayor tadi? Kolpeada la sa to nagsilita, sino ganing mayor? Sagad niya kadaw dayaw ang mayor tapos gumurahon gali wa sa kilala sang mayor. Sang syudad ya sang Bacolod, no? So ti mga mo ni nga mabagay, no? Kaga mo ni nga mga
patakaran iniya ginadayaw naton. No, so dapat may disiplina gid. No, so ti magluwas ka ginpalin na sila da. No, kag hindi na siya pwede maka-kwantera, no, operate. Bagay kay natin sirado man na, wa sa nabligya kay Balaan Manila. Amangin kapalaran nila, no? So bayran pagid nila ang utang sabay sa syudad sa Bacolod ngati daw naglabot na sa malapit sa tunga sa masobra sa tunga ka milyon. Isa to do 500,000, ang isa 600,000. Imagine. Ite kung kaisa na maluoy man kita, no? Sa aton sa nga mga mga tenants sabay sa Moroccan country, no? Pero hindi lang Moroccan country dapat ipakita taman, no? Ang aton sa pagpanindugan, no, sa dili makabaran sa bahin sang merkado ta, no, dapat kuanon ta man na nang ariglohon ta man na da. Hindi lang Manukan country. Ano nang natabo subong sa ato na merkado kay maintenance na daya, ti magsiling ka grupulo ka tawo ng tagiya sa halin sa original ka tagiya masobra pa. Or malabutan niya pa sa pulo ka tawo, no, ang tagiya na daya subong sang sa original, ang original na kalamatay na to. Tido ay regular ang tag-iya kay subong hindi matutuod gid ang tag-iya kundi nga nagapaarkila pag sa daga income na lang siya. Tido kumbaga daging gamit iya ang propiedad sa syudad, no, sang Bacolod para nga negosyohan, no, daginan siya pagid siya. Namo ni sa di makabanan. Sunod naton challenge ta City Legal Office. Tidira mga market stall owners naman naton na be sa dagko ang merkado publiko pagwa na malistahan nga hindi mo na silang tuntuod. Ang mga awardee dira sa mga stalls kay ti kung hindi sila ti pahalinon. Tapos ti i-award ta na, i-raffle ta na, no, i-draw lots ta na para ihatag ta naman sa iban. Para mangin fair naman kita. So muna nang akon nga next nga bantayan na da, no, ang sabahin sa mga stall owners, no, sa merkado sa syudad sa Bacolod. Hindi ka mo magkabalaka kay may mga stalls man sa nada sa Manukan country, no, nga sa still nag-operate sa gyapon. Masubo-subo lang kay ti amo na gin perma o kung nagpermahanay ka mo sa compromise agreement pero why ka mo iyan nagtuman sang inyo sa ni nga obligasyon. So meaning to say, hindi na iya maka pasensya pa. Bisan mga ayo pa to kamo bulig ya sa kay Benitez to, no? Anon mo kay ti ginsaraduhan na kamo kag unfair man na karon sa ibandra nga nagbalayad. Sige, 10 minutos sa kaligad sa takna alas 7 sa gabi. Adirman sa aton sa riga pagpalagad, no? Mayor Alfredo Benitez kag ang mga job orders nagatubangay sabay sa Bacolod City Government Center, no? Kundi kahapon, no, nag-report si Mayor Benitez, no, halin sa China, 3 days nga trip, no, from December 6, 7 and 8. Pagka Friday kag Saturday dito sila nag-benchmarking sabay sa Baguio City. Kahapon dira sa bansang government center, no, nagatubang dira si Mayor Alfredo Benitez ti amo niya ma-job order casuals ti area legal niyang isyu, no? Kung amo ni nga isyu sa Moroccan country gipasaduduhan ti ginadayaw naton ina, no? Gina plus points naton ina, no, sa siring administrasyon para madisiplina katis kadugay-dugay na gidman. Ti ano nyo na kay nakasugata kamo sang mayor nga bag-o. Kay kung si Mayor Bing man sa gyapon, ti siyempre pasensyahan man gyapon. Kung galing kay ti daw ginaubosaran nyo man, no? So liton kita sa isyu sa MAGIO. Ang MAGIO subong na pangsulduhan na, no? Ato bala ang nagreklamo to bala nga 3 ka bulan, 4 ka bulan o ang isa, no, kilala ta pa ang sa GO to nga video. No? Ang isa, no, kilala ta pa o former bombo pa, no? Haiti PWD na ini, no, nabilong na sa sabahin sa PWD. Te, 4 ka bulan may ginapeskwela pa nga bata sus Mariones. Nga ang ginpalabot nyo pa sa 4 ka bulan kag wala ginsilduhan. No, kay nag-create iya, no, sang kaugalingon niya nga senaryo, ang Benitez administration ka ang mga palibot na alipores niya, kay abi nila, no, ikwan pa, no, hampak pa to sa nakaligad administrasyon. Ti ano pa yung labot sang nagligad administrasyon na da? Kay why na sa labot? Bag-o ng administrasyon nagpungko subong. Ti sinong sukton ta? Ti lang nga sukton ta patong ligad administrasyon. Kung sukton ta subong si Albi Benitez?
No, gabot sa lingon tin kay gidya kabalo da iya magpalakat sa imo administrasyon da. Sa GO pala nga daan lupay-ang ka na. Amo na nga tanan da palibot sa imo da do puro lang ng mga hutik-utib da. Oh, so hindi ka pa iya makakuan sina, hindi ka pa iya makasuldo sa mga job orders. Kagabay na gani sang GO nyo da. Oh, kumparar sa niligad administrasyon naglabot sa city bill. Oh, ang GO ti nyo da pila na gani 3.5 ang isuldohan nyo sa 5,000. O, ining mga utro man, mga sungayan man, kag do mga feeling mayor man nga nagpasalig dire, recruit pasalig dire sila, ara sa video, why na ba pang solduhan? O, kag wala mga appointment, no? So, from 5,000, nahimo 3.5, o, kag subong, tipila na lang, o, may 2.9, o, na lang, or 1.9, o, tibala ka mo da, no? So, kung ano ka, bisan, ginapanubuan pa na Japon ang numero sa GO, importante misolduhan na. O, silduhan nyo lang bala, kaya kinamatarong na nila ya, kaya ginobrahan na nila, o hindi pa masolduhan sa on time. Okay na naman, delayed sang sinimana, pero magbinulan kay mo, ito anong palulos mo sana? O, din na to mga tao na nga saga kapasalig. Dati ari, ang istorya ni nila, no, ining video nga gina-play naton, nga ginatubang ni Mayor Benitez, no, kuha ni sila, naswelduhan, pero nag-aayo pag sa appointment. Ti nagapasensya, nagapasensya ang mayor, siya way na kumimo da, no? Kaya ti wala na kamo appointment. Ti nang hugas man siya, nga daw si Poncio Pilato. Oh, so wala puli no? So may ara pag gani kita kilala to sa diarary mo, no? Naswelduhan sila sa late nga 4 ka bulan, pero wala na sila gin-renew. Wala na sila sa appointment subong makaluluoy man. Men kabalo kamo halin pa sang una nga administrasyon, no, bisan sa time pa ni former Mayor Monico Pentevilla, no, halin kay Mayor Bing, kay Mayor Monico Pentevilla, no, may mga GO gito sa Mayor Nyox, no, Pentevilla sa Mayor sa Bacolod, way back 2013 to 2016, ti mera gito sa GO, no, pero isa ini sa pamaagi, you know, sa aton nga mga kauturan matag parmati naton sa mga kabombota, ang GO isa na sa maagi nga ti mapalapit ang bulig sa aton sini nga mapumuluyo. Ti subong kay tila di administrasyon, ti inyo man mga kaalyado no ang nagapangita sang trabaho, kag gusto nga magtrabaho, pero nga ang ginabalibaran nyo. Ti nga pilagid ang mga gasto sa GO nga nabuhi man to ang nag-administrasyon nga City Mail ganing GO to aw. O mas mayo na iya no nga magbuli kada damo GO kag isituit mo nga kitaon ina. Sang-sang nga magamay nga ti kuisa do pilang-pilag lang ini pagani makita bisan jutay lang. Oh, ti may senaryo pagid gani da subong ginpagwa sila iya makabanan nga kuno may mga GO kuno nga mga ghost. Ay, inyo na administrasyon, inyo man booking. So, may ghost kuno ti sinong salaon ta naman previous administration ka may ghost. Oh, why nagkabalo si Mayor Alfredo Benitez kay matawos palibot niya. Amo maning gabuno sa iya kung nagatalikod siya. Tamo da nagapahiro-hiro da. Oh, ang isa da nga nagapahiro-hiro nga gusto niya man mag-mayor, no? Tigubon niya man ang ang isa ka naga-support man kay Mayor Benitez. Oh, ti ambot kay Mayor Benitez kung sino gising pasulbihon niya sulihi, diri tagid ni mabalaan daw. Kung sino mas malapit sa iya kay ti tanan himuon niya niya subong bisan sino nang idurson niya sini madaogid na. Oh, no? So kay ti bihimo na sa nga kingmaker, no? Diri sa bahin sang Negros Occidental, ti tanan niya sugalan niya niya sa iya nga pagka gambling lord. Oh, ti sige, no? So niya salin-salin ko na ang issue sa GO lehitimo. Ga GO. Ti nagbira-bira ka mo, no? Suporta sa ligad ng eleksyon. O ti subong anong gwa niyo? Una bala, no? So, hindi gid tanan iya makabay o 100% gid ihatag jud gid ang inyong kapagsalig sa isa ka tawo. Kay ti maabot ang adlaw, ka maabot ang tiyempo, nga etsa pera kamo gado pangsipaon la kamo gado mga ido. Ang kalimbawa nyo. Samtang duga Presidente ka pabalita ay makabanan sa aton nga pagpalagad ang Executive Vice President no sang bayan muna karon si former Congressman Carlos Isaganin Sarate. Waan taman sang pahayag. No, ano man ang paglantaw niya makabananti, amo man ni mga senaryo disdalom pamahalon ang mga Bombay, labot sa 500 sa 700 ang kilo, ang ending, ma-import man lang gali kita.
amo malanggali na. Pero kung pasugiron kita ginakulang ang supply, no? Kag ginakulang ang supply sa merkado, no? Ti nagmahal ang presyo. Pero ti ano niya ang mga Bombay ni nga sa warehouse nga nagtululubo na ni? Oh, President Bongbong Marcos din anong plano ta, no? Ano may favoritismo mga mo Japon da sa mga negosyante, sa mga traders? Oh, sobrahan nyo katago, no? Do ginamos man sa Japon nga mabaho. May nagbuluhi na nga Bombay to, ipakita bla. Kaya mo ning mga Bombay sa mga warehouses, no? Ginatago sa mga traders, o in short nagapanigayon sila hoarding. Hindi bala panisable by law ining hoarding, no? Kaso kung sa dito nga kinahanglan taya dito pa kag ipagwa nga kulang ang supply. Di kay karon kay nagtululubo na ng mga Bombay sa warehouse. Di ano matabo, magamit ta pa na. O rekta ta na lang tanom Di subong ang plano sang administrasyon iya makabanan, no? Administrasyon ni Marcos, ma-import naman iya makabanan sang Bombay. No, so pira naman ka tinulada di iya makabanan aton sa niga import, no? Nga Bombay. O diri sa bahin sang kwan sang pungsod Pilipinas. According sa report 2,000 o kon 21,000 metric tons aga pula nga Bombay ang aton sa ni aga iga import. So hindi man kuno ini tamaan kadako gid kay tiyo ang supply nga ini ginkalkular na para nga ti mag-abot ang tiyempo nga harvest season na sang Bombay. So nagtululubo ang Bombay sa mga warehouses. Kag syempre ti iniistoryahan ta man destabilization plot nga mga kuro-kuro, mga nagaginuwa yung mga kabaran nga mga impormasyon, sabay na sa aton sa ring nga mga at the same time sa aton sa ring nga mga kabombo. Kuno ti may ara sang mass resignation o kag ginaluto yung mga kabaran nga destabilization plot kodita. Under sa Marcos administration yung mga kabaran sa bulong tanong karon anong pahayag sang mga cause-oriented groups naton diri sa bahin sang pungsod Pilipinas. Kag sa part sang serbisyo sa mga militar, active nga mga militar naton ang aton sa 3rd ID Division Commander, no, kasi Major General Benedict Arevalo, kag current headman iya mga kabanan sang Visayas Command sang AFP, balaon naton kung ano man ang ilang mga panindugan ang otsinidre, no? Kag ti syempre ining pagpakita sa matangki digira to sa Campo Aguinaldo. Ang iba niya ti lain na ang impression sini, no? Kag nagasiling dayon nga ti base kon may destabilization plot nga matabo pag dula sa suporta sa Marcos administration sa mga militar. So may kaupod na to na ko istoryahan na to na si Major General Benedict Arevalo. Kaga-report man ni Bombo Dines Rubica, pahayag ni Atty. Refrando Diaz, no? Atty. Provincial Administrator sa probinsya sang Negros Occidental ini may kang tanan, no? Sa bahin sang sining pag-promote sang duwa kuno ka empleyado sang Kapitolyo Provincial. Si Bombo Carla may defensor ma-report man niya makabaran diri sa bahin sang aton sa iyang pagalagad. Naman sa aton sa iyang palatuntunan. Sa Blanton Negron, no, sa kay Bombo Carla, ang ining interview sa kay si Inspector Attorney Mark Jail Senior Inspector sa Bombo Carl Goro, no? Jail Senior Inspector. Sa IDG ni Sagali, no, member head, no? Makabanan si Mal Habor as spokesperson, no, sang BGMP Region 6 at Jail Senior Inspector ni siya. Jail Senior Inspector Attorney Mark Malhabor, no? May katanan sa BGMP personnel sang handumanan BGMP nga dakop sa ginpadayon nga bypass operation sang CIDG Aklan, no? Tini nga baligya naman armas. May baligya armas, may baligya droga. Ting kon ano na lang. Iban pa karon nga mabalita, no? Nga aton sa ring nga pag-istoryahan diri sa aton sa ring nga pagpalagad kon matigayon karon may interview magkita karon kon mapasugtan kita makabanan, no? Regarding sa bahin sang sining nasambit yang plano nga pag-strike sa mga nurses, no, dito sa may bahin niya sang New York. Sa Amerika, no? Diri man sa bahin sa ato sa ring nga pag
pag-alagad do diri sa aton siri nga palatuntunan. Ang issue to sa labor kag compensation disputes no involving nurses kag iban pag mga health workers no, including sa mga Filipinos. Di pa ko nurses kada subong sa Pilipinas kadto kasugwa sang pungsod times 2 times 3 imo sweldo. Di amo naman ning kapalaran no sang aton nga mga nurses, Filipino nurses no didto iya makabaran sa bahin sang sa bahin sang New York. Oras sa Bomba Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 22 minutos sa kaligid sa tak na alas 7 sa gabi. Inyo na nabatihan na ito sa mga headlines. Uy, wala na gid sa gali na rinyo. Wow, kaluluoy man ang aton sa amigo. Kada wala na gid kuno ang iya sini nga pangalan. Sa renewal sang GO. Sige lang, no? So, may Diyos man Japon ang kalibutan, no? Kung hindi man kita makabalos na sa ila sa ginahimo nila sa mga puluyo subong diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, ang Diyos na lang bahala sa ila. Magabalik kita pagkatapos gidamang sa pila ka importante nga mga pahibalo. Stand by. Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga delicacy hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system. Ang magpainit-init sa silak sang adlaw sa aga ang makadulot sa kaayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayaras ang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikumparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walaw ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahumpagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baroque style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahum na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig
1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan, kag isa na diri ang original nga Doric columns, kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga facade sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Sa masamikon kita ang nagakaon sa luto nga kapayas, una naton ginapahigad ang liso. Apang nakaibalo-bala ka mo nga madamo man sang nutrisyon nga makuha sa liso sang kapayas, medyo mapait kag peppery ang sabor sini. Abang ang liso sang kapayas ang sarang man nga makaon paagi sa pagpamaladiri kag pagpudpud. Ang 100 grams ng dried papaya seeds sa makahatag sang 558 calories of energy. Ini ang manggaranon sa proteins, fats kag fiber. Nagaunod man ini sang vitamins kag minerals, kaangay sang iron, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, kag madamo sang iban pa. Ang liso sang kapayas, ang manggaranon sa monounsaturated fatty acids like oleic acid. Nagaunod man ini sang polyphenols kag flavonoids nga mabaskog nga antioxidants. Apang ang liso sang kapayas ang delikado para sa mga nagabusong. Sarang man ini nga makaapekto sa fertility sa mga lalaki, makaapekto sa mga lapsag, kag sarang man nga makatuga sang allergic reaction. Ginarekomendar ang pagkonsume sang tubtog 1 ka kutsarita sang papaya seeds kada adlaw. Mga kabombo, ilabiligid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo-bala ka mo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid. It's a medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpatik kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola na pamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sa pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourishman sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effects sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Ang alom ang normal nga makitaan sa panit sang isa ka tawo. Apang paano bala mabalaan ko ng isa ka alom cancerous? Ang normal nga alom ang nagaduag sang brown, tan o kon black spot sa panit. Posible ini nga flat kung nagabukol kag masami man ini nga bilog o kon oval. Mayara man sa mga alom nga yara na nga daan humalin sang ginbunag ng isa ka tawo, apang kalabanan sa mga ini ang nagatubo sa mga bata. Kalabanan sa mga ini ang harmless, apang importante nga mahibaluan ang pagbago sa mga alom kaangay sang kadakoon, shape, duag, kag texture bangod posible ini nga senyales nga nagadevelop ang melanoma. Isa sa mga senyales ang melanoma, ang bag-o nga spot sa panit o kun ang spot nga nagalain-lain ang size, shape, kag duag. Importante man nga senyales kung ang spot ang mas lain sang sa iban nga alom sa panit. Kung may makitaan nga amo sini nga warning signs, dapat magpasikyar na sa doktor. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba, ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko, amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga, nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun Minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga Minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una
kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof. Apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876 o kun 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure o kun stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Luyag mo bala nga buliga ng imuguya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang na ba kabaran sa aton sa ring pagpalagad oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 38 minutos na nakaligad sa takna nga alas 7 sa gabi. This time check naton unang report ni Bombo Ansindo Surilla dirman sabay sa aton sa ring palatuntunan ang ining kuana sabay sang arrears sang Marocan country nga kosidente pila na ni ang kuan pila na ni ang ginsuma ukon ang pagsuma sang sang City Legal Office diri sa syudad sa Bacolod. Ay sa gali katag iya sang Marocan country nga ginserbihan gina sang closure order gin ako nagtaliwan ini sa gali ang nagtaliwan sang triktan nga bulan sang bulan sa Disyembre. Ti bagod ba na sa konsumisyon kay dogin persa kuno sila pero ti ang aton lang diri kung nagbayad na kamo nga daan halin pasang una gawaan nyo gin pasugtan nga mag damo pagid balang inyong arrears or magdako pagid wala na tan inabot sa punto nga muna nga budayan kamo subong kay ti sa 25,000 pesos kada bulan kung sa bagay ti hindi man siguro hindi man siguro budlay sa inyo kay bangod nga kuha mo na siguro nang sa income nyo lang siguro ti dako-dako man ang inyo nga income dira sa bahin sa Marocan country so pero may duhagid gagin siraduhan ka ina ini bangod nga ti nagkuan gid naglapas ang ginatawag iyang compromise agreement diri sa aton sa between sa bahin sang City of Bacolod at the same time sa bahin sang sa bahin sang mga vendors or tenants sang Marocan country. Check na to this time si Bombo Ansindo Surilla sa Pia Kalinya. Bombo may gabi, please come in. Bombo Pons, 6.8 million pesos pa ang nabilin nga arrears sang mga occupants dira sa may Marocan country. From 8.5 million, 6.8 million. Pati meaning, jutay lang ginambuhin, sa ginhatagan ni Sarasang Plaza sa syudad sa Bacolod. Although amat-amat compromised agreement, meaning halin sa to sang September, sang ginatagan sila sang closure order
or rather yes gin closure gid gin padlock gito gani no. And then ginbuksan man kay ti may mga settlement nga tigayon. Jutay lang gid ya ang movement no sang ti although masulusubra man sa 1 milyon kay manti kabos gid ang ginagabayad is a compromise agreement base sa records sang City Treasurer's Office. Bombo Ponds actually kundi ang 14 ni ka mga occupants ni. Ang duha ka inang ginhatagan sang serbihan lang sang notice to vacate na within 15 days ibakante nila or else ati kundi closure gid sila. Pero kung magbayad man sila santo sa compromise agreement at kundi okay man lang na Bombo Ponds no pwede man pero dapat nga gawon nila. Ang iban ano gyapon gabayad pero hindi man gyapon maka tag 10,000 iban buhinan ng 20,000 tapos nad bulan why naman. Ang hambal gani diri sang City Legal Officer ni Attorney Romeo Carlos Ting Jr. panawagan niya base bila madugangan pang mahatagan sang notice kaya kung hindi gid sila no magbayad santo sa ginahambal nga compromised agreement. Ano bala ning compromised agreement? Dapat on top sa ila sini nga ginabayaran mahatag gid sila sa syudad sa Bacolod sang 20 to 25,000 pesos every month. No, kada bulan. So, kay ang monthly dira nila Bombo Ponds sa pamansang una 2,400 lang man ini. 2,400 every month. Ugaling nga nag-accumulate nga nagdangat sa hindi ni magnubo ang isa ka stall sang 500,000 ang iyang arrears. 600,000, 700,000 amo ina kadalalagko. Kaya nagsulupot mo. Let's say for example, 40 anyos na gid man ang kalabanan dira sa ila. Kangay bala Bombo Ponds sang tag-iya sang stall nga Maricor. Actually kundi ginhatagan ni sila notice of violation. Ang confirmation sa aton sang utod bala Bombo Ponds sang ining occupant nga si Corazon Villando, si Ma'am Beth Haranilla amo ning iya sining utod duman niya si Ma'am Corazon Bombo Ponds nagtaliwan siya sang December. Kaya umalin sang ginatagan sila kuno sang notice rather gin-close sila, gin-padlock, tapos ginbuksan man, pero dapat mabayad sila sa compromise agreement. Kaya although diabetic, 74 anyos naman Naman niya, tinagkonsumisyon, tinagtaliwan, that was December. Kaya that's why iyan nga utod, si Ma'am Beth Haranilla, panawagan, Bombo Ponds, niya, tani insindihon kuno sila iya sang administration o ni Mayor Albi Benitez no nga makalabot bala iya sa alkalde iya sang syudad sa Bacolod ang ila sini iya nga concern nahanungod sini sa Manukan Tende although sila why ni sila kay ginatagan notice ang ginatagan notice iya ni sang Chebaros kag iya Bombo Ponds sang sang duha ni actually no ka mga stall ang ginhatagan sang notice nga mayara kita iya sang kopya no ang actual occupant nga si Rosini Haranilla pakaisa man ni Ma'am Beth Haranilla so siya ni ang sa Chebaros Bombo Ponds ginatagan na siya although nakapadlock na siya subong kaya ba niya why man siya gani kuryente kag ang occupant nga si Annalie Peña Florida no kay Carmen naman na siya nga Velez galing si Carmen Velez nagtriwan ti ang nagbulos ang iya nga bata no so duha ni sila Bombo Ponds ang may notice si Annalie Peña Florida ang iya nga dapat base sa compromise agreement 25,000 pesos kada bulan Bombo Ponds. Tiway gid siya zero gid. Ang iya nga arrears sa syudad sa Bacolod 687,680 pesos and 95 centavos. Again, 687,680 pesos and 95 centavos. Amo nang kay Carmen Velez na stall ang iya ni Annalie Peña Florida, amo ning bata.
And then ang iya naman yan ni Sang Shebaros ni Bombo Pons, ni Rosini Haranelia, ang iya balayran 660,543 pesos and 20 centavos. So sa compromise agreement niya sa October 3, dapat mabayad man siya sang 25,000 pesos. Batalin sina sang October, wala siya makabayad. Amo nang natabo sa ilay nga duha, kay why gid sila yung nagbayad. Halin sang October 3 na, nga ginpermahan nila base sa compromised agreement. So kay na, amo na si veteran nila, amo na tiya, utod ko ng bumbupons na patay. No, although 74 years old naman, though it's like do amo ni Abi ang ginambal ng problema nila sa Manukan country. Tani ko no, ang isa niya pa to kapunto kay napatay ang bumbupons, hindi na lang pagsukton, no? Hindi na lang pagsukton sa syudad, pero hindi man niya pwede hambal sa syudad sa Bacolod. Iti sige sila da i-occupy mo, no, sa may Manukan country. Pamatian ta bara bumbupons ang kabahin sa interview naton kay Ma'am Beth Haranilia. Sinong tag-iya di, ma'am? Carmen Velez. Oo, bali ikaw ya, ma'am. Ano ka di? Ha? Gaubra ka di sa ila. Pila ka na ito gaubra sa ila? Mga pila-pila ka years na. So, Carmen Velez. Ha? Mga 40 anyos na? Sobra na? Ti si ma'am wala de. Pero kabaligya ka mo today? Okay. Anong ngalan mo, ma'am? Conchita Beloria. Ha? Conchita Beloria. Conchita Beloria. Si Ma'am Conchita Beloria, isa pagid na siya bumbupons ka gabantay, 40 years naman siya nga nagabantay. Sakay Ma'am Annalie Peña Floreda, nga sakay sa nagtaliwan nga tagiya gid ang una nga occupant nga si Ma'am Carmen Velez na amo niya ti dungan siya ang ginpabantay dira 40 years. Amo na siya dira kadugay halin sa pagtukod sa Manukan country. O galing ti sobraman sa 600,000 ang ila balaya bumbupons nga ang ilang arrears sa syudad sa Bacolod. Tinaya, why gidya bayad-bayad? So that's why nga, hamba ni Attorney Ting, ang panawagan niya gani, bayran man. Kung hindi na sila ya bumbupons, damo man na interesado nga iban. Actually, damo man nagahangla, damo man ang may gusto, no, dira sa Manukan country. Kung hindi sila ya kabayad, that's why hatagan opportunity kunong iban. In fact, gani may private, gani bumbupon sa tabok, dira lang dako nga mall, interesado man na gani, gusto man gani na nila, public-private partnership bala. Pero dapat aprubahan man ang isang sangguniang panunsod. So amo na kadamo ang interesado nga magbaligya dira iya sa may Manukan country, no? So that is why amo ning pananawagan ang hambal ni Attorney Ting sa mga occupants dira magbayad gid kay hindi na magabot sa punto nga taga naman sila notisya or notice naman para ma-vacate sila kay bumbupon sa Ibalawan taman, no, ang Manukan debla amo ni cultural heritage. ni gani, oo, heritage na naton. Magambal ka nga inasal nga manok. Actually ang Aidas Manukan tikwan na dariya ang Aidas ya na ang ganito updated na sila ya amo gid na iya ang yara sa world record bala nga ang pinakamanamit nga dish nga pagluto sang manok, ikalima ang manok, ang inasal nga manok sang Bacolod. That is why nga maginpasar na ang ordinansa nga gin-author sa tinadikdan ni Councilor M. Ang nga cultural heritage na naton. Meaning why na may makaangkon nga iban. Maghambal ka nga inasal nga manok, iya na iya bumbupons, tatak na iya sang syudad sang Bacolod. So amo na siya. Amo na kabantog ang Manukan country, no? Ang mga tawo kung magkadto diri, mga turista tanan, debla mahapit gid na dira iya sa Manukan country, no? So bumbupons amo ni so far ang update report naton iya nga madulong para sa pagpangalagad sang zona libre ini si Bombo Ann Sindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo.
Bombo! Sige, salamat kay Bombo Ansidol Surilla. Oras sa Bombo Radio, Bacolod, Philippine Standard Time, 50 minutos sa rekaligad sa tak ng alas 7 sa gabi. Panagka pati diri sa aton sa iya nga palatuntunan, no, sa Zona Libre. Di mo na siya, no? So much for that, no, sa Didima Kabanan. So di na magkikita iya makasiling nga makabais pagin sinidiri kag daw kumbaga ang aton nga kuan ano nga simpatiya ara pa sa mga soul owners sa duwaning nga ginpang siraduhan ka ina kay it's because may problema magintod sa ila. Tinglain sila sa 2 ka bulan wagi sila yan nagpakita nga ti daw may sinseridad sila sa pagbayad, no? Dito sa siraduhan sila. So siraduhan sila tapos no evacuate nila ang pasto kag bayaran pa nilang utang nila syudad. Sadya ini, no? So instead nga Dr. Galibog ang ulo ko kung nga ang sa pagperma diri sa compromise agreement, no ba gid income how? Anong problema how? Almost a decade ya makabanan ang pagkwandira, no? Panginpulos man no? That was the correct term, no? Naton pagpanginpulos sang aton nga mga vendors dira sa may bahin sa Marocan country. Why bayad ti siling ko na gani ligad, no? Nagsakit maning buot nila sa aton sa siling tagani nga tinakabakal na kamo balay sa subdivision, pila na kabataan yung ipatapos nyo sa kolehiyo, nakabakal na kamo masalakyan da, branded, brandyo man na o kon second hand, no, nga salakyan, no, because ang Manukan country, no, pero tiyang lain na sinadra, kay ti daw halos nalipatan nyo na ang inyo sa obligasyon sa sunod sa Bacolod, nga dapat bayran nyo, no, so nag-arkila mo, tenants kamo dira. So meaning to say, may ara kamo sang obligasyon gabayaran, no? Adlaw-adlaw ti sang una sa 2.5, no? Kung consistent na kita rin magbayad sang 2.5, no? Hindi na maglabot sa punto nga masa 600 milyones kaya balayran nyo daan. O, sa Manukan country, no? Di ba? O, so galing kay ti sa 2.5 nagamayan pak muna mo, guro sang una, no? Tinitaman na marason niya ang pandemic sa sulod sa 2 ka tuig, iti tuod nagsara magit kita dira, pero ang kanya ang nagalagi na yung mga tinuig ti paano to ya, no, nga kung nantawon mo da kung kaysa to ang Marocan country ya, no, kung gabi ya puno-puno mo, o kagtas ka na gani da nga kung maglaktod ka da, no, liko ka din from sa Burgos Street, no, Burgos San Juan Street, no, liko ka da pasulod sa bahin sa Marocan country, no? So gugtas gani kay ang parking niya wala tuo. Tidak wala na gani agyan ang aton sini nga mga mga vehicles, no? Nga nagalabay da pakadto naman tulaktod sa main road sang SM City sa reclamation area. No? So di amo na siya, no? Ang nangin kaundan ka ina sang siring nasabit iya nga pagsarado sa Marocan country. 53 minutos sa nakaligad sa tak ng alas 7 sa gabi rin sa ato sa pagpalagad sa palatuntunan Zona Libre. This time i-check tabi anay, no? Ang mga obserbasyon man, no, sang aton siring mga generals nga ra sa pwesto, no? So labuton naton ang aton nga 3rd ID Division Commander nga si Major General Benedict Arevalo, no? Kay because nga ang ties bala, no, or commitment, no, sa mga men in uniform, no, like sa bahin sang Armed Forces of the Philippines o kon AFP nga kon sa diin may ara sang 100% nga support sa Marcos administration as Commander-in-Chief, no, sa Armed Forces of the Philippines. Dili na gilinuwa to sang una nga kuan bala nga rumors to, no, mass resignation nga matabo, pero ti daw nagtinong-tinong man no. So bala naton ari sa kalinya para at least no manginforma kita si Major General Benedict Arevalo aton 3rd Division Commander sa Philippine Army. Major, may gabi sa imo, no? Live sa Bombo Radio Bacolod si Bombo Ponce ni Major. Sir? Okay, lo ganito pick up sa iya to. No, kasi may another sa nga kuan nga number.
Oh, daw nagakuan istorya lang sanay no kay daw hindi gid yung sulod ta karon duha kami istorya na dili na may on air. Oh, sige. No, so 55 minutos na nakaligad sa taknang alas 7 sa gabi sa ato sa ringa para tuntunan. Oh, so di man sa ato sa ringa pagpalagan mayon no kay ang aton nga kwan nga kwan gid no commander sa 3rd Infantry Division sa Philippine Army. No, sige balikan naton. Major, sir, good evening. Live salwat, sir. Sa Bombo Ponso ito, sir, sa Bombo Radio Bacolod. Magandang gabi sir, Bombo Pons, at saka magandang gabi sa mga nakikinig. Yes, sir. No, okay, salamat po. No, sir, para maging fair naman tayo, General, no? So, minabuti ko po na kunin yung side mo ngayong gabi as 3rd ID Division Commander no, ng Philippine Army. Itong mga rumors na naglabasan noong isang araw na merong mass resignation sa Camp Aguinaldo, no? So far sa ngayon ang commitment no ng mga men in uniform po natin sa AFP sa iyo bilang isang official po no, mataas official ng militar sa Visayas. Ano po ang inyong commitment sa ngayon sa Marcos administration, General? Wala namang mass resignation na AFP generals. Ang nagmamass resignation dahil naano sila ng DILG ay yung PNP, yung AFP, wala pong mass resignation ng AFP generals or mga senior officers, just to correct the impression ng iba, no? Ang nagre-resign is kare-resign ng ating OIC Secretary ng DND, si OIC Secretary Faustino, at pinalitan na siya ni OIC Secretary Galvez nga, no? Kahapon, yun ang naging announcement. At ang mga nagre-resign ay yung mga ibang undersecretary at assistant secretary sa Department of National Defense dahil sila ay magkakasama na italaga kasabay ni General Faustino. So palagay ko nagsama-sama na silang mag-resign for whatever reason, and to give the new secretary a leeway on who he will choose as undersecretaries and assistant secretaries. So yan din yung nababalita ngayong araw. At doon naman tungkol naman sa sinasabi nilang destabilization, ay wala pong destabilization. Ayun ay kuro-kuro lang at nagiging fake news nga at nagiging nakahaka lang ng ilang mga tao na pinipilit nag-a-analyze na hindi naman tama yung ganong analysis na ang AFP ay nagkakaroon ng destabilization. Hindi na po yan nangyayari ngayon. Napaka-professional po ng AFP. At alalahanin po natin, ang gobyerno natin bago po. Hindi po natin pwede pang pusgahan sa ganito kaaga. So, we'll give our new government a chance really to prove itself. Hindi pwede nating uhusgahan na ganyan lang sa mga insidenteng gato. Nagpapalit ang Chief of Staff at yun naman ay nagiging normal naman na proseso sa hanay ng AFP. Kaya nga may kasabihan nga, commanders come and go. So hindi kami permanente. Wala kaming titulo ng lupa na pwede naming hawakan yung titulo namin, yung aming posisyon ng mahabang panahon. So we can be designated and we can be relieved anytime. Nangyayari naman yan sa ilang panahon natin nandito, di ba? Meron mga nare-relieve, meron na na-assign. At itong katulad dito ngayon, tayo po ay acting Visayas Commander. Yes, sir. Simula nung November. Pero itong darating na mga araw, ipapalitan na naman din tayo. So, at yan ay sinasabi nga natin ay normal na proseso lang sa AFP na nagpapalit-palit ang commanders. At ito dapat ay hindi natin bibigyan ng masamang kahulugan dahil normal naman yan. At ang presidente bilang commander-in-chief, he can designate and replace commanders upon his wishes or upon yung the situation warrant. So yan naman ay isang normal na proseso rin. Wala kami nakikitang masamang pangitain dito sa mga nangyayari. Of course, yun lang, yung ibang tao lang ay nabibigyan ng masamang kahulugan ng mga pangyayari ngayon mga
mga araw na to. Oo nga, no? So far, no, in 6 months, okay naman, sir, siguro yung pag-treat ni President Marcos as Commander-in-Chief ng AFP, General. Oo, at ang kasi nauso-uso yung distab nung mga ano yan, 'di ba? Ng mga EDSA 1, 2, 3 Yes, natin, oo. yung mga 80s pa yan. At yung kondisyon kasi ng AFP noon, iba naman sa kondisyon ng AFP ngayon. Napaka-professional na ng AFP ngayon at makikita naman natin, no, in terms of the performance at saka in terms din ng suporta ng gobyerno. Huwag nating kakalimutan, kakadoble pa lang ng sweldo ng ating mga kasundaluhan ng panahon ng previous administration. At ngayon ay tinatamasa yan ng ating Armed Forces of the Philippines. Kasama na rin ang Philippine National Police. At nakikita ko nga, kinakausap ko yung ating mga kasundaluhan hindi naman nila nararamdaman masyado kung sino ang chief of staff, kung sino ang DND. Ang nararamdaman nila, sino yung company commander nila, sino yung battalion commander nila na nandiyan nag-uutos sa kanila sa pang-araw-araw na operasyon kanilang ginagawa. At sila ay nakatutok sa kanilang trabaho. So as far as the ordinary soldiers are concerned, walang there's no issue for them. For as long as dumarating yung kanilang sahod, dumarating yung kanilang supplies, dumarating yung kanilang suporta, galing sa headquarters, patuloy ang kanilang pagtugi sa ating mga kalaban. Yun ang nakikita nila at hindi na sila nag-distract dito. Ito nga mabali-balita ngayong mga araw. Oo nga, no? So, ibig sabihin, tutok lang po kayo, General, sa trabaho, like dito sa Visayas, no? Itong anti-insurgency campaign po ninyo, no? Na at hindi na magpa-apekto sa ganitong mga sitwasyon, no? Ito, although wala namang katotohanan Totoo ito. yan. Ito, nakalipas na, may ikwentro tayo kahapon, may ikwentro tayo ngayon sa Negros. Tuloy ang pagtugos sa ating mga tauhan. At ganyan din sa mga ibang lugar natin, tuloy-tuloy din ang ating pagtugis sa ating mga kalaban. At dyan nakatutok ang AFP. Hindi na nila binibigyan ng masyadong pansin niya kung sino ang leader. Hindi na yun mahalaga kasi ang importante ay ang aming trabaho ay nagagampanan namin. Oo nga, ano? So, at saka, ano po, no? Parang gawing, ano siguro ito, no? Parang gustong gibain, ano ba? Ano? Oo, alam naman natin dyan, may mga political overtones dyan na gustong manira sa ating gobyerno or sa ating organisasyon. Pero hindi sila magtatagumpay. Malayo mangyari ang isang destabilization sa mga panahon ngayon. At tayo natuto na nung EDSA 1, 2, 3. Natuto na tayo dyan hindi na dapat nakikialam ang Armed Forces of the Philippines sa usapang political. So kami lang ay susunod sa aming chain of command. Susunod kami sa mga nakakataas sa amin. At we will still follow the orders. And then our mission is to continue, no? Hindi na kami dapat nagpapa-apekto sa mga ganyang usapin. Okay. Magpalit man ng chief of staff, maski magpalit siya araw-araw o buwan-buwan, it does not matter to our ordinary soldiers. Ang importante sa kanila, ang suportahan sila ay nabibigyan ng kanilang karampatang sahod at suporta. At wala tayong maidadai sa Armed Forces of the Philippines. Tuloy-tuloy din yung ating modernisasyon, yung magagandang gamit. Tuloy-tuloy din. Ang suporta nga, sabi ko nga, kakadoble lang ng sweldo ng ating mga kasundaluhan. Kaya very high moral ang ating tropa kung titingnan natin. There is no reason for destabilization. Ayan kuro-kuro lang, haka-haka lang ng ilang tao. For whatever reason ang nangyayari yan. Oo. Sir, last na lang po, no, General, itong pagbalik ni Secretary Galvez, no, sa DND. So 100% di ba yung support po dito ng AFP po natin? Oo, at yan ay magandang pangitain. Ako po ay naglingkod, naging boss ko yan si General Galvez, naging chief of staff din natin yan. Nung siya ay chief of operations ng AFP, ay ako po ay na-under sa kanya, isa ako sa mga division chief niya. Ay mabuting tao yan at magaling ho yan mamuno at nakikita ko na pagpasok niya dyan sa DND ay mas lalo pang lalakas ang ating organisasyon. Okay, sige. With this, Major General Benedict Arevalo, sir, maraming salamat po, sir, sa time sa Bombo Radio Bacolod. Sige, magandang gabi. Okay, sige. Salamat po. Major General Benedict Arevalo, ang commander sa 3rd Infantry Division
sa Philippine Army, no? Diri makabanan kag current yang headman sang FP Visayas Command. Aton nga bisita subong nga gabi. So para sa ila, no, nga ti ara pa sa serbisyo, no? So way sang dapat kabarakan, no, ang mga pumuloy. Iti kabalo kamo ti ko may mga magmatuod ini kag may destabilization plot, may plano, no, nga iko dita ang presidente kitang mapumuluyo man Japon ang mabudayan sini. Ang pamangkot, no, what are the reasons behind, or what are the parameters, no, nga ti matabo, no, ang ining mga destabilization plot, or we can say it as kudita, no, kudita, no, kamatabo, no, ikudita sang mga militar ang presidente. Duay maguro rason. Kung may nakita nga mga technical kag highly reasonable abi, no, nga mga rason, no, or nga mga punto gati ikudita ang presidente. Ti bago pa malang sakto manggituod Baldi Major General Arevalo nya bago lang na pungko ang administrasyon, no, kag duay man sang rason, no, ngati may magporba ka destabilization plan. Subong tinina nilang lahog lain sang una, no, ang mga destabilization plan subong kung gamay-gamay lang persa nyo ma-failure gid. Pero to tabo to kanay Trillanes to kanay kunano to nga mga kwanto, no, nga mga opisyal to sa Philippine Navy. Pero galing kay ti atoya ang nakabenepisyo lang sa to si Trillanes. Iti nagpadalagan sa senador ng daog siya. Dibla, gusto niya lang to yung magpakilala sa tao, tinga ko ito sa nag-ukod mo tinito, no, ngati ko sa President Digong pa, ano man, surrender man, sagad ka mutiny, ngang armas, ito mga tuwalya, kag kutsara, kag tinidor, di mabato ka na iya sa mga M16 ka M14 to. Ay, oo, bindihan nyo pa si Digong, yan surrender makamo, talawan makamo. Anong kwaon yung armas to sa hotel to man? No? Balabagan na to sang tangke, digira to sa hotel to, itlog na guro sa laka sa agtang nila to. Ay, sa kahadlok lang. Subong na to, no? Lain niya sang una, lain niya subong. Sige, 8 minutos sa nakaligid sa tak ng alas 8 sa gabi sa aton nga pagpangalagad. Tunganganta, ay ba na to sa rin nga mga talakayan pagkatapos kinamang sani. Dugang nga impormasyon angot sa balot. Santo pa sa publication, ang balot na nagaunod man sa niacin, riboflavin, kag thiamine, nga nagabulig sa metabolismo sang enerhiya sa lawas. Naibaluan nga bangod sa nutritious qualities nga makita sa balot, kita nga mga Pilipino ang ginakonsiderar ini nga superfood nga maayo para sa brains. Ang isa ka itlog nga balot ang nagaunod sang 188 calories, 13.7 grams ang protein, 14.2 grams ang fat, 116 mg ang calcium kag 2.1 mg ang iron. Ang balot, ang makabuligman sa mag-asawa bilang aphrodisiac, nga kaangay sang Viagra. Bango dini ang may mataas nga protein content, kag sarang makapaboost sang energy, kasubong man sang desire. Kung luyag mo sang maayo nga delicacy nga madugang sa imo diet, ang balot, ang isa sa maayo nga choice. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portico o porch, kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo
amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahisang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlan tawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters and stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan, amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox.
Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa ginakonsume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bangod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop Pangalagan, oras sa Bombo-Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 18 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa gabi sa aton sa ringa pangalagan. Ano ba sa aton niya para tuntunan? Sige, aligapit sa patrol to. Sa kay Bombo Carla, may defensor yung makabanan man sa ato sa ringa pagpalaga kay check naton ang ining report. May ara sang kwan, may ara sang shooting incident. May shooting incident nga nagluntad sa sabong ang gabi diri naman sa bahin sa syudad sa Bacolod. Ang biktima nabatita daw isa ka security guard ang biktima sa dito ba kabanan sa sariya matinon sa bulan nato ano ang status sa siring biktima. Sa siniya nga matinon yung makabaran riman sa aton siring palatuntunan. Bombo Flash Report. Check tanay, patrol sa Bombo Carla, may defensor. Carl, please come in. Yes, sa Bombo Points Live, kita dito subong sa Maya Purok Paco, Barangay Takuling, Bombo Points, kung sa diin may ari diri isa ka shooting incident ka nagaluntad sa subong nga mga tinion, Bombo Points, wala na diri ang biktima. Kay tisa aton diri nga impormasyon nga nakuha, ginkuha na ini siya sa nga ambulance kagin na dala na sa ospital Bombo Points. So wala kikita diri sa nga kung ano gid ang status sa nga biktima Bombo Points. Kaga initial isa ka security guard nga ang biktima sa nga shooting incident Bombo Points. Sa subong gani ating pangitaan pa diri sa aton sining nga mga kapulisan kung sinong pwede diri security guard may ano na daaw anong ginabantayan niya kuno? Amo ni ang lapagalang taon naton Bombo Points kay wala pa kita sang exact nga information. So try diri naton nga pamakuton man ang mga residente nga malapit diri sa area. Kay ting ini nga area Bombo Points ano ini siya wala taon naton likod na ini sa mga panimalay ano ni Punta Villa sa division. Sa division na diri sir. Hindi man. Purok Paho lang gid. Pero madamo diri sa nga
mga panimalay bomba ponds no. Kag ini nga area makita diri naton nga do likod ini siya sa mga panimalay kag may suga man. Hindi man siya gid kaladukan gid agyan. Kag may isa diri kabalay nga ginatry no sa aton sini nga makapulisan nga makuhaan sang information man bomba ponds no kay ti aran sa sulod sila bisa kordon pero try diri naton sa mga tupong lang sini nga dalan kung ano na diri ang area kung pwede bala ma-enhance ang sang security guard no o kung kinahanglan sang security guard na base ko may-ari diri isa ka kumpanya no ang area bomba ponds no. So try diri naton kay ini malayo-layo na iniya sa area ako sa diin luntad ang shooting incident bomba ponds no. Rin na inisaya sa pihak nga linya no. So mamayong gabi mamakot na ko tani ma'am kung sa mamakot na ko tani kung may-ari diri nga ginabantayan sang security guard may company na diri nga area. Okay. Marites yan na? Wala diri nga company nga security guard. Hindi namin ko bala nga pwede magamitan sa mga security guards. May company diri. Wala. Mga storage area, wala. Balay lang giguro? Balay lang gid, mga panimalay. Lang sa Gapuli. Diri siya Gapuli. Kilala mo, ma'am? Hindi. Amula na nakakuha mo. Pero nakabati ka mo lupok? Oo. Mga pila ka beses mo? Damo, mami. Uy. Mga pila, sobra sa 5? Sobra. Sobra sa 5. Hindi talang pagpakita ang sura ni Ma'am Abang Mapons na. Oo. So, Base sobra nagtiruhay sila? Nagbabas na naipaihan. Hindi, ginpaarakan mo siya, ma'am. Wala makabumi nakita niya, nagasakay di sa motor. Ay, kaya ra kami sa balay, kapanyapon, dati ala na mundo po. So, ini siya isagi kang security guard. Oo, kaya naka-uniform pa siya, security guard. Ano ma'am, naggalibot na siya, may mga bags na dala, no? Sa batik, may bag sa dala, kay out yun na siguro, ma'am, makuli na sa, kay nagapit, pada sa Tianggi, nagpakal sang ice. Okay, so, pero hindi ko muna siya kilala. Hindi. Pero may marada siya gagi? Oo. Sa tsura lang makita, sa naman, hindi ko magagi. Mga pilang pangidaron, no? 40 plus, mga 40 plus siguro. Mga 40 plus, okay. Lalaki, no? Oo, lalaki. So, amula nang info nyo dalingan ako. Nakibot na kita mga fulfill lang. Oo. Abi kani sa mga pumuluyo, di ma'am, lang nang ulihin ako nung katay. Ay, isang palupo. Kali amo na tukin parakan na sa galitong hero. Okay. So, wala di kami any idea. Pero nakita pa din siya nga nagbakal sa ice. Oo, dira sa Tianggi na. Okay, sige ma'am, thank you again. So, Bomba Points, so muna no, ang nakuha diri naton. Wala man diri sang company, no, nga pwede, no? Yes, Bomba Points. According sa aton informant din si Ma'am Malu, no, Frijoles, may building gali na da, nga dako, nga iya ka, Flowmont, ning gabaligya oxygen la, kita mo na da. Carl? Points. Yes, sa Bomba Points, wala lang ko idea kung diin gini siya ayon. Kay ako na. Kaya may dako na dako nga building sa natabagin sa insidente. Oo, nga sa baligya atubang lang oxygen. sini. Oo. Ari Bomba Points may isa diri ka building nga dako. Hindi ko lang sure no kung amo gini ang Philmont o Bomba Points. Flowmont. Flowmont. No, Oo. hindi ko lang sure kung amo gini ang building sa Flowmont, sir. Amo ning building sa Flowmont, sir. Wala man siya idea. Pero Bomba Points dako siya no. Ang building kung sa diin na hindi na may mo nga wala na CCTV, pwede ginada ma-extract sang pulis ang CCTV sa ila investigation, no? Amo gid. Amo gani abang mapon sa amo ning aton sining nga tinguan man sa investigador subong sa aton siyang Police Station 6 Bomba Points kung kung pwede nila ni makuhaan sang CCTV footage. May isa na diri ka area no nga dako nga building. So hindi ako sure kung ano siya nga building kay kita sa likod ayon. Kung amo to galing pahag sang interview mo ang pumuluyo da. Benito siga po galakat puli ang gwardya pagadtos balay nila, no na? Yes, sa Bomba Points kay may nagbakal pa ini siya kagati diri lang man ini siya pauli Bomba Points so maning hibaloon gid naton kung diin ini siya nagikan ako nabalaan ta man mga oras ginatabo ko no so sir may idea ang mga ano oras gid anong ano oras ka man nakabaton sang call
Initial ni Bombo Pons, no? Isa lang din. Yes. 8:15? So? Mga 8:15. Okay, so mga 8:15, bulubanta lang, no? Mga alas 8 gid Bombo Pons, no? Bulubanta lang ina, no? Kahit mga 8, ano pa lang kita diri, nag-abot diri kagaina. Mga pasado man alas 8. So mga pasado alas 8 ini nga nagaluntad ini nga shooting incident, pero wala na diri naabtan sa aton sini nga makapulisan. Kay muna may info kita nga taga diri ina siya nagapauli for panigurado nga ang iya sini nga pamilya nagpangita siguro sa ambulance kay gindala na ini sa ospital. Okay, ti mo magindang dapat, no? Kay ti iling nga gawon basta may materyuhan, no? Matumutuhan tanan ka dala sa ospital na doktor na lang ma-declare din on arrival, no? Kung patay na sa kun buhi, pero galing kung kaisa may mga senaryo man ta nga na saksihan nga kung may mga shooting incident ginapabayaan na lang imbes nga mabuhi pang tawo. At ikaw kaisa man na Bombo Pons, mayara man sa mga nagaresponde, no? Mga rescuers na nga sila nila mismo ang check, no? Kung may pulso pa bala o kung wala Bombo Pons. So panigurado ba si kung conscious pa ang ini nga biktima sa gindala sa ospital Bombo Pons. So manigurado na nga doon sini nga hibaluon kung anong ini ang status, sino ini, kag ano diri ang ginalantaw nga rason Bombo Pons. So initial, no? Nga rason kag kung paano gid nagluntad Bombo Pons. Sige, balikan ta lang kada dugay-dugay Bombo Carla, and then para makuha man ang report mo to nga aman man sa dugang investigasyon. Standby ka lang da Bombo Carla, pwede ka lang naguro ka Facebook Live, ano? Sa Sinimaterion. Yes, Bombo Pons, para sa Flash Report, ini si Bombo Carla, may defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Sige. Salamat gid Bombo Carla, defensor sa patrol ga inulan pa sa Sinimaterion, pero ti amo ni, no? Kariit sa sudad sa Bacolod, no? Tinumbahan ako tiniruhay lang. Tiruhay dire, tiruhay dito. Wow, tiruhay man labot, no? So sige lang. Peace and order isa gid na, no? Sa mga ginapabugal naton ay makabasa sa mga investors ta. Manami ang aton sa nga peace and order situation diri sa Bacolod, ti ano na lang ni, paano na lang kita kaganyat sa mga investors sa ko amuning sitwasyon tayo nga daw ay nayasang kwan, daw ay nagasilinanto. Kag daw wala na gahilino no ang aton nga sosyudad. Ang syudad yasang Bacolod. Dapat amo ni ang pagatutukan sa tutukrian yung mamla ng aton makapulisan bla. Para nga bagroligmat man na sila, hindi kay tiko mo nagaulan daw kanami, mambarikutot. Ano bitagan na magwa sa ato sa mga police stations na, no? So mayroon na ni kay abtik ang ambulansang Barangay Takuling headed by Councilor Lady Gles Gonzales Palen. Responder dayon to ko nadala sa ospital ang biktima. Ako no isa ka security guard. Wa pa kita ngalan ha. Wala ta na ko ng latest nga mga impormasyon sa diri sa aton sa nga palatundo na. This time check nato report ni Bombo din sa Bika sa Negros Occidental Provincial Capital may duha kuno kagimpang promote nga mga empleyado. Under na ni sa administrasyon Bombo din ni Governor Bong Lacson. So may konfirmasyon ring aton nga provincial administrator, no, sa aton ni Fernando Diaz. Kagro ba si mingagaw taman Attorney Sarate, no, former bayan muna representative diri sa aton sa nga pagpalaga. Dugang nga mga paglantaw ta sang sang nagkakalinabo sa saring administrasyon Marcos administration. 29 minutos ang nakaligan sa tak ng rason sa gabi sa atabahin sa ato saring pangalagad. Alagid, no, ato na isa sa mabserte nga dali joiner sa subong saring gabi sa paraan naton nga pagpanagtag sa mapapremyo sa 1-2 Panalo Part 21 promo. Narito na ang isa sa mga daily winners. Ato sa isa sa mga swerte ng daily joiner sa subong nga gabi po sa aton FTA representative gingabot na kag verify, no, nagamit sa proof of purchase Nescafe. Bago na with Nescafe pala inom gini sa guro kape. Sa subong iyang nga gabi makababaw certificate, no, kanagabutan ang iya sa nga pangalan. Atensyon dira sa taga Herbias 2, Barangay Villamonte, diri sa sudad sa Bacolod. Herbias 2, Barangay Villamonte, sudad sa Bacolod. Congratulations gid sa kay Samuel Magbanwa. Samuel Magbanwa sa Herbias 2 sa Barangay Villamonte diri sa sudad sa Bacolod. Sir Samuel,
no? I hope nga nakabati ikaw dira, no? So ayaw gyud magbulag pamati, no? Sa Bombo Radio, kung nagulog ka mo sa inyong mga entries, no? Kahit di ka mo maka-claim, sigurado i-forfeit ina ka magabot kami liwat sang isa ka winner, no? So kadto ka diri buwas ha, Sir Samuel. Hindi ka na magpalapalo sa utsong takna sa aga, kay lapit mo na Bilimonte, sa kasakay, ari ka nito sa estasyon sa Bombo Radio, para i-claim yung premium. Dala ka duha ka valid ID sa with picture para sa pamatuod nga ikaw ang tagdaog. Congratulations! Sige, oras sa Bombo Radio, Philippine Standard Time, 30 minutos na. Nakaligad sa takna kalas ara pa to. Liw ko off sang aton nga kwan. So 30 minutos na ang nakaligad sa takna kalas 8 sa gabi. Check this time si Bombo Dennis Rubica sa Biya Kalina. Mabalita sa Negros Occidental, Provincial Capital. Bombo Dennis. Sige, no? So standby sa aton sa ring mataga Paramati, no? At the same time sa bahin sa aton sa iya nga mga kabombo. So ang mga promotion, so bagay ti why naman kwa, no? Why naman may lang pagpamati na sa imo mamalu, no? Frejoles and family. Thank you good mama sa information nimo ginatag diri sa bahin sang Bombo Radio Bacolod. Sige, no? So katuan nato, no? Ang iban pagig mga report, no? Diri man sa ato sa iya nga palatuntunan. So standby ka mo dira, no? Kay dugay-dugay, i-check naton kag kuantong report ya sang patrol upod sa kay Bombo Dennis Rubica or sa aton nga provincial capital. Bombo Dennis, lihog la ko da niya, no? Do naga-call ko na sa imo si Bombo Kim. Diri man sa ato sa iya nga palatuntunan. So standby sa mga kabombo naton, and at the same time sa ato sa nga mga kauturan, no? So di karon, no, ma-update naman kita imakabanan, no, sa siring panawagan sang secretary sang Interior Local Government, no, nga si Secretary Abalos, no, kay ang tanan to kuno nga mga NCRPO senior officials, no, nag-file naman sa ilang courtesy resignation. Again, sumiter iya makabanan sabay sa Department of Interior and Local Government, no, sa bahin niya sang no, sa bahin sang NCRPO. So wati damo-damo na subong, no, sa mga 900 plus, no, kung i-check naton ang record sa diri makabanan sang aton siring no, check naton ang record, no, duhagi ka number ito. Duhagid. Bombo Dennis. Ang iyang abida nga messenger. 900 plus, no, ka mga high-ranking officials ni ini, no, sa part sa Philippine National Police, no, o kon sa aton sini nga PNP, no, nagaranggo na iya nagaranggo na iya, no, colonel, and at the same time iya makabanan, no, ng ng general, pero mas damo-damo ang colonel gid, no, mas damo-damo ang colonel nga ranggo, no? So that's why nga man sang kahapon sa pag-update naton, mga lamang to, no, mga 500 plus pa lang, no? Ti subong adlaw nagdugang ang sabay sang NCRPO, no, nga may ara sang kabugusan 30, no? So ti damo-damo pa, no, way kasumiter ang sa PRO 60 daw, halos na kasumiter naman kay tanan nga mga colonels, no, kag mga generals, submit ka mo sa iyo courtesy resignation. Kay pang verify ini, no, ang ila sa mga pangalan, puro siling ko ganit ini nag-submit sa sang courtesy resignation, tapos ma-report sila to sa Campo Crame, paano ning ilang maobligasyon diri? Kay kung nagpatigayon na lang direkta sa investigasyon, no, nabla nang discreet nga investigation bla. Nablang way sa may makibalo. Ang Department of Interior Local Government kay ti balantaman subong, amatamat naman sila gabinalik, no, ang iban sa diri makabanan naman, no, nagalaylo naman nga sang una daw medyo na tahap, no, kag daw may kahadlok nga magatag proteksyon sa mga drug lords,
ti subong binalik na. No, nagbinalik na subong. No, ti amo ni tani ang nami, no? Kay ti diri madakpan mo sila pero ti sa punto nga ikwan mo, ipasumiteron mo sang kwan, no? Sang courtesy resignation tapos kwanan mo ng ibestigarahan. Dawala gina iya makabaran sang kwan, no? Dawala gid sang pasingadtuan. No, ang ini iya nga mga estilo. Di lang tawon taniya, no? Sa aton sa nga mga kabombo. Sige, 35 minutos sa nakaligad sa takna alas 8 sa gabi sa aton sa nga pagpalagad, diri man sa aton sa iyang palatuntunan. So di mayo man, no? Kay ti nagsulunod sila. Bagay ti sino ka gidabi nga colonel ka, sino ka gidabi nga general ka nga hindi ka hindi ka mag-submit, no, sang imo sa nga courtesy resignation. Sige, balikan ta na ang aton sa koneksyon sa Kapitolyo Provincial. Bomanenes, may gabi please kamin. Sa Bumupons, may pila naman ka mga empleyado sa aton Capital Provincial yang natagaan sa promotion, no? After nga ang selection board o selection panel ang nag-approve do sa ila sining kuan karon mo boss bag-o nga designation, no? Duwa diri kapolisan diri promoted karon as department head and isa assistant department head, no? Ang gi-promote karon mo pons bilang head sa General Services Office, no, sa GSO sa provincial capital. Amo ning madugay-dugay naman dira ka empleyado sa probinsya nga si Arnel Argusar. Uy, Sir Arnel? Oo, amigo mo, promoted na. Grabe, no? Sa sang GSO. Pupons, sinigi ko permar ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz, no? Kapon, sa naton, ang iya sining promotion, no? Aprobahan ni Governor Eugenio Bong Lacson, no? Lagad po pons dumatad do mga 3 months ago daw sa naging ganidaan kuan ang OIC pons, no, tingin na sa da kuti may gidya kay iniati kuan gini as designated gini siya as department head, no, head sa General Services Office pons. Samtang ginagaan man sa permanente nga posisyon bilang assistant accountant sa probinsya si Ma'am Hamera Rosario Magbanwa. Mo sa karon ng assistant kon yes na provincial accountant assistant Bomopons. Magduwa sining duwa ka mga na-promote department head, isa ka assistant department head, may mga pila pagid ka mga empleyado, upos sa hospital na ton, mga hospital sa probinsya, sa budget office, sa accounting office, nga gintagaan man sa permanent nga status, bumupos, no? Mayo ni nga tuig para siling mga na-promote, no? Kag natagaan sa permanent status, sa aton sining probinsya. Kung ilang promotion ni Division Head Arnel Argusar sa GSO, kagini ni Assistant Provincial Accountant Hamera Rosario Magbanwa, subject pa ini sa approval sa sangguniang panlalawigan Bumupons. Pagkat hindi naman naguro kuan naman naguro formalidad naman naguro Bumupons kaya balantay ini nga mga dugay naman na si Sir Arnel, no? Yes. Previous na nga assignment daw ara sa kwan sa Cyber Center. Oo, dito man sa procurement office. Bumupons, no? Doon sa last year ni nga kwan nga ganun nga assignment, kaya dito doon na assignment sa admin, no? Sa Cyber Center Bumupos. Tama man siyang mga departamento. Kag-guessing ito madugay naman sa serbisyo sa Capital Provincial. I-deserve man guro ni Sir Arnel Gusara. Mag-amangkon ining sining promosyon sa General Service Office sa Provincial
capital. So ini yung mga staff o mga personnel dito sa hospital, sa budget office, kag sa accounting office, mga gintagaan sa permanent diya nga status. Di mayo man post kung permanente kanaya ko ti secure imo siniya nga nga working status mo po sa permanent imo sining resignation sining mga naituhay man nga mga departamento sa aton nga provincial capital. O tiyanta ang konfirmasyon ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz. Naka-approve na si Gov. Gapon promotions. GSO department head si Arnel Argusar, subject to the concurrence of the SP. Approved na sang selection board ang appointment niya as GSO department head. Tapos si Ms. Jam Magbanwa, aton nga assistant accountant for the province of Negros Occidental, was also approved by Governor Bong Lacson yesterday, and several others na promote man. So umula ng duha ka daw major gid nga appointment, no? Isa ka department head, isa ka assistant department head. So we're trying to strengthen ang tanantang mga departments, no? By filling up ang mga permanent positions that have been opened. And last week damo man kita pinirmahan nga permanent positions nga sa hospitals naman, no? Budget office, accounting, para ang aton nga mga worthy employees matigaan sang promotions diri sa sulod sa province of Negros Occidental. Po sa mga ang informasyon ni Provincial Administrator Tony Refrando Diaz sa sining mga pag-promote pag-atag sa permanent status ilatag sa kapag posisyon sa Kapitulo Provincial Nagalao man naton nga Provincial Administrator, of course, si Governor Nino Bolocson, na isla mag-serbisyo, no? Sa husto, no? Sa ila sinitag sa mga tasking nga ginahatag sa ila bilang mga empleyado, department head, sa aton sining provincial capital government bomopons. Munang pila ka mga update, report kikan sa Kapitulo Provincial, Inismong Budenes Rubica para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bumbo! Sige, salamat kid sa report ni Bobo Dennis Rubica nagikan sa Negros Occidental Provincial Capital. Wow, congratulations kid sa kay Sir Arnel sa iya siniyang promotion. Hindi mo gina, no? Basta matipig ka kag kuan ka ko dedikado ka sa trabaho mo. No, pagkita mo lang ti trabaho kag serbisyong imo. Hindi ligoy-ligoy. O ti may fruitful development gid nga matabo sa uli. 43 minutos sa kaligid sa tak ng Resonso sa gabi. Dugangan ta mabalita naton na pabalik ta si Bombo Carla. Sektaman ni gapon to sa area sa Bragueta Kuling, Puentebella Subdivision. Angot sa ning shooting incident sa mga development kag may report man nga isa ka members ang BGMP, no? Personnel ya sang BGMP gid sa Sandubanan, nadakpan sa IDG Aklan. Gun running. Kabaligya man sa armas mo ano ini sideline to. Di pa kamo kontento sa masweldo nyo magburbaligya pag mo sang armas Hindi ini mayong example. This is a bad example sa part sang BGMP, no? Kon Bureau of Jail Management and Penology. Balikan naton ini mga balita pagkatapos gidamang Ang fertilized duck egg ang ginakonsiderar nga dili kasi hindi lang sa Pilipinas kundi amuman sa iban nga Southeast Asian countries kaangay sa Vietnam kag Cambodia kung sa diin ang pangalan sini ang nagikan sa Tagalog phrase nga balot sa puti o kon wrapped in white. Madamo sa aton ang mahuyugon og bakal sini sa mga dalanon apang ano bala ang makuha nga benepisyo gikan sa balot. Santo sa SF Gate, ang itlog nga balot ang apisar barato. Ini ang maayo nga source sa sang protein. Ini ang puno sang vitamin C kag beta-carotene. Nga parehas mabasko nga antioxidants nga makabulig sa pagtinlo sang free radicals gikan sa mga bloodstream. Kasubong man nagapabaskog sang immune system.
ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ilan na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight. Dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kon UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sarang mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sarang nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Nakaibalo-bala kamo nga ang bantugon nga simbahan sa Banwa sa Valladolid diri sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Our Lady of Guadalupe ukon ang Nuestra Señora de Guadalupe ang mas magulang pa diin ang edad sini kung ikomparar sa amo nga banwa. Tuig 1852 sa gintukod ang kumbento kag simbahan sang Nuestra Señora de Guadalupe, walo ka tuig antes pa man natukod nga mangin isa na kabanwa ang inubayan ang ngalan ukon pagtawag sadto sang Valladolid sang tuig 1860 sa sur nga bahin sang probinsya. Ang simbahan ang gintukod sa mga Recollect missionaries tubtub nga ginpatahong pagid ini kag ginpadako sa tong 1877 nga may baruka style nga fasad kag basic nave o kon central part sang simbahan sa pagpamuno ni Recollect priest nga si Father Carlos Ubida. Ang matahom na nga kumbento kag simbahan ang natapos antes pa man nagsugod ang pag-ibwal sang Philippine Revolution sa tong tuig 1897. Sa paglipas sang malawig nga tinuig, madamo naman nga mga renovations ang ginpadigayon sa sining nga simbahan tubtob nga natapos antes pa man mag-abot ang 20th century. Sadto ang isa sa nagapatahom sa Our Lady of Guadalupe Church, amo ang tuman katupong sang tanan nga parte sang simbahan kag isa na diri ang original nga Doric columns kalkip na ang may design nga salog padulong sa matahom nga elevated nga altar. Ang dingding sang Baroque style nga fasad sini nga simbahan human sa coral stones. Throughout all this, the Lady of Guadalupe Church has remained to be one of the most beautiful among all Negros churches. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage.
Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababay, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila, isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang Pagbalagad, 50 minutos sa kaligid sa taknang alas 8 sa gabi. Cancel din ang guro na to, no, ang ato interview sa kay Attorney Sarate, no, sa bahin niya sang sang bayan muna. Uy, nagalapit na lang gali, no, ang Sunulog Festival sa December 15, kon January 15, Domingo na sa Domingo. May siyam sila ka tribo dito nga magapartisipar sa Street and Arena Dance Competition. Ang street dance 9 AM sa aga kag ang arena dance competition last 2 sa hapon. No, so muna ang pinaka-latest nga highlight yung mga kabanan sa Sinulog Festival sa Kabangkalan. Ulupod kita nga mag-serba dito sa bahin sang syudad ya sang Kabangkalan. Sa bago nilang Mayor Benji Miranda. Sige, check tanay, balikan ta si Bombo Carla sa piyak nga linya. Duga update ka unahan to report niya, no? BJP President Dakpan sang Gabaligya Armas. Bombo Carla, sa report, Carl, please come in. Bombo Pons, santis nakita diri nga nag-gather nga information o kung mayari kita nag-gather nga pangalan sa nga biktima. Amo ang kilala kay diri no sa naglutad nga shooting incident diri sa may Purok Paho, barangay Takuling, Bombo Pons. Ang biktima amo ang kilala kay Jose Haranilia, 51 anyos, Bombo Pons, kay initial info, nakaangkon ini siya sa multiple gunshot wounds, Bombo Pons. So ini siya, papauli na ini siya kung dahil sila sininga puluyan, kag nagmakalang ini siya sang ice, so samtang nagapagalakat ini siya, di na makita diri sa may piyak nga dalan, Bombo Pons, no? O sa may Earth Street, diri gina siya ayon nagaliko, kay diri nang nga ang iya sininga nga puluyan ako na arilan diri iya sini nga puluyan na Bombo Pons. So ini nga dalan kung sa di nakatutok nga aton sini nga kamera, amo ning iya sini nga ginaagyan padulong sa sini nga puluyan, Bombo Pons. So may ari ta kaangkon initial all for gunshot, Bombo Pons. Kag wala pa kita nakaibalo kung pila na diri ka mga empty shells anyari diri sa area, Bombo Pons. So kay ti nakakordon pero initial daw 16 pero hindi ta pa na ma-confirm, Bombo Pons, mo lang na initial. So sige po naton ang impormasyon nga gikan sa mga kapulisan ang Police Station 6 of Bombo Pons. Okay. Yes, Bombo Pons. So kadto naman kita bala diri sa isa sa BJMP personnel sang Metro Bacolod District Male Dormitory diri sa may area sang barangay Hanuanan, Bombo Pons. Initial na dakpan sa ginapatay nga bypass operation sa Dan o kung sa Armas, no, sa nga CIDG Aklan, Bombo Pons. Susunod kay Attorney Mark
Malhabor Bopons, spokesperson sa BJMP Region 6. So, antes nag-conduct ng tawag pa Bopons ng operation Operation? tatapos ang CIDG Aklan. So, nag-coordinate ini sila anay sa BJMP Region 6. Kaya dito na nabalaan ang Bopons. So, ginatugyan man ini sa BJMP Region 6 sa CIDG. Natigayon gid ang ila sini nga transaksyon. So, ini nga suspetsado ginkilala kay Jail Officer 2 Mark Joseph Baroka, kag ini siya currently na-assigned ini siya sa may Metro Bacolod District Jail Male Dormitory Annex sa barangay Handumanan. So na-recoveran ini siya sang 4 ka caliber 45 kag 3 ka caliber 38 revolver bomba po. So active din ini siya nga personnel sang PJMP Handumanan bomba po. So susubong ari ini siya sa kustudiya sa CIDG Iloilo bomba po. So sa gihapon ang BJMP Region 6 bomba po si hindi gid ini nila pagitolerar ini nga mga hilimuon. So mag-file ini sila sa administrative case sa suspetsado bomba po. So bomba po matiyan pala nato na pahayag agikan kay Attorney Mark Malhabor. Actually, ma'am, before the conduct na sang entrapment operation sa aton nga CIDG, they have coordinated man sa aton prior sang operation. That is why nabala naton nga may conduct silang operation tungod sa ilang mga coordination sa amon. So pagka-coordinate nila, ma'am, wala kami nagduwa-duwa, nag-cooperate kami kung ano man mahatag na mga assistance sa ila para sa success ng ilang operation. Ang ating nadakpan si Mark Joseph Baroka. May ang rank ko subong is Jail Officer 2. Kaya currently assigned siya sa Metro Bacolod District Jail, Male Dorm Annex dira sa Handumanan sa Bacolod City. As per information na hatag sa amon, na recover sa iya is apat ka armas, no, handgun, may apat ni isa ka caliber 45 ang tatlo ka caliber 38 ng mga revolver active members subong sa BJMP natin. Of course, ma'am, we have conducted also our separate investigation also in coordination ko sa CIDG to determine whether or not kung may liability sa administrative, and if we found evidence for a purpose, of course we'll file the necessary or the appropriate administrative against him. And of course, kami, ma'am, sa BJMP, we do not tolerate any illegal activity by any of the members of the Jail Bureau to tarnish the image of the BJMP's integrity, which is built in the foundation of trust and integrity in the management of persons deprived of liberty. Sa pagkabalo na, ma'am, currently he is detained at the CIDG Iloilo, ma'am. O sa message ko lang sa mga aton ng BJMP personnel to please disconnect themselves from any performance or any legal activities nga hindi na kung may araman kabay nga hindi na nila padayunon, as this will set an example para sa tanan nga ang aton layi, ang aton policy directive, wala ini gapili sa kung may sino. So regardless of who you are, whether nga to member uniform personnel, the same law will apply sa iya. Te, daw kasubong na yung pakawiyaan niya bilog nga kwan sa BJMP, Bombo Carl? Yes, mo gani Bombo Pons, no? Ay ini siya Bombo Pons sa dakpan, ini siya sa area sa nga Dumangas, no? Kumbaga dugin transport ka pa niya, ay siniya nga illegal. Anong armas ay nakuha siya to gani liwat? Apat ka caliber 45, tatlo ka caliber 38 revolver. Yes, Bombo Pons. Palito-pito tanan. Ibaligya niya na diguro, no? Kagati ita kabalo ba si dugay na ning modos ya din niya kuno ning kwa man?
So muna Bombo Pons naton sini nga anon tagid na Bombo Pons no kay Oo. ang operate sini CIDG Aklan no kalayo pa sang nag-operate sa iya pero sa information naton Bombo Pons mali ini siya nagtabo para dira ibaligya sa area sang dumanggas ang ini nga mga armas no. So kay tungod nga iya siniya nga nabaligyaan isa gali iya ka miyembro sang CIDG. So natigayon gid ni siya nga madakpan Bombo Pons. So amo nang ini base kung sa area ini siya sang Aklan nagakuha kay nga CIDG Aklan ang nag-operate sa iya Bombo Pons pero amo pa na aton sini nga iga pa confirm Bombo Pons. Oo, kag sa punto bala mo Carl, no? Natin daw dako maning sweldo gani sa mga BJP personnel ta, di ba? Sakto man. Dira nagid nga legal ng imong livelihood na plangitan. Anda income mo ma-intra ka pa sa illegal? Magiga ni Bombo Pons base kung triple niya iya sini nga kita. Ginansya? Sa iya sini ginansya niya sa iya sini nga ginabaligya nga mga illegal Bombo Pons. So base na ganyan siya no pero base kung iya nagid niya hilimuon Bombo Pons. Ti base man no. So ti iya man iya palamanog kag palamungol da. No? Sakto gid. Oo, sige. Sino kay tuliwat ang kwan? Sulito naton to ang victim to. Kamusta ang status ito? I-check na to karon Bobocar sa ospital? I-check na ni Karo na Bombo Pons aton sini nga makapulisan. Kaya ginapa-confirm pa nato may pagid may nabuyan nga mga information ang aton sini nga makapulisan Bombo Pons. Ay tiga Haranilya to? Yes, Jose Haranilya Bombo Pons. Okay ti mo gabuna nga multiple gunshot wound to ti pangamuyuan tanan ni Bobocar no? Kabay pa mabuhi man ni siya? Magid nga ni Bombo Pons no kay wala pa man gid nato na ibala kundi lang kalabanan gid nga igo isang biktima Bombo Pons. Sige. Yes, Bombo Pons mo nang report tigikan sa patrol ni si Bombo Carla Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent of all number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Sige, salamat sa patrol na report niya mga kabanan ni Bombo Carla Defensor. No, sa bantay na karon niya mga kabanan no, Ray Haranilya sa security guard ni Truanda ka sinilang gabi mga alas 8 sa bahin sang Barangay Takuling, Puente Villa Subdivision, Barangay Takuling, Bacolod City. Tayo ba niya mga development no, kag progress report di ba sa ato sa ring pagbalagad no, angot sa ring shooting incident. Lala naman tempo na to no, so maulanon sa gyapon nga panahon. Ang aton sa ring gina-experiensya no, diri sa may bahin sang sudad sa Bacolod, aga probinsya sa Negros Occidental ni bugod man sa gapon sa isa ka low pressure area. Ang konsidente amo ni gadala sa pila ka mga pag-ulan-ulan no diri karon sa aton sa nga palibo. Sa halong lagi kita no. Palaw kita protection sa tuyo magwa kita sa ato sa tagsa ka mga puluyan. Standby na sa Santos Rosario. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! All Bombo Radio Philippine stations nationwide will now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo.
ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdom sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario. Kung aton ginapamalandungan ang mga misteryo sang kalipay, ang mga misteryo sang kasakit, ang mga misteryo sang himaya, kag ang mga misteryo sang kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan ini sang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na mataray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa natanan. Gikan didto nagakalipa siya liwan sa paghukom sa mga buhi kag sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawala sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kasakit. Ang nahauna nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpangamuyo ni Jesus sa tanuman sang Getsemani. Si Jesus, samtang nagapangamuyo siya sa tanuman sa Getsemani. Amay, kun buot mo, kuhaas sa akon ining kalis, apang hindi ang akon kabubuton, kundi ang imo kabubuton, amo ang matuman. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan,
umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kasakit, amo ang pagbunal kay Jesus nga nagaid sa haligi nga bato. Sa mando ni Poncio Pilato, si Jesus ginhigot sa haligi, kag ginhanot sa mga soldado. Si Pilato nga luyag magpaayon sa mga tawo, naghilway kay Barabas. Dayon ginpabunal niya si Jesus, kag gintugyan siya sa mga soldado, agud nga ilansang sa krus. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan,
umabot sa amon ng imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlong nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpurong-purong sang tunok kay Jesus. Tapos sa pagbunal kay Jesus, ang mga soldado naghimo sang isa ka kuruna nga tunokon kaginbutang sa ulo ni Jesus. Nagwa si Jesus nga may kuruna nga tunokon kag kapa nga granate. Si Pilato nagsiling sa ila, "Tanawan ninyo, yari na ang tao." Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian,
Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinuloo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, naginagidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kasakit, amo ang pagpasaan ni Jesus sang krus, pakadto sa bukid sang Kalbaryo. Ginpasaan ni Jesus ang iya krus, pakadto sa Kalbaryo. Gintugyan ni Pilato sa ila si Jesus, nga ilansang sa krus. Nagwa siya nga nagapasan sang iya krus, pakadto sa duog sang bagol, nga sa Hebreo, ginatawag Golgota. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian,
matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya. Ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan. Kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala. Niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Kagdala ang tanan nga mga kalag sa langit. Labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kasakit, amo ang paglansang kag pagkamatay ni Jesus. Sa tapos siya ginlansang sa krus, si Jesus naghimugto sa sunod sang 3 ka oras, kagintugyan niya ang iya kalag sa mga kamot sang iya amay. Dayon si Jesus nagsinggit sa mabaskog nga tingog. Amay, sa imo mga kamot, kinatugyan ko ang akon espiritu. Sang makasiling siya sini, napatay siya.
Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong inapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, ginalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsugod mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus,
bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiloklogon, o matamis ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos ang Diyos. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sang imo bugto nga anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosaryo. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God, in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio we aim not just fun, we're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on, we're standing together so loud and so clear, and on your radio
radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on the radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, justice for all, make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know we are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace and justice for all, to make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines.